Ito na lang maskin sakitan lang ko. Abi na ko gugma ang ulabaw, gugma lang o wanay lain. Apanwa mo kinigibarugan, tunlo na lang. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulubi, di ka pasisilil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakha, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit, ang mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and
stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong aga, kag Blessed Monday sa inyo tanan, mga kauturan ko kay Kristo. Dayawon ng Diyos sa gihapon. Ginadayaw kag ginapasalamatan naton ang aton mahal nga makaako, kaysa subong nga adlaw, iya naman kita ginahatagan sang grasya, nga mabatyagan naman ang iya paghigugma kapag palangga sa aton nga wala sang kondisyon. Kag iya kita ginaagda sa paghalad sa iya sa sining adlaw, pagi sa pagalagad sa iya kag sa aton isig katawo, nga may kalipay kag paghigugma. Upod naman sa sining inyo abyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagaagda sa inyo sa pagsugod sang aton adlaw, pagi sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Ginoo, base sa Ebanghelyo subong adlaw diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Subong adlaw, Agosto 19 sa bulan sang Agosto, kapistahan ni San Ezekiel Moreno, obispo kag missionary, kag subong man ni San Juan Yudes, isa ka pari. Ipahayag ang himaya sang Ginoo sa kapungsuran, ang iya makatilingala nga mga binuhatan sa tanan nga katawhan, tungod kay gamhanan ang Ginoo, kag takos sang dako nga pagdayaw. Mangamuyo kita.
O makagagahom kag walay katapusan nga Dios. Paagi sa pagbaton kay San Ezekiel sa imo himaya, imo gindala ang kalipay sa sining balaan nga adlaw. Itugot nga kami nga nagapabilin sa pagtuo, nga iyang ginwali sing katutom, magpangabuhi man sini sa matag adlaw nga tanan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 19, versikulo 16 tubto 22. May tao nga nagpalapit sa iya kang nagpamangkot, "Manunudlo, ano bala nga maayo nga buhat ang dapat ko himuon? Agod maangkon ko ang kabuhi nga wala sing katapusan?" Nagsabat si Jesus, "Nga abala nagapamangkot ka sa ako na hanungod sa maayo? Isa lamang ang maayo. Kung luyag mo magsulod sa kabuhi, tumana ang mga sugo." Nagpamangkot siya, "Ano bala nga mga sugo?" Nagsabat si Jesus, "Dili ka magpatay, dili ka magpanginbabayi, dili ka magpangawat, dili ka magsaksi sa binutig, tahura ang imo amay kag iloy, kag higugma ang imo isig katawo, subong sang imo kaugalingon." Ang pamatan-o nagsiling sa iya, "Natuman ko na initanan. Ano pa balang kulang ko?" Si Jesus nagsiling sa iya, "Kung luyag mo magmanginhimpit, pauli ka, kag ibaligya ang imo pagkabutang, kag ihatag ang kwarta sa mga imol, kag makaangkon ka sang manggad sa langit. Dayon balik ka sa pagsunod sa akon." Sang pagkabati sang pamatanon sa sini nga mga pulong, naghalin siya nga masinulobon, kay manggaranon gid siya. Subong aga, ginawelcome naman naton sa Reverend Father Jose Aripio sang Society of St. Paul, nga magaupod sa aton sa pagpamalandong sa aton Ebanghelyo subong nga adlaw. Mayong aga, Father Joe. Mayong aga man, Sister Mercy, kay sa aton man nga mga pinalangga nga tagpalamati. Malipayo nga aga sa inyong tanan. Sa matuod lang, tanan kita, nagahandom gid nga makaagom siyang kabuhi nga wala sing katapusan, kaupod ang Dios sa langit. Hindi bala? Kag paano naton maagoman ini? Amo ini ang pamangkot sang tao nga nagpalapit kay Jesus. Kag ginsabat ni Jesus, tumana ang mga sugo. Natuman sang tao nga pamatanon, ang mga sugo nga ginmit lang ni Jesus. Maayo nga tawagin siya, hindi bala? Gani namangkot pa siya kung ano pa ang nakulang sa iya. Kung sa mga material nga pagkabutang, wala na siya sing kinahanglan, kay tama siya kamagaranon. Pero nabatyagan sang tao nga may kulang pa siya. Kay kada isa sa aton may nabatyagan gid nga ang kabuhi hindi lang para diri sa duta. May mga butang nga hindi matakos sang dutanon nga mga butang. Mga espiritual ina nga mga bagay nga aton man kinahanglanon. Ano ang gusto hambalo ni Jesus? Sang ginsabat niya ang tao, kung luyag manginhimpik, pauli ka kag ibaligya ang imo pagkabutang, kag ihatag ang kwarta sa mga imol, kag makaangkon ka sang manggad sa langit. Dayon balik ka sa pagsunod sa akon. Masinulubon nga naghalin ang tao, kay magaranon siya, kag hindi siya makadeside. Wala kita kay balo kung nagbalik ang tao kay Jesus. Kay ang punto sang istorya, amo nga ang tunay nga manggad, amo ang Dios. Ang tanan bugay niya nga aton dapat ipaambit man sa iban. Hindi kita tuman nga nagakapyot sa manggad, sa matuod, hindi naton mahibaluan kung saan o kita kuhaon sang Dios. May mga tao nga manggaranon kag malipayon nga nagpakig-ambit sang ila manggad sa mga nagakinahanglanon. Halimbawa sa mga kubos, sa mga imol.
Husto ang ila ginahimo tungod kay sila maripayon. Wala mo mga amigo man ako, mga may pamilya na nakilala nga tama sila ka maayo sa mga imol. Kag sa mga kabataan nga hindi ka eskwela, ginapatuon nila. Gani sila malipayon. Tandain na nga ang ila ginabuhat maayo. Hindi malain ang manggad, ang kwarta, ang pagkabutang. Ang malain amo ang disposition sang tao kung paano niya gamiton ini. Sa maayo kung sa malain. Balaan man naton kung ano ang nagahulat sa mga maayo. Ang kaboy upod ang Dios. Ang malain amo ang wala nagapakig-ambit kag ginagamit ang manggad agod magtunto sa iban, agod pahilabtan o kung piguson ang iban, mayara man nga tinapapatay ang iban, agod lamang maangkon ang manggad na hindi iya. Nga katabo ini sa aton sosyedad. Mga kauturan, kita nagabulig sa iban tungod kay kita nagapasalamat sa mga grasya o kung mga bugay nga ato nabaton gikan sa Dios nga siya naghatag sa aton sang kaalam kag kusog agod magtingwa sa sini nga pangabuhi nga mangin magaranon man kabay pa nga makaambit man kita sang mga magad sang iban kag kita man nga bisan hindi man magaranon nagapakig-ambit man sa iban kung ano may yan kita. Gani mga kauturan pangamuyoon tagid natani kita tanan bukas ang aton tagpusoon sa mga kinahanglanon sang aton mga kauturan. Kag tandaan tagid nga ang tunay nga mamanggad amo ang Dios. Kabay pa. Kabindisyonan kamo sang Dios nga magkagagahom sang tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Madamo gyud nga salamat Father Joe sa imong mga pagpaambit. Kabay nga ini makabulig man sa aton mga kauturan, sa ila pa nga pagpanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuuran kag kabuhi. Para sa mga pamatanon nga lawang kig-angot nga makilala ang mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, nga among firstborn sang Pauline family sa napulo ka institusyon nga gintukod ni Blessed James Alberione, pwede ninyo sila makontak sa LFB page St. Paul Seminary kag sa numero 0962-046-5506. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa pinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo.
Bombo Radio Bacolod. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Llanes Escuda sa atubang
Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sangkuton abaka version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon.
Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation.
Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes. Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Lunes, Agosto 19, tuig 2024. Inyo maging kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Kita mabatian sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo, kasubong man paagi sa aton nga Bombo mobile app, kag sa ramang itamlantuan live, paagi sa aton nga official Facebook page ang Bombo Radio Bacolod, kag sa aton man nga live stream sa YouTube. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, mag-checkar kita dugay-dugay sa nga presyo sang utan sa merkado subong Lunes with Bombo Jessie Ayungon. Samtang si Pearl Joy Galvez igadulong na si Pearl Joy Galve igadulong na sa ulihis sini nga palahuwayan subong nga adlaw. Detalye sining report aton pagkuhaon karon kay Bombo Gracelyn Lubaton. Sa balita nasyonal, malapit o konkapin na 1,000 nga mga Filipinos nag-request sang repatriation do sa may Lebanon. Mag-checkar man kita with our Bombo International News Correspondent dito sa may Lebanon, si Ma'am Jean Alacon Cortez. Kamustahon naton ang ilang sitwasyon dito kay ti isa karon 356 na ka mga individual o overseas Filipino workers nagikan sa Lebanon ang natigayon nga makapauli diri sa Pilipinas. Nagapadayon tong daan ang pagbayluhan na isang atake sang Hezbollah militants kag sang Israel. Kung sa diin sang Sabado na pulo ka mga persona ang napatay dito sa may Lebanon. Samtang sa dugang panaton nga balita nasyonal, ang Civil Service Commission magapatigayon sang nationwide job fair humalin Setyembre 2 tubtob Setyembre 6 tuig 2024. Ang mga security guards pagagamiton nga intelligence operatives sang Philippine National Police. Sa balita international, si US President Donald Trump or former US President Donald Trump nga magapapili sa karon as presidente this coming November, ginpahayag nga masapos kuno lutuson o konperdihon ining si Vice President Kamala Harris sang sakay Joe Biden. Balantayan ining debate nga padigayunon sa tunga ni Trump kag ni Harris sa palabuton nga bulan sang Setyembre. Dito sa may Germany, masobra 20 ang pilason matapos nga nasunog ang isa ka Ferris wheel sa isa ka music festival. Mailagid ka wala sang may nadulaan sang kabuhi. Philippine Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Mayara sa karon sang isa ka tropical depression diri sa aton sa Philippine Area of Responsibility. Ining low pressure area naga-develop na siya into tropical depression and giningadlan ini siya mayara ini siya sa local name nga si Dindo. Ining si tropical depression Dindo amo niya siyang ika-4 nga tropical cyclone para sa tuig 2024 and ang pinakauna nga tropical depression nga na-record subong nga bulan sang Agosto. Kung maduduman naton ginpahayag sang Pag-asa nga duha tubtob 3 ka mga bagyo ang ginalauman nga magasulod sa aton nga pungsod subong nga bulan sang Agosto. Kagabi nangin tropical depression or nag-intensify as tropical depression ining si Dindo
And as of 11 p.m. no santo sa monitoring dire sang State Weather Bureau nakitaan ini siya na siplatan 560 kilometers northeast sang Itbayat, Batanes. Ining ginamtangan no ni Dindo ano na siya do nasidlangan man nga bahin sang Taiwan, which is ara man sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. So far ang ining si Dindo hindi man siya makusog kay ang maximum sustained winds ini 55 kilometers per hour and may ara sang gustiness nga tubtob 70 kilometer per hour. No nagapadulong ini siya west 20 kilometer per hour and ginalauman gani magagwa na ini sa Philippine Area of Responsibility sa sulod sang 12 ka oras o kon by Monday morning, no? Subo nga aga, Agosto 19. So far, hindi gid man mabaskog ining nasambit nga tropical depression. May possibility abi nga mag-intensify ini into tropical storm, pero hindi gid man siya makatugagid sa pag-ulan, no? Diri sa aton nga pungsod. Samtang ining southwest monsoon naman yati sa extreme northern Luzon lang ini siya nag-apekto. So lauman gihapon na today ining mainit or mabulubugnaw sa gihapon nga tiyempo. At sa mga bulan sa Agosto no tigululan sa gihapon nagaduging o kung nagasaka ining kaso sang dengue diri sa aton sa Pilipinas, sa Western Visayas and even diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Dito gani sa may syudad sang or sa may bahin rather sang Iloilo, ginaplanuhan to nila nga magdeklarar sang state of calamity bangod sa nagasaka nga kaso sang dengue dito sa may bahin sang Iloilo. Diri sa aton sa Western Visayas ang Iloilo ang mayara sang pinakamataas nga kaso sang dengue. Diri sa aton sa Negros Occidental nagsaka mangani no mataas ining kaso diri sa aton kung ikumparar sang tuig 2023 mas mataas sang 94.21%. Ang na-record naton nga kaso sang dengue diri humalin na Enero tubtob Agosto malapit na lang mag-isa ka pilo no 94.21%. So record diri sang Provincial Health Office mayara kita sa karon sang 1,777 cases of dengue diri sa probinsya sang Negros Occidental. Anom ka mga persona ang nadulaan sang kabuhi. This is 94.21% nga mas mataas kung ikumparar last year. Sa bahin naman sang syudad sang Bacolod sa data sang Bacolod City Health Office from January 1 to August 3, 2024, mayara sang 434 ka mga kaso sang dengue, duha ang ginasuspetsahan nga nagkalamatay, no? 2 suspected deaths. Kumbaga ining duha ka mga nagkalamatay ginasuspetsohan nga dengue ang rason sang ilang pagkamatay. Ang may pinakamadamo diri nga kaso is ang Barangay Takuling, no? May ara sang 60 ka kaso sa Takuling sang dengue and then gisundan sang Barangay Bata nga mayara sang 41, Barangay Villamonte 32, ang Barangay Granada, Estefania kang Mansilingan mayara sang tag 27 cases. Sa may Barangay Kabog may 24, sa Barangay Alihis may 21, sa Barangay Banago kag Barangay Mandalagan mayara sang 20 ka mga kaso, sa Barangay Tangob mayara 17 kag Barangay Sumag 16, puro tanan na name barangays no mga malapad nga mga barangay no ining mayara sa mga record of dengue cases. Dito sa may Barangay Takuling sa bahin diri gani sa ilang punong barangay, si punong barangay Lady Gles Gonzales Palen ang nalakip diri sa mga victim dito sa ila is mayara nagabusong and mayara sang senior citizens. Although mambal naton mostly diri sa gakatapikan sang dengue is mga kabataan, mga estudyante, pero wala ni sang ginapili nga edad no ining lamok kung ano dira sa imo nga panit ining lamok nga may dala nga dengue no sarang kagid nga mabiktima. May mga tikang man to sila ginapatigayon sa ila didto nga mga lugar and amo gining panugyan gid sulit gid no nga panugyan sa aton agod nga malikawan naton ang dengue kay ti ang mga pamaagi diri actually ara man sa aton mo no kay ti kung wala sang lamok wala sang dengue so dapat likawan naton nga makaangkon sang lamok sa aton diri nga palibot. Kini ang sulit gid nga ginapanugyan sang aton nga mga health offices sang Department of Health no reminders gid especially sa tagsa-tagsa dira kay
ang lamok ara malana kisa sa inyo dira nga mga ugsaran, so siguruhon naton nga matinlo gid ang aton nga mga ugsaran, no? May mga ara kita sang 4S, no? Actually very familiar na ini, no? Gina-remind na lang gid ang tagsa-tagsa, and dapat i-practice tagid, no, sa aton dira nga mga puloy-an, no, ining search and destroy ina mga tubig bala, no, nga posible itlugan sining mga lamok. Even gani mga botilyada nag-ilinom kamo dira abi, no, tapos ginapangdamok no dira inyong mga botilya sarang na nga maistaran sang lamok, no, inang inyong mga florera, inyong nga mga balde dira, anything nga pwede itlugan bala sang lamok nga mayara sang tubig, no, dapat ihimuson tagid na agod nga malikawan naton ining presensya sa mga lamok nga pwede makatuga sang dengue. And then self-protection measure like pagbutang dira sa mga insect repellent, no, pag suksok sang jacket, and ining mga kulambo na bala, no, ining mga moskitero. Kag arigid ang panugyan, no, kung nagabatyag kamo sang sintomas abi sang dengue, please padulong gid kita sa aton nga mga health offices sa mga sentro dira o kon sa ospital, no, panugyanan gid ang tagsa-tagsa nga kun na ginahilanat kamo sa sulod sang duha ka adlaw kag iban pagid nga masintomas, please magpakonsulta gid, magpa-check gid kita kay kabudlay kung babuyan-buyanan ta lang wala kita nakahibalo masakit na gali, no, dengue na gali. Ini mga sintomas ang dengue arang of course high fever, daso nagasakit ang imong nga ulo, no, nagasakit ang imong mga muscles, ang imong bone o kanang imong joints. Dayon ang nagasuka-suka, sundo nagasakit ang likod sa imong mata. Kag ang mga rashes na bala, no, na isagid na sa mga main symptoms sang dengue. So kung ang imo kabataan dira o kung ikaw mas kinano man ang imo nga edad, kung nagabatsyag ka sa amo sining mga sintomas, please magpakonsulta gid kita, no, sa mga ospital o kung sa aton nga mga barangay health centers, sa mga sentro dira, no, suportahan tagid ini mga indoor and outdoor nga mga foggings. Amo na sa bahin wala sa mga barangay isama sa maayo nga mga initiatives sa mga opisyales sang barangay, even sa mga sangguniang kabataan, tutukan gid naton ining dengue sa aton dira nga mga barangay, no, agod nga malikawan bala nga may matapikan dira sa inyo man nga mga areas, no, ang information dissemination, ang pagpanugyan gid sa mga pumuluyo nyo dira, kag ang pagpatigayon sang fogging kag iban man dira nga mga measures, pagpaninlo, mga clean up, agod nga malikawan, no, ining nasambit nga balatian kay makamamatay ini. Philippine Standard Time, 47 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Kadtuan naton si Bombo Jessie Ayungon live dito sa May Libertad Public Market. Magachekyar kita sang presyo sang mga utanon sa merkado. Bombo Jessie, good morning. Please come in. Yes, Bombo Jairi, mga kabombo. Yari kita subong diri sa may Libertad Public Market, no, kung sa diin Bombo Jairi kag mga kabombo nga yari na subong kaagahon last press kano kay nasa aga ready na gid sila ang mga nagabaligya Bombo Jairi kag madamo naman kita din, no, ang mga kabombo kag mga pumuluyo nga kung sa diin Bombo Jairi aga pa sila nagapaninda, no, nagbakal sa mga kautanon agud istorya ta kaina nga aga pa lang kano Bombo Jairi kag mga kabombo nagalibot-libot na di sila kung sa diin naga-monitor man kung pila bala ang presyo sang kada utanon, specifically mga kararuton ding makita naton Bombo Jairi diri, no, sa bahin dinampi sang Libertad Market. Kung sa diin alas ang mga gabaligya gikan pa ni sila Bombo Jairi sa Kawayan, kung sa diin alas 3 pa lang kano sang kahapon nag-ready na di sila Bombo Jairi agud sini nga aga kano ready na lang ilang nga mga baligya Bombo Jairi. Kung sa diin, no, ari ganing mga karuruton kung sa diin ang dahon sang kamote, mga bugkos man, saging, no, nasari-sari nga klase sang saging Bombo Jai. Bali ari man din, no, ang petsay, daon bombay, carrots kag iban pa kung mapaprutas man yang gusto mo o gusto sa mga kabombo naton, may ari man di Bombo Jairi, no. Bali nag-abot man galigan isubong ang mga stock o kun halin, no, o kun sa nasari-sari nga lugar diri sa Negros Occidental Bombo Jairi.
Oo, kadamo dira gali Bombo Jessie no sang do kompleto na dira gali ang mabakal sang aton nga mga kabombo and dira sa may Libertad Public Market alas 2, alas 3 ya alive na dira no kay di ang aton nga mga kabombo nga daan especially subong Lunes nga daan temprano pa na nagapangumpra no iba na preparar abi pamahaw sang ilang mga estudyante iba na luto man no para sa pagbukas man sang ila dira nga mga karinderya kati may klase na subong adlaw check karon binaton Bombo Jessie ang presyo dira sang nasambit nga mga utanon. Yes, Bombo Jairi, sakto gid no. Baling mga kabombo naton niya, temprano pa tuod kay pares kay sang ginambal mo, Lunes subong asang adlaw kag ang iban niya nga mga ginikanan niya kanami no kay amo na makita naton ang mga kabombo naton na Bombo Jairi nga nagabakal gid sang utan nga amo ini ang ilang ipamahawon no nga bagpo sulod sa mga bulutuan ng ilang mga kabataan or sila man sa mga obra kanoya ay biskan aga ano yan, nagalaswa sila, nagaprito, to sila sang pwede nga priton nga mga kautanon, kag mo na gani Bombo Jairi no, aton na kainang pagmusisa subong, isa sa mga nagmahal nga klase sang utan, amo ang carrots, Bombo Jairi. Sang una, nakaligad nga mga inadlaw, nasa 150 lang ni ang kilo, pero subong nagadalaga na 230 to 250 ang kada kilo Bombo Jairi. Medyo madako-dako gid ang ginmahal yan nasa 80 to 100 pesos ang ginmahal sang carrots kano subong Bombo Jairi. Amo gani no nakibot man kita ba from 150 nag ano gid 280 230. 230. Yes, 250 Bombo Jairi kano. Lapit na lang nag-isa ka gatos na gani no nga ako na nagmahal dira ang carrots Bombo Jessie. Yes, Bombo Jairi, suno bandi kano ka sa ila kano ka bangod sa kakulangan man sang stock no o sang utan nga ini nga carrots amo ina nga nagmahal man kano Bombo Jairi. Oo, mayo pa ang carrots nagamahal. Bombo Jessie no. Ang kilala ta daw wala gid ko no charot. Ining ining carrots kamusta dirang Baklanay? Ay, yes, Bombo Jairi, medyo makita na kayo naton, medyo tayo to ang stock diri sang carrots, kagalos gani wala naman no, paubsalay naman kay syempre ang aton yang ang mga residente kung ang mga nagabakal Bombo Jai, kung mag-utan kano sila permi man may carrots, tigal kay bangod sa nagbahal, ang iba niya waay nagabakal. Pero makita naton nga wala gituod masyado sang supply sang carrots subong diri lampi sa may Libertad Market diri sa area no ginalibutan nato ang Bombo Jairi. So Bombo Jairi aton bala ano pa mangkoton subong kung mga pila subong ang kilo no ari si Sir Giliwa. Sir, madisturbo kami kagamay, sir. Bali si Sir ganyan nagabugkos-bugkos pa di Bombo Jairi sang tangkong no. Ano na sir, ibugkoson mo na ang kada baligya na sir? Nabugkos ko kay nakapadang ko pa kay ang customer hindi mabakal kung isang hindi na bugkos la. Oo, hindi na bugkos kay para sila kano mas barato-barato gawa ang nabugkos sir. Pila subong ang kada bugkos sang tangkong sir? 20 kanina hindi pa bakal. 20 ano Bombo Jairi pero medyo nagapislian pa kano mga manugbakal, medyo mahalan pa kano sila gawa. Hindi ko maayo, bisa na mga pulo ka piso lang sir. Pwede? Pwede ito nga. Bali sir, bali nakita naton nga ginapilian mo pagid saya nga sir para tanaw malimpyo tanaw. Okay, mas malimpyo ka no Bombo Jairi. How about ya sir ang tugabang niya sir? Syempre sa iba niya nagautan, nakapin pa kung gusto nila sang laswa tagpila na niya sir ang kada bugkos. 20 pesos. So, yes, Bombo Jairi, kalabanan gitod sa mga nagabugkos, amo man na ang petsay, no, medyo makabakal kagawas ang barato-barato, mga 20 pesos ang imo budget ya kada bugkos, pwede gid no. Amo gid Bombo Jessie, may kamote da ko no, balre sa atong kabombo. Yes, anami ginito Bombo Jairi kay madamo-damo ding supply sang kamote no mo na may sari-sari man kung gusto mo medyo klase na sa mga pula-pula ba lang kamote Bombo Jairi or kung ang puti yang kamote no may ari gid bali ang kamote nagadalagan 50 tob 55 sang kada kilo Bombo Jairi. Medyo barato-barato siya no Bombo Jessie, no, ining kamote.
ano pag dira gani petchay tagpila to gani? Yes, ang petchay medyo mahal-mahal, may ari di nga nga bugkos pero madako-dako ning pagbugkos nga Bombo Jaire no. Bali balor ini or naga presyo ini 60 kada bugkos Bombo Jaire. Pero kung medyo jutay-jutay lang yang kinanglanon mo, 30 pesos kano or 20 pesos makahatag man sila Bombo Jaire. Ti mayugid no, kay ti iban nga daan Bombo Jessie. Do ano bala hindi gid man kinanglan dako nga volume gid no unless lang sa mga nagakarinderya dira ti pwede gid na makabakal sa binugkos mayo na ining 20 pesos nga binugkos no Bombo Jessie do 1/3 na up to 20 pesos ti 64 pesos to daan nga balkaneda kuno nga a day kuno nga pagkaon pwede na naguroy sa kamil ano ining isa ka bugkos Bombo Jessie. At kung 65 pesos siguro Bombo Jaire, kung gusto mo yan magutan nga tagyutay-jutay, ambot lang kung kaigo ng 65 pesos. Basi kung tag-isa-isa, isa ka okra, isa man ka bugkos, bisang kung ano to nga klase sa utan, no? Pero ambot lang kung kaigo kung 65 pesos lang. Amo gani Bombo Jessie no. So napag dira ang iba nila nga mga utanon at naka-checker kita sang kamote no, sang tangkong, carrots, petchay, may repolyo dira, Bombo Jessie? Sa diri sa area tadampe Bombo Jaire, medyo wala disang repolyo nga baligya. Kalabanan diri subong madamo sang stock saging Bombo Jaire no. Oo, bali ang saging na sari-sari man nga klase ang ari de Bombo Jaire. Amo ang saba which is sa 25 pesos kano makabakal Tapos ang tordan nasa 35. Medyo mas mahal-mahal na magid niyang tordan subong di kano Bombo Jaire. May talong da Bombo Jessie? Talong, medyo may talong ka mo nay? Wala ka no, nga na yaw, why subong stock? Why pa katanom? Ma'am, sa din ka mo malin, ma'am? Kawayan. Kawayan? Ano oras ka na, ma'am? Alas 5. Alas 5 bro. Nay, mas naman subong ang balikanay, nay? Interviewhan na yun na gini. Oo, may aga. Sige, okay lang. Pila subong ang bugkos niya sa balatong, nay? 20. Bombo Jaire, kag mga kabombo, pati nato no, diri sa may public Libertad Market, pwede kita kabakal sang balatong which is nagabalor lang yang kada bugkos 20 pesos Bombo Jaire. Di pwede gini sa partneran ko ano na may kapayas ka man di, tagpilayang kapayas nay. 15. May 20, 15 ang pan. Namon panghatag kayo barato, damo mo. Damo inyo ni tanom nay. Binakal man. Pinapakal sa diin niya halin ang inyo nga mga kawayan. So kawayan, kamo gali-alin, bali may service man kamo nga gamit. Oy, bagahe man kami man tagsin ang sako. Grabe ka, Bombo Jaire no, bali biskan gikan pa sa kawayan ning aton nga mga taga-baligya diri sa mga Libertad Market, bali gali nagarenta man sila ginabayaran man nila ang ilang service no, bali mahal-mahal ang galing ilang nga bayad. Pero pag abot dire, medyo bara-barato man ang ila nga mga baligya, nga ang iban ila kano pananom, ang iba naman ya ginakumpra man nila didto sa may kawayan Bombo Jaire. Bombo Jaire ma. Oo. Pwede nato mapamangkot kamusta man dira ang baklanay gakabawi Manila nila nanay dira magulo adlaw abe kun dira sila magpasto. Oh, nay, musta man subong ang baklanay subong nay? Ina gid. Ina. Alang-alang pa kadakpon pag Pero kaagahon na ay kaagapon ari na kamo dinay. Alas 5 sang hapon. Ti kaagapon niya kumusta ang baligyanay anay? Kunhapon maayo-ayo man. Pero karon daw hina gid. Tigabot lang. Dela mangabot ra ko talagsa ra man ko diday mo. Sige po, Bombo Jaire no, so kay nanay kay inang amo na kano medyo kahapon ya sang hapon siguro temprano pa namakalang ang mga nagabakal din no nga mga aton nga mga pumuluyo dire nga lapit dire muna kahapon kuno medyo baskog ya ang baligyanay pero subong kano ya nga aga jutay lang ya hinay ang baklanay Bombo Jaire. Hopefully no mabaklan dira sila magluadlaw man Bombo Jessie. Sige kamusta sa karon so far ang tiyempo dira sa Libertad Public Market Bombo Jessie?
Yes, Bombo Jaire, mo na gani temprano pa kaina nga namakal yung mga pumluyo naton no, mga kabombo naton kay bangod nga medyo manami ang dalagan sang tiyempo subong bangod nga medyo matugnaw-tugnaw ang area diri no, pero siguro dugay basi kung mainit na, pero ang dalaga naman niya sang trapiko muman tawhay pa sa gyapon. Pero may makitaan nga rin natin, may mga nagabiyahe na siguro nagapangumpra ni Bombo Jaire muna masulod sa ang mga kabataan nila sa eskwelahan or sila man sa mga ilang mga trabaho, Bombo Jaire. Bombo Jesse, thank you, Gid. Yes, Bombo Jaire, mga kamombo, gikan diri sa may Libertad Public Market, ini si Bombo Jesse Cortez Ayungon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Jesse Cortez Ayungon. Live dito no sa may Libertad Public Market sa pag-chekyara sa presyo sa mga utanon sa merkado. Ngayon dito sa may Libertad Public Market, makabakal kita sa binugkos no 20 pesos galing kiti hindi man siya amo na kadamo gid no dugin part lang siya bala no mga kabombo para at least may mabakal no kay mas damo ko no nagabakal kung binugkos no. At least dito sa Libertad may bakal ka tag 20 pesos. No, pero tindo ka mahal gid sining carrots no 150 from 150 pesos to 230 pesos to 280 pesos gid sa karon no. Posible may ara sang kakulang bala no sa bahay na abis ng supply sining carrots. Check naman naton sa masunod nga mga adlaw inimpresyohan na man sang pila pagid ka mga commodities diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Philippines Standard Time 5 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. No, pagbalik sa atong tuntunan, magapag-angot kita sa atong Bombo International News Correspondent si Ma'am Jan Alacon Cortez. Direkta dito sa may Lebanon, mag-checkar kita sa sitwasyon dito sa aton nga mga kauturan, especially sa karon nga kapin 1,000 ang nag-request sa aton nga gobyerno for repatriation nga magpauli diri sa Pilipinas bangod sa ginamo nga nagkakatabo dito sa karon. Standby. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamin.
Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga balik na diri sa atong latuntunan na Bombo Reports First Edition. Nagapagyangot kita sa karon sa aton nga Bombo International News Correspondent direkta didto sa may Lebanon na bangod kapin 1,000 no ka mga Filipino nga nakabase didto sa karon sa Lebanon ang nagpabutyag sang ilang willingness naluyag bala nila magbalik diri sa Pilipinas bangod sa nagataas sa karon ang atensyon didto sa may Middle East. Grabe to sa karon ining pagbayluhan na isang atake no sa tunga sang Israel, no? Israel Military Forces kag sining militante nga grupo nga nakabase sa Lebanon ining Hezbollah. Sang tinalikdan nga Sabado na pulo ka mga persona ang nagkalamatay didto sa may Lebanon matapos sa ining pang-atake or airstrike sa Israel. Doon ining Hezbollah militants naglunsyar man sang rocket kag drone attacks bilang pagtimalos. Check na naton, kamusta naton ang sitwasyon sa aton dito nga mga overseas Filipino workers doon sa Lebanon. Makakasama natin si Bombo International News Correspondent Jen Alacon Cortiz, direkta sa Lebanon. Ma'am Jen, good morning po from the Philippines. Thank you po ma'am sa time. Makasama niyo po si Bombo Jairi de los Reyes. Good morning po. Yes po. Ma'am Jen, kamusta po ngayon yung sitwasyon nyo dyan sa Lebanon? Medyo nakakatakot po, nakakakaba. Kasi yung mga naririnig na, although hindi naman po talagang nakikita ng personal, pero naririnig at nararamdaman. Opo. Ma'am, saan po kayo sa Lebanon nagtatrabaho? Saan pong city po? And gaano po yan kalayo sa area po kung saan naglalaban or may tension between Hezbollah and Israel? Medyo malayo naman po kasi yung gulo ay nasa parting south naman po yon. Medyo malayo naman dito sa kinilalagyan ko ngayon sa Beirut po ako. Hadat. Malapit lang din sa ng embassy. Nasa capital ka po, ma'am, no? Opo, nasa capital po. Pero yung mga airstrikes po dyan, naririnig po ba dyan sa inyo, sa capital? Narinig po, lalo pag yung biglang tumaas na yung mga jet fighter, narinig mo na parang may sumabog, kaya nakakagulat talaga. Yun yung talagang parang hindi sa bomba mamamatay, parang sa nervyos, yung gano'n kasi talagang nararamdaman. Ma'am, itong papalitan po ng attacks between Israel and Lebanon, from October pa po to, no? Simula po nung nagyera doon sa Gaza. Opo. Pero this Saturday po, marami po yung namatay dyan sa inyo? Marami po na nakabantay sa balita para nalalaman kung ano yung mga nangyayari. Maraming mga namamatay sa parting south, sa Nabatiye. Yan, dyan maraming apektado dyan sa parting sa Tyre. Ma'am, sa yung laban po, this is not between the government of Lebanon po, di ba? This is between the militants po. Yung Hezbollah po dyan sa inyo, ano po yung impression dyan ng mga normal citizens po dyan sa Hezbollah? Kasi militanting grupo po sila. Parang rebelde po ba sila dyan? Hindi po namin masasabi kung rebelde sila or ano, pero hindi po sila sa laban ng government. Ibang ano naman po sila, ibang grupo po sila. Hindi sila sa government. With this po, ma'am, yung tensyon dyan ngayon sa southern portion po ng Lebanon, yung pagpapalitan po ng pag-atake, ano po yung mga steps po or pronouncement po ng gobyerno ngayon ng Lebanon? Wala po kasi actually wala pang government ang Lebanon ngayon kaya
hindi po talaga masusolusyonan yung ganyang problema kasi wala pong namumuno, walang gobyerno ngayon dito. Wala pong presidente. So wala po pala ngayon diyang government. So parang ano po yung situation diyan sa inyo? Ano po yung Parang ano lang po, wala, ganyan, ano lang, kanya-kanya. Mga ganyan lang po yung situation. Wala, hindi katulad sa atin sa Pilipinas, meron tayong presidente, may vice, may mga senators. Dito po, wala pa pong presidente, wala pa pong na-elect. So wala pong national officials, pero meron pong mga local officials like mga mayor, mga governors. Yan po. Opo. Apo, meron po. Yung mga ano po na yan, mayor, meron po. Ma'am Jen, ilang taon na po kayo dyan sa Lebanon nagtatrabaho, ma'am? Bali, 23 years po. Wow, 23 years po. And taga Cavite po kayo, ma'am, no? With this po Apo. tension ngayon, ma'am Jen, 1,000 na overseas Filipino workers po yung nag-request na for repatriation. 300 plus na po yung nakauwi dito sa Pilipinas. Nag-request din po ba kayo, ma'am, ng repatriation sa gobyerno natin? Bali, nag-send po ako ng request, kaya lang parang nakakapagdalawang isip dahil nga po yung iniisip po, halimbawa ako, overage na ako, hindi po makaka-apply na sa iba. Karamihan po sa amin, nagdadalawang isip talaga kung tutuloy ba or mag-i-stay. Kasi po yung iniisip namin, paano kami pag umuwi na kami ng Pilipinas, paano yung ikabubuhay ng pamilya namin, lalo't ako lang inaasahan ng anak ko, may nag-aaral pa akong anak sa kolehiyo. Paano akong makaka-apply sa iba, napakaliit naman ng sahod sa Pilipinas, ano ba ang po pwedeng gawin? Kaya po, mas marami po yung kahit delikado na yung sitwasyon, sumusugal na lang po na wag muna kasi iniisip yung magiging sitwasyon pagdating ng Pilipinas. Yun po yung pangunahin talagang problema kung bakit po yung mga OFW dito hindi po talaga makapagdesisyon na umuwi dahil nga dun sa magiging sitwasyon pagdating ng Pilipinas tapos hindi naman po makaka-apply sa iba. Yun po yung kinatatakutan. Oo nga po. Yan rin po, ma'am, yung concern rin po ng ibang mga na-interview rin po namin ng mga correspondents po. Sa ngayon, ma'am, so nag 50-50 ka pa po pero nag-send ka na po ng request. So far, ma'am, sa ngayon, hindi pa naman widespread yung giyera dyan, ma'am, no, sa Lebanon. Okay pa naman po yung transportation nyo dyan and yung ano nyo Okay, po? okay naman po. Yung airports Okay nyo naman po, wala po. namang pong problema? Okay naman po yung ano sa airport, marami lang mga nag-cancel ng mga flights nila. Bumababa yung mga number ng dumarating dito sa departure, ay sa arrival, pero sa departure po talagang marami. Mas tumaas talaga. Kaya lang, mahirap ano talaga yung sa palaran, kumbaga nahahati yung decision eh. Nahahati talaga sa para bang paano pag umalis ako, yung gano'n, paano yung nag-aaral kong anak, paano makakapagpatuloy. Kung hindi naman naalis, paano kung maging delikado na. Actually, mas malaki po yung naging giyera noong year 2006. Nakita ko po yun talaga ng actual yung mga pagsabog ng bomba dati, every 5 minutes bumabagsak. Yung ngayon po, hindi naman po ganun kalala. So, this is not new to you naman po pala, Ma'am Jen, no? Yung mga nangyayari dyan Opo. sa Lebanon. And this time po, ma'am, yung local government niyo po, ano po yung mga advice po sa inyo ngayon? Like dyan po sa Beirut? Wala pong mga advice, puro balita lang yung sinasabi kung ano yung nangyayari. Wala naman po silang solution or advice kung anong gagawin. Wala po. Kaya po kanya-kanya na lang po ng mga embassy na nagbibigay ng advice na umalis na dito yung mga nationals nila katulad ng embahada natin. Nagbibigay po sila talaga ng panawagan na umalis na dito. Kanya-kanya na lang po ng mga embahada na nagbibigay po ng advice. Like rin po sa Philippine Embassy po, no, nagpanawagan rin po sila dyan sa mga Filipinos kasi medyo marami pong Filipino dyan, 11,000 po. So, 1,000 po yung nag-request. Medyo marami pa rin po yung parang mas piniling or mas
nagdidesisyon sa kayo or nagdi-decide po na manatili dyan? Ma'am Jen? Marami po. Actually, nasa more or less 17,000 po lahat ng OFWs dito. And may contact naman po kayo, ma'am, kayong mga Filipino community dyan, na kung ano po yung inyong mga decisions po, no? Na, parang like nag-o-observe po muna kayo dyan bago po kayo mag-decide. Opo. Mag-o-observe po muna. So far po, hindi pa naman po masyadong malala yung sitwasyon dyan, Ma'am Jen. Pero mag-ingat po kayo, ma'am, and hihingi lang po kami ng update sa inyo from time to time po if ever may mga big news po. Ma'am Jen, thank you so much po. Baka may gusto po kayong batiin or panawagan. Binabati ko po lahat ng mga nakauwi na mga kapwa ko OFW na galing dito sa Lebanon. Good luck po sa bagong buhay sa Pilipinas kasama ang pamilya. At mabuhay po tayong lahat. Ma'am Jen, thank you so much po and magandang umaga po dyan sa inyo. Thank you din po. Madaming nga salamat kay Bombo International News Correspondent Jen Alacon Cortiz, no, direkta dito sa may bahin sa Lebanon. No? Actually, friend din siya ni Ma'am Nori Salutes, ang aton mandiring Bombo International News Correspondent. Galing si Ma'am Jen, nakapauli na sa Iloilo, no, sang this August 1 lang. So may pipila pa dito nga nabilin man sa Lebanon, and amo nang hambal bala kaina ni Ma'am ni Ma'am Jen, and amo man na actually ang ginhambal man sa mga overseas Filipino workers nga na-interview naton sang una sa giyera to sa Ukraine, even sa giyera sa Israel, nga ti apisar sining mga ginamo, no, apisar sining giyera didto, gaduduwa sila, no, nga magpauli diri sa Pilipinas. Ay ti ano man diri kuno ang ilang trabahoon bala, no, diri sa aton nga pungsod. Sa karon didto sa may bahin sang Lebanon, according to kay Ma'am Jen, sa aton nga correspondent kati ato didto, ara sila sa capital. Ti ining pagbayluhanay sang atake sa may suri ni siyang bahin sa border ini sang Israel kag sang Lebanon. Bayluhanay dira sila airstrikes, bayluhanay dira sila rockets. Isang Sabado to gani pulo to ka mga persona ining nadulaan sang kabuhi. Gakabatian lang kuno nila, no, gakabatian lang nila halin didto sa may kawaan bala, no, ining mga airstrikes dira kakulba, no, ang gakabatsagan to sa atong mga overseas Filipino workers. Pero si Ma'am Jen 23 katuig naman didto naka-eksperyensya man sa sangyera, no, sining tuig 2023 ay tuig 2006 rather 2006. Pero ang aton diri nga gobyerno, no, nagapanawagan gid ang aton diri nga government sa mga Filipino didto, no, kay naga-escalate didto sa karon ining tensyon. Nagapanawagan to sila nga mag-repatriate, no, ang mga overseas Filipino workers, no, 17,000 kuno ka mga OFWs ang ato didto sa karon. Ti sa kalibo pa lang ining nagpabutyag o kung nagpahayag sang ilang aluyag nga pagpauli diri sa Pilipinas. Pangos ining tensyon ara sa karon sa alert level 3 ining Lebanon nga nagapanugot sang voluntary repatriation. Ang gobyerno naton nagapanawagan sa pamilya sa mga OFWs nga kumbensihon sila nga magpauli. Kiti voluntary ni repatriation mo, hindi ni forced, wala ni pilitay. Isa pagid nga daan sa ginabantayan dire, aside sining Hezbollah kag ining Israel, ining retaliation pagid. Grabe to sa karon ang tensyon sa Middle East mo. Ining retaliation pagid kag pagtimalos sang Iran, no, sa Israel. Matapos balang napatay to ang pinuno sang Hamas. Ining Israel nagambal pagid nga inkaso gid man kuno nga maglunsyar sang assault ining Islamic Republic sang Iran. Buligan sila kuno sang Britanya, sang France, kag sang Estados Unidos. Ti ang US sa karon nagahimo sang tikang agod nga mapataw-tahaw ining giyera, no, kay hindi na gusto nga maglapad pagid ining konflikto. Ato to sa karon ining Secretary of State nila sa may Israel malibot sa Middle East,
matinguha nga makapatigayon abi sining ceasefire. No, kay ti amo ning yabi na di mo para maguntat ining Iran para hindi madayon ining retaliatory nila and maguntat man atong pagbayluhanay man sang atake didto sa may bahin sang Lebanon. Even ining Houthis militants bala nga nagapang-hijack sang barko maskin gani cargo ship na ginahilabtan basta malabay sa Red Sea. No, ining pagpang-atake sang Iran, ining Hezbollah militants dira sa Lebanon, ining Houthis militants sa Red Sea, no, bangod ni tanan sa gyera sa Gaza, bangod ni pagpakita ni sang ilang pagpangapin didto sa Hamas, militante man nga grupo. No, ining Hamas, ining Hezbollah, ining Houthis suportado ni sila sang Iran. Te ang ginalantaw na diri nga sabat, ceasefire. Ceasefire didto sa may Gaza. Daton sang Israel ang ilang military operation. Galing kay ang Israel, no, matig-aman. Nagaparindugan nga ubuson gid nila ining Hamas. Kiti kon hindi, ang base maliwat naman ang natabo sang Oktubre 7. Last year, madumduman nato, no, nag-atake tong Hamas militants. Linibo man to ka mga Israelis, foreign nationals, may Filipino, pagani nga dulaan gid sang kabuhi. Ti ang makaluluoy dire, no, ining mga sibilyan nga nagakaipit sa gyera. Ti sa karon didto sa Lebanon, medyo nagamat-amat naman lapad. Ining pagbayluhan ay isang atake sa tunga sang Hezbollah kag sang Israel. Di amo lang gid ning mahimo sang aton nga government sang OWA, Overseas Workers Welfare Administration, kumbensihon kuno tani sang pamilya sang mga OFWs ang ila to nga mga himata nga magpauli para man sa ilang ako galingon nga mga safeties. Kay ti madamo to, no, sa mga na-interviews naton, madamo gid ya ang hesitant nga magpauli, magbiya sa nasambit nga pungsod. No, bangod sa kahadlok man nga madula ining ila nga trabaho. No, ano bala? Ano ding dangata nila sa Pilipinas kung magpauli sila. Amo ning mabudlay kung OFW ka, no, especially sa mga lugar nga may gyera, no, didto sa Middle East, didto sa may Ukraine. Sang una bala pag lunsyar man to sa military operations sang Russia sa Ukraine, grabe pa man tong pagtiner sa mga OFWs. Basta pwede pa kuno katiner matiner anay, no, ti observe lang anay sa sitwasyon. Parehas man sa mga OFWs aton dito sa Israel. Ti iban diri sa Pilipinas mayo lang na nagambal, mayo lang niyang abroad ya kay damo niya kwarta. Pero manang grabe manang ilang ang sakripisyo didto. May iban gani nagaagom pag ginasang pagpang-abuso nagikan sa ilang mga amo. Sa aton bala sa station sa Iloilo na may mga nagakabaton to sila nga mga pagdangop bala. Diyon ari pagid, no, mga nagakaipit sa gyera. No, ti hindi man ni kuntani mapilitan nga magtrabaho sa luwasang pungsod, no, ang aton mga kauturan nga mga Filipino kung may supisyente lang din nga trabaho nga mataas nga sweldo diri sa aton nga pungsod. Sino man balang gusto mapalayo sa pamilya? No, sino man balang gusto nga hindi makaupo dira ang ilang mga loved ones kung may mga okasyon, kung Christmas, kung New Year. Galing kay sa luwasang pungsod, mas madamo kag dako ang employment opportunities. Amo na nga madamo ang mga nagagwa. Wala nagaobra diri sa aton sa Pilipinas. Amo na gani sang tinalikdan to sa Israel, dayon sa Ukraine, and even subong bag-o gid lamang, no, apisar nga may mga gyera na, apisar nga delikado na, no, hindi gyapon magpauli. Kay tay ambal nila. Ano man abing obrahon namon dira sa Pilipinas? Kung ikumparar ang sweldo nila sa gwa, sang sama sweldo nila diri sa Pilipinas, tuman gid kalayo. Ti amo ni tani dapat ang fokusan sang aton nga gobyerno. No, pag-generate sang madamo nga trabaho, no, pagpasaka abi sang sweldo. Kaya kung sufisyente lang na de, no, ining mga opportunities sa aton, no, hindi na nila kung tani kinahanglan nga magwa mo, no, hindi na kung tani kinahanglan nga magwa sa mga overseas Filipino workers. Amo ni kung tani nga mga issues bala ang dapat tatagan pagtamod kag prioridad sang aton nga mga opisyales, sang mga mamalidha dira sang mga giniliher. No, hindi kaya mga wala dire kay wala didto nga mga topiko. No, especially sa karon nga daan,
grabing inflation, no? Hindi lang diri sa Pilipinas, even sa United Kingdom, even sa Amerika, sa mga correspondents ta, no? Mabatsagan gid ang inflation. Ti sa karon nga daan ka mahal sang mga balaklon, no? Ang bugas diri sa aton na wala na ganubo sa 50 pesos. Dayon maambalang ang NEDA, kaigo na 64 pesos para sa pagkaon sa isa ka adlaw. Philippine Standard Time, 23 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Kadto naton ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Subong adlaw mga kabombo ginalantaw nga igadulong na no sa ulihi sini nga palahuwayan ining si Pearl Joy Galve no ang masubo bala nga natabo sining kay Pearl Joy Galve tubtob sa karon wala pa gid mahibaluan no kung ano gid ining natabo sa iya, kung sino ning may kimuan sa iya o dumiyara naman sa mga persons of interest ang aton nga mga kapulisan. Ginayngagaw ni siya lubong as soon as possible man bangod nga iya tong lawas nga daan yara na sa advanced state of decomposition sang nasapuan ini sa kampo. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Jaire, mga yara sa 8 ka mga personnel ang magabantay karon sining lubong sang biktima nga nasapuan patay dito sa siyudad San Carlota sa kinaligdan nga Miyerkules sining si Pearl Joy Galve. Nagdesisyon yung pamilya nga pinapapatugayon pa ilubong na karon mga alas 9 ang misa sa may St. John Nepomuceno Parish sa may barangay Sumag. Kag after sina magpapadulong na ang iya sining bangkay sa Sumaga Public Cemetery at sigara dulong sa iya ulihi nga palahuwayan ni si Pearl Joy Galve. According kay Police Captain Michael Tumaran, ang Station Commander sa Bacolod Station 9, nga humaling pa ang biktima, Mombochay, dito sa Bacolod, dati nagsugod na sila sa paghatag security sa pamilya. Nagalipos-lipos sila ang patrol kay according sa living partner ni Negro Nasis Jennifer Galve, ang iloy mismo Pearl Joy. May ara siya na bato nga pagpamahog sa stepfather ni Pearl Joy nga si Negro Nasis. So muna nga ang Bacolod Station 9 naghatag sa security sa pamilya ni Pearl Joy. And karon amuman sa patal sila sa security kay para naman sa mga hindi lang sa pamilya kundi para naman sa mga tao nga magakalto karon ka iya sining lubong. So karon medyo ma-traffic ini kag damo-damo no ginalantaw nga damo-damo nga mga tao ang makalto para makigunong sa pamilya ang ilulong ini siya sa uli nga palahuwayan. Mamusari ko matiyan nato na payag diri si Police Captain Michael Tumaran. Sir, kamusta? May ginpangayo ang pamilya nga assistance salin sa inyo, abi? Pagbantay lang, boss? Alam pagpuan, ma'am, paghaya, taga security, kilipot-lipot, atong tropa. So, taga security man, ma'am. Oo, Section 9 lang gid, no? Yes, ma'am. Oo. Bali, mga anuras ganing lubong boss, sir? 9, ma'am. 9 lamang, 9. Oo. So, medyo matraffic-traffic. Lagi na expect nyo man damo, di makadto. Oo, ma'am. Sir, ang update dire kay Negro, makadto siya ko, no? Wala pa man, ma'am. Wala pa man siya kakuan. Wala plano. Oo. Bombo Grace, sa karon Mia, missing in action Japon, ining stepfather. Yes, Bombo Jaire, nakabal man siya sa iya sa mga living partner kay Jennifer na mapakita sa kuno. Pero, di wala na balaan kung saan o sa mapakita. Kumbaga, maulukot lang saya, wala kita kabalo kung ano oras, ano nga adlaw. Bali, siguro para man nga di na lang kita makabalo, Bombo Jaire. Bombo Grace, nga pa nago ni sahaw kung wala masasala. Amo gani, Bombo Jaire, wala man ta kabalo kung anong rason niya kay una ya tong rason ng God, may away sila. Sining iya nga living partner mama ni Pearl Joy tungod nga may ara sa sangin na silosan. But ko mag-amo na nga kalugay na sa pagpapakita, so hindi naman siguro selos ang rason diri Bombo Jaire. Pero tagatawgan na sila yang duwa. Amo na ang hambal. Kag kooperar lang sa aton nga mga otoridad kay kung wala ka sa lambo matud-an mo man na, di ba? Bombo Grace?
Yes, nag-israna na sila ni Police Captain Michael Tuburan nga mapakita sa kono. Ambal sa Station Commander sa Bacolod City Station 9. Okay man, kay para makaroon At least, nagkakontak na sa gali, Bombo Grace, sa kapulisan naton. Yes, nag-communicate sa kono. Kay dumaan man sa ating mga kapulisan na makakommunicate sa ina. Kaso wala man tabala sa mga pulis. Tusan ulit sa mapakita. Kay ang tuyo na nagdiri Bombo Jaire, makapatigayan kita ya sa pagpumangkot ng Investigasyon. Oo. Kung may nabalaan, siya bala makabulig sa kaso. Di sa to sa ulihin nga nakakita man mo, no? Yes, Bombo Jaire. Kag ma-okihan yaman or makayo yaman ang relasyon sa pamilya niya. Kay subong nga daan ka damo na sang nag-assistant nga siya ang may kimuan ko no sang ini nga krimen Bombo Jaire. Mas magin ang pagpapakita sa atin sa ano dapat kay para nga maparuhan yung maniya pangalan. Oh, pero Bombo Grace, wala ni siya naibaluan kundi siya ready sa Bacolod, Cebu, Iloilo. Wala na naibaluan Bombo Jaire kanya may nagampal nga arap sa barangay Litis, arap sa barangay Sumag, lapit sa ila, arap man sa Cebu. Wala na balaan kundi hindi sa subong Bombo Jaire. Bombo Grace, kamusta sa karon so far ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod? Subong Bombo Jaire, okay pa man ang lalagan sa traffic police, traffic plaza. Pero may mga nakita ng mga pasero sa may makita na din nga may mga mahigko pa nga parte sa plaza, no? Subong ginalibyohan naman. Kadu adlaw na geda nakagawaton sa mga citizens sa subong ang tempo ta okay man lang. Kagahana lang nga mapasanan sining orasyon right. Oo, Bombo Grace, so far kamusta gani nga mga dalanon? Yes, so far wala pa man gid sang pag ginutok Bombo Jaire sa tining oras kag hindi man madamo na nagabiyahe bala subong utay lang pa sa but may ara na mga jeep nga nag-going na sa south proper sa Bacolod City. Oh, Bombo Grace, ang tiyempo naton subong kamusta kay dumayara kuno sang bagyo subong pero nang dumalayo man bala no hindi gid man gid siya mag-intensify pero so far subong dalaw man tagid ang mainit nga tiyempo kay mainit-init gid sa naliligan nga may nadlaw. Yes, subong Momojay, wala man sang malapat nga galom. Okay man ang aton nga kalangitan diri sa public plaza. Kag dito sa bukid medyo mahalata mo gid nga do pagi. Pero okay man, do hindi man malayo man sa pag-ulan sini nga oras. So tawon ta karon basi magpakita man siya ring adlaw, matemprano pa. Oo. Bombo Grace, so far subong kay Lunes nga daan subong adlaw may yes. Ang klase kag opisina no next ano pa to ya sa Biyernes pa no, August 23. Ining long weekend man nga ginalauman so medyo ang haton nga mga kabombo apat lang ka adlaw. Yes. Subong nga semana man ang ilang pagpatigayon abis ang ilang trabaho dira kag sang ilang klase no Bombo Grace. Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bombo Jaire. So, ang mong balita ang ikan sa patrol, ini si Bombo Grace in Labaton Person number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. Philippine Standard Time, 33 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Dugay-dugay no magasulod naman ang aton nga mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Magakuha mga dugay sang reports nagikan sa Bombo Radio Iloilo, sa bahin sang Bombo Radio Rojas, kag sa bahin man sang Bombo Radio Kalibo. Subong adlaw adlaw kita sang Lunes and sa gihapon nagapadayon man dire no ang aton dire nga swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Today no may ara kita sang pagalawagon naton in a bit man mga kabombo ang aton nga mga maswerte nga tagdaog sa aton nga studio draw no sa aton dire nga studio draw sa tinlikdan nga Agosto 17 sang Sabado ini siya no nga adlaw. So ang aton diri nga mga tagdaog, maklaim ninyo ang inyong mga papremyo subong adlaw kadto lang gid kamo diri sa estasyon sang Bombo Radio. Sa aton diri nga mga weekly studio winners sa aton nga major prizes
Congratulations dire no, aton nga first prize si Ma'am Cecilia Polidario sang Lot 18, Block 13, Lizares Sugar Valley Subdivision, syudad sang Talisay. May proof of purchase nga surf kag ang imong cash prize nga mabaton today, ma'am, 5,000 pesos. And second prize, Samuel Magbanwa sang Hervias, Barangay 2, Villamonte, syudad sang Bacolod. Proof of purchase nga Dr. Wong's 4,000 pesos nga cash prize. Kag si Ignacio Platero sang Alunan Baybay, Barangay 35, syudad sang Bacolod. Ang proof of purchase are Florete kag may cash prize nga 3,000 pesos. Sige, pasudlo nato no ang aton nga mga sisters sa station. Linya sa aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. O sa aton nga mga kabombo, bangod nga tinalawag ta ang ining mga proof of purchase, ang mga produkto nga pwede ninyo tipunon, isulod nyo lang ina sa legal size o kon long size nga envelope. Kag sa sagwa sang sobre sa upper left corner, isulat nyo madala syempre inyo pangalan, edad, address, cellphone number, week number, proof of purchase, kag pirma. Kag sa tunga nga bahin sang sobre, isulat mo dara ang promo title, Swerte sa Palengke Promo 2024, care of DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Mapa Street, Iloilo City. Sakta ang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas, sa mga nagapanguna namon nga balita diri sa may banwasang Kalibo, ginabawian sang iyang kabuhi, no, ang ini nga 62 anyos nga motorista matapos ini nga mabungguan sang dump truck pasado alas 7:30 kagapon diriya sa may area sang Barangay Linayasan sa Banwasang Altabas. Base sa investigasyon nga ginpatigayon sang Altabas PNP, ang ining dump truck pakadto tani ni sa may porsyon sang Capiz, samtang may karga ining mga bato kag ginamaniho ang sang truck, no. Ini nga 45 anyos nga lalaki kag residente ini siya, ang driver sang dump truck sang 45 anyos nga lalaki kag residente sang dumalag sa Capiz, no, nga kung sa diin ginasugid nga nasyapulgid ang ini nga motorista nga sang 62 anyos kay man ang ini nga nasambitan nga dump truck mag-overtake tani tiway na napanuhan ang ini nga 62 anyos nga pagsublang nila tiya mo to nga daw nag-agaw sang linya dabala na siya pulgid ang ini nga motorista nga ginatunaan sang iya sini nga hinali nga kamatayon, no. Gina-try pa ini nga dalon sa may Altabas District Hospital para gani i-revive pa, pero gindeklara nga dead on arrival sang nagtatap diri nga doktor. Samtang sa dugang panamon diri nga balita sa may Banwasang Kalibo, diri ang local government unit sang Malay nagumpisa na nga magpatuman sang unified ticketing system para sa Boracay. Ginpatuman ini sang Agosto 17 sa ginpagawa nga EO ni Malay Mayor Pluribao Bautista, kag diri ginpagawa man sa Malay Tourism Office ang Executive Order number 32 nga nagamando sa mga turista nga mag-agi sa Tabon na Port nga magbayad sang environmental kag terminal fees pamaagi sa Boracay Up o pinaagi sa Boracay. Ang mga foreign tourists kinahanglan nga magbayad sang 300 pesos para sa environmental fees, samtang 100 pesos naman sa domestic tourist. Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa dugang panamon diri nga balita speaking sa Boracay, nag-ani sang pagdayaw kag like, no, sa sining lalaki matapos nga mag-alaga ini sang sobra sa 30 ka mga stray dogs kag kuring Bombo Radio Western Visayas, no. Ini matapos nga ako nagtaliwan abi nga 2018 kat ginpasarado diri ang isa sang Boracay para tawan sang dalan bala Bombo Radio Western Visayas ang paglimpyo may ara nga way ginagbukas nagsarado ang iya nga mga ido kag kuring na aywan ang ini nga nasambitan nga si Roland Basinig or Labisig naluoy sa sini nga mga sapat digin sa pupo niya sa subong ara pa sa gyapon sa ila ginadayaw siya kay man ba hamak mo pakanon mo ang sobra 30 ka mga
ido kag kuring amo to nga gindayaw siya. Ti subong ginabuligan naman siya para gani sa paggasto sa sini nga mga stray dog kag stray cats diri sa amon nga may isla sang Boracay. Amo ni so far Bombo Radio Western Visayas ang nagapangunang nga balita mga harindili or diri sa may banwa sang Kalibo pagkabilugan nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo Bombolense. Madamo gid nga salamat Bombo Wealth, Bombo Radio Kalibo. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome ang kagmayong aga, Bombolense, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga dalagkuan na namon diri nga mga balita sa palibot sa ngamon sini nga probinsya. Arestado diri ang anong tanan ka mga persona pinaagi man sa entrapment operation sang NBI copies sang damlaglang sa isa diri ka hotel sa Pueblo de Panay, Rojas City. Sa diin sa inisyal nga impormasyon nga nakuha, kilala diri ang mga nagkaladakpan nga Sanday Neresa Durumal Noblaza, Rene Jelisang Noblaza, Andy Halili Antivola, Nancy Biari, Rica Forte, Andres Agrasada kag Dexter Parian ginona sa sining apat sa nasambit nga mga nagkaladakpan ang residente sang Bacolod City kag duha diri ang taga Capiz. So sa amon sini nga pagpakigangot kay NBI Capiz agent John Katipunan nakabaton ang ilas sunod diri nga talatapan sa isa ka sulat nagikan sa isa ka Capizenyo nga yara sa Bacolod kung sa diinti nagpahibalo nga may mga scammer nga halin diri sa syudad sang Bacolod no nga naga-operate diri man sa Capiz. So gilayon nila ini nga gina-verify sang NBI kag nadiskobrehan nga matuod ang impormasyon kung sa diin tatlo sunod diri ka grupo ang naga-operate. So natigayon naman nga madakpan ang anom nga mga persona pinaagi sa nagpakuno-kuno no ining duha ka agents ang NBI bilang mga voucher investor kag nagpay-in ini sang 2 million pesos kag isa ka 3 million pesos. So base man sa ila siniya nga investigasyon apat ka adlaw na nga naga-operate ang amo nga mga persona antes ang mga ini nga nadakpan kung sa diin ang investment scam nga ila siniya nga ginapatigayon amo ini nga 15 days double your money kag nahibaluan nga masobra 30 na ang mga naka-invest sa amo nga investment scam. So sa karon yara naman ini sa kustudiya sang NBI ang mga nagkaladakpan samtang at large ang iban sa Bacolod City. Sunod pa kay Katipunan nga magapangatubang ang mga naaresto sang large scale staff kag wala iniya sang piyansa nga ginrekomendar ang korte para sa ila temporaryo man nga kahilwayan. Samtang sa dubang panamon diri nga mga balita, personal man diri nga nagpadulong sa amon siniya nga talatapan si Tatay Romeo, 62 anyos, isa ka senior citizen nga residente sa barangay Kios, Banwasang Mambusaw, nga kung sa diin ginareklamo sinikon nga man wala ini nakalakip sa listahan sa nga payroll sa paghahatagan sang ayuda para sa mga senior citizens sa palabuton no nga Agosto 19 o kon sa subong nga adlaw. Sa nangin payag diri ni Tatay Romeo, dugay na ini siya nga nakapasa sa iya siniya nga mga requirements para malakip sa listahan sa mga senior citizen sa amuman nga barangay. Tuwa na ini ka beses sunod diri nga wala nadala sa listahan sa mga beneficiaryo sang amo nga ayuda apang sunod diri ang bag-ulang nga nag-edad 60 na una pa yang nga nakasulod sa iya. So natingala sunod diri si Tatay Romeo kun nga man nauna pa ang mga bag-ulang nakapasa sang requirements ang nalakip ya sa listahan na pang ginahalaan ini nga sa masunod pa ining makakuha man sa iya siniya nga release. Luyag ni Tatay Romeo may baluan ang rason diri Bombo Radio Western Visayas kun nga man tubtob sa karon wala pa niya sa gyapon na lakip sa listahan sa duha na sini ka tuig nga pagulat nga malakip para mangin beneficiaryo sang nasambit nga ayuda. Ganitugang sinin nagasaligid ini nga malakip sa amo nga ayuda agod nga maya ibakal man niya kuntani sang iya sini nga maintenance. Sa katapusan namon diri nga mga balita Bombolense Bombo Radio Western Visayas napaslawan diri nga makapangawat ang tatlo ka mga ginapahayag kawatan matapos nga makabatsyag ang isa sa mga residente sa Sitio Sumiga, Barangay Milibili. Sa amon sini nga pagpakigangot kay punong barangay Annabel Rojas sang barangay Milibili, Rojas City, ginpayag sini nga ginpalabot sa iya
sang isa ka mga barangay kagawad nga sunod diri sa isa Manila ka pumuluyo mayara sa isa ka tricycle nga nabilin sa may bahin sang sitio Sumiga kung sa diin ginsakyan sang mga kawatan. Sunod pa diri kay punong barangay Rojas nga base man sa panaysayon sang ila siniya nga mga pumuluyo mga alas 2 no sang kaganhon nakabungtaw sila bangod man sa magahod nga tunog sang tricycle. Tapos lawan nga makapangawat ang tatlo ka mga ginapahayag kawatan matapos nga makabatya gani ang isa nila diriya ka mga residente kag isa man diri nga nabilin ang ila siniya nga tricycle bangod kay naguot gani nagapalabuot na gid lang diri sang pagpasalamat si punong barangay sa mga pumuluyo nga nagakooperar agod nga matublag ang mga kawatan nga nagaplano nga maghimo sa ang kaangay sini nga mga buluhaton. Amo na so far ang mga balita namon diri sa amon man sini nga palibot sa amon nga probinsya. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo Sunny May, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning, Bacolod. Good morning, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Sa mga nagapauna namon diri mga balita, lauman diri ang mas madamo nga mga events sa Mascara Festival 2024 matapos ang paggawa ng schedule of events. Sunod diri kay Councilor Jason Villarosa, ang among chairperson sang Committee on Tourism sa sangguniang panglungsod, sang tinilikdan nga adlaw gin-unveil na ang schedule of events sa Mascara Festival 2024. Sunod diri kay Councilor Villarosa, mas madamo ang events subong nga tuig para sa nasambit nga kapistahan agod nga ma-enjoy sa mga lokal kag pangayaw kasubong man sa mga foreigner nga bisita. Nagapadayon sa karon ang proseso para sa screening sa mga magapasakop sa street dance and arena competition sa Mascara Festival 2024 nga amo ang highlights sa ang kapistahan diri sa amon Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Sa diri sa mga requirements sa mga magapasakop sa street dance and arena competition ang liquidated kag wala sang pending liquidation sa syudad bangod ang city government ang magahatag man sang assistance sa barangay nga magapasakop. Ginalantaw diri ang premyo sa magadaog sa street and arena dance competition ang hindi maganubo sa 1 million pesos kag ginalauman nga magdako pang premyo para sa team nga mag-champion diri. Samtang nagapatigayon man diri sang maswedding ang 79th Infantry Battalion sa Philippine Army para sa 17 ka couple nga ginalakipan sa mga soldado, Civilian Armed Forces, Geographical Unit o KAFGO kag mga anay rebelde. Sunod diri kay Lieutenant Colonel Arnel Caluwagan, ang commander sa 79th Infantry Battalion sa Philippine Army, nanging successful man ining mass wedding nga patigayon sa Agosto 14 kung sa diin 17 diri ka mga couples ang ginkasal. Siyam ang soldado, 5 ang miyembro sang KAFGO kag 3 ka mga anay rebelde. Samtang nagpositibo diri sa random drug test ang 6 ka mga government employees sang San Carlos City. Diri kay Mayor Renato Gustilo, 6 ka mga job order ang nagpositibo sa drug test kag sila ang posible nga makakasa sa trabaho. Ila igapadayon ining random drug testing sa mga empleyado sang syudad kag ang iban nga departamento nga wala pa nakapaidalom sa drug test ang magabalik naman agod nga i-test kay di ang pondo sining sang syudad kada tuig. Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas para sa pagpatigayon sang random drug testing ang nagadangat sa 1 million pesos. Amoy na so far, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita. Nagpatigayon diri sang massive cleanup drive ang Iloilo City General Services Office sa top 2 ka mga kabarangayan sa tagsa ka distrito sang syudad nga may pinakamataas nga kaso sang dengue. Sunod diri gani kay Engineer Neil Ravina, ang head sang General Services Office, nga ginkuha sang talatapan ang data halin sa City Health Office agod nga timatumod ang mga lugar nga nagakinahanglan sang gilayon nga pagpanglimpyo kag nag-assign ang GSO sa mga street sweepers sa mga na-identify nga barangay nga timera sang mataas nga kaso sang dengue agod nga timalimpyohan kag mapapas ang mga breeding ground sang mga lamok kaangay na lamang sang tubig kag sa kanal kag tinag-augment man ang talatapan sa mga personnel no ang mga personnel sang community or
City Environment and Natural Resources Office, ilabi na sa Barangay Kalumpang, Molo, bangod nga tiini ang may pinakamataas nga dengue cases nga na-record. Kag timiyara naman sang 4 ka mga truck ang nagalibot, no, ginlibot diri sa syudad, agod nga ti magkolekta sang basura nga matipon sa clean up drive. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, naglabot na sa 84,323 heads sang ang swine inventory sa Iloilo ang nabalhag dari sa Iloilo Provincial Veterinarian's Office. Isunod diri kay Governor Defensor nga ang provincial government nag-allocate na no sang 4.28 million pesos nga bulig pinansal sa 357 ka mga hog raisers diri sa namon sa anom ka mga municipality, agod nga ti mapunduhan ang programa sang Sentinel kagti agod nga ti mapapas man ang presensya sang African swine fever. Kag ti apisar no sang inventory sang baboy nga nagtaas ang 12,003 ka mga heads alin sang Enero, nagpasalig dari si Governor Defensor nga ti mangin bastanteng supply or mangin better ang supply sa mga produkto sang baboy para sa palaabuton niya nga holiday, especially sa Christmas and even sa New Year. Samtang sa dugang panamon dari nga balita, Bombo Radio Western Visayas, sugot dari nga ipatuman sang Land Transportation Office or LTO Region 6 ang ining pagpangdakop sa mga unconsolidated kag ti indiri rehistrado nga mga salakyan diri sa may Western Visayas. Kay sunod diri kay Attorney Gaudioso Heduspan, ang officer in charge, regional director sang LTO 6 nga kasunod no sa pag-announce ni President Marcos nga padayunon ang PUVMP or PTMP, ang Public Transportation Modernization Program. Kinahanglanon man nga ti syempre pasangkaron man ang pagbantay sang ahensya sa mga unconsolidated nga salakyan nga ti makabig nga mga kolorum. Samtang sa dugang panamon dari nga balita, way padiri sa gihapon sang identity or hindi pa di makilalaan ang ining lalaki nga napatay no matapos nga nalapakan sang salakyan bangod sa paghigda sa ni sa tunga sang dalan sa may Diversion Road, Mandurriao, Iloilo City. Kay gipahayag dari ni Patrolman Arman Angkoy nga wasak gining iya nga nawong kag gindeklarar nga tingin bawian sang kabuhi sa Western Visayas Medical Center. Nakasuksok ini siya sang pula nga jogger pants, may dala nga bayo nga itom pero ti waya ni ginasuksok kag ti subong ang driver sang pick-up truck nagapabilin sa kustodiya sang mga kapulisan. Pero ti may ibalang kodra sa inyo sa may Bacolod City, Bombo Jairi, kay tilapit na lang ang Mascara Festival. Ano gid ang kami abidra kung magkadto kami dira, anong dapat namon nga saksihan, anong dapat namon gid dira nga lantawon nga para nga ti mapabilin kami dira for pilaman ka adlaw idra sa may syudad sang Bacolod, Bombo Jairi. Malaglawig diring Mascara Festival sa amon na Bombolense sa bulan sa Oktubre, mga duha ka semana bala mo no if I'm not mistaken, pero ti marailayo pa man, pero grabe na diri sa karon ang preparasyon sang amon diri nga city government at the same time sa mga organizer man. Ti isa gid diri sa mga highlights is of course ining amon nga street and arena dance competition sa ulihin na siyang adlaw sang Mascara Festival Bombolense, Bombo Radio Western Visayas. Ang kada barangay diri no makasulod sa screening amo ni magakompete sa street and arena dance competition. Aside dira nga daan Bombolense ining amon nga mga arena and street dance competition, nagakompete na ining nga daan sa luwas sang pungsod ang Barangay Granada sang Tinalikdan, nakapadulong to sa maya Estados Unidos, and then ang Barangay Sumag sa maya South Korea. So ti matahom gid and lauman gid ang mas paindis-indis pagid no nga mga competitions man diri sa amon. Aside dira Bombolense ti madamo man diri sang mga mga stages man nga sarang nyo lagawan. Actually last year gani diri sa may Dalan Lacson, gutok-gutok diri Bombolense kay ti madamo gid ang nagalagaw, and then may mga from other provinces man and even from luwasang pungsod. So may mga stages diri no, may mga banda, and of course ang amon diri nga ang amon nga inasal, chicken inasal Bombolense. Tilawan nyo gid magadto kamo diri, lagaw kamo diri sa Oktubre Bombolense. Makadto kami dira ni Bombo
sa nimi kag ni Bombo. Well, pamayo gid ni Bombo sa nimi kun mayara no sang ginatagan gid bala ka ginapainan gid sang pondo. May financial support halin sa LGU mga festivals naton para nga ti ma-promote man kag madamo man ang maingganyo ta nga mga dumulong dugang painaya sa diri sa kita sang syudad manginsang probinsya man Bombo sa nimi. Tama ka gidira Bombolensi no, ti amo na yang maayo nga mayara iya sang suporta halin man niya sa gobyerno kay para nga ti matutukan kag syempre pag-abot ya sa mga kasubong sini nga aktibidad ang presensya gid dapat no sa ngaton siniya nga mga otoridad para man sa seguridad sa mga magapadulong kay ti isa gid na sa maayo para nga ti samtang nagakinasadya ang pilaya ka mga bisita at syempre safe man sila ya sa ila siniya nga pagkadto didto Bombolensi. Insakto gid. Kag ti syempre kun dako ang budget dapat makitaan taman ang ebidensya man bla Bombo well. Correct, tama gid Bombolensi para at least may gid bala may ginapakita sa aton nga publiko no para maano man bala ma-appreciate man ang mga ginahimo sa aton nga gobyerno. But may iba lang ako kay Bombo Chairi tandaan ko gid Bombo Chairi ang ginapabugal mo nga lechon manok kay iset naton ang adlaw para matilawan naton ang ginapabugal nga lechon manok dira Bombo Chairi, Bombolensi. Amo gani mabuwelt no amon diri nga inasal nga manok. Grabe ginadi ang dugi deklarar na ila siya bala last time as cultural property man sang syudad sang Bacolod. Hindi gid kamo maginulsol kung magkadto kamo ka magtilaw kamo diri sang amon nga nga inasal nga manok this coming October Bombo Welt no Bombolensi and Bombo Sunny even hindi Oktubre available gid diri sa amon sa syudad sang Bacolod ining amon man nga inasal nga manok Bombolensi. Oh, kadtuan gid na namon Sige alang nang akon nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamo gid nga salamat sa atong mga sister station ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time 54 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Wala sa bilang nga tiyempo mga kabombo, standby na sa pagmangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo ning kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa nagakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon
headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones ukon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones ukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo, ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic.
Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa tak ng kalasay sa aga. May aga makabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sa Lunes, Agosto 19, 2024. Kagaron nito na kita sabay sa aton siniya nga mga headlines sa mabalita lokal. UNIFED minado nga manubo ang sugar production sa pagbukas sa milling season sa Setyembre. Malapas nga tawhanon nga kinamatarong sa ginaduso nga pag-postpone sa 2025 midterm elections ginpatpat sang human rights lawyer. Mas banamo pa nga mga events lauman sa Mascara Festival 2024. Pearl Joy Galve ilubong na subong nga aga. Commission on Human Rights Negros Occidental nagparigan man sang motopropyo investigation sa kamatayon ni Pearl Joy Galve. Sa mabalita National Civil Service Commission magaparigan sa Nationwide Job Fair sa unang semana sa bulan sa Setyembre. Mga gwardya plano sang PNP nga himuon force multipliers. Samtang repatriation sa mga OFW sa Lebanon nagaparayon sa karon nga nagalala ang gyera sa tunga sa Hezbollah kag sang Israel. Sa mga balita international, masobra 20 ka persona pilason sa pagkasurog sang Ferris wheel sa isa ka music festival sa Germany. Republican presidential candidate Donald Trump nagapati nga mas mahapos maluto si Vice President Kamala Harris sang sakay President Joe Biden. Sa balita sa negosyo, Department of Agriculture nagakangawa sa may epekto sa mabaskog nga bagyo kag La Nina sa produksyon sang pagkaon. Sa balita sa hinampang mas madamo nga sporting events lauman sa 2028 Los Angeles Olympics. Sa balita sa entertainment, Ed Sheeran nag-upod sa uli nga bahin sang Eras Tour European League sang iya best friend nga si Taylor Swift. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos sa kaligid sa tak na alas 6 aga. Kagaron, mga kabombo, dito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Mia May Francisco. Kagako naman si Bombo Ponce Espino. Una kita sa mga balita lokal. Aminado ang presidente sa United Sugar Producers Federation o kun UNIFED nga manubo ang produksyon sang kalamay sa karon nga mag-aabri na ang galing o kun pag-upisa sang milling season. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Manuel Mata, mayra sang sugar mills nga nauna o kun mauna sa pagaling sang tubo apang mayra naman sang maulihi. Suno kay Mata, suno diri sa nagwa ang resulta sa survey sa ginpadayon na sa mga sugar mills ang stock sa kalamay amangin maaninita sa inisyal nga pag-abre sang galing. Suno pa diri ang sugar producers ang hindi makaharvest sa karon kasang dako bangod naapektuhan na ang gintanom nga tubo sang tuman kainit nga tugas sang El Nino. Dugang pa nga bangod sa epekto sang El Nino madelay na sang gamay ang sugar milling. Ang matubo sang ginatanom nga mga sang mga manguma ang nagkurol o kung nagputot kag sa karon ginaabunuhan gani ginahulat pa nga magtubo agod nga ma-harvest. Nabuloan nga sa Setyembre 15 pag-umpisa na ang galing o kung ang sugar milling. Tugot September 15, amo nang initial opening. Kaya daw mga 3 ka sentrales ang masugod. Pero ang amon bati-bati dito sa Cebu kay Philippine Sugar Congress may convention mo sa Pilsotec. Ang ambal sa mga sugar mills kay nagpa-survey sila daw wala kay kunong kalamay ang startup pala medyo wala sang stock, hindi sila ka-harvest dako kay tungod madelay gamay kuno ang aton sugar. Kamay sa paig UNIFED President Manuel Lamata. Ginathag sang presidente sang United Sugar Producers Federation o UNIFED nga ang Pilipinas ang ginakulang gidman ang supply sang kalamay sa Pilipinas bangod nga ang land area ang gintamnan sang kalamay ang wala nagalapad apang ang populasyon ang nagasaka. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Manuel Lamata, ang supply sang kalamay sang Pilipinas ang kulang na gidman kada tuig gani mayara sang ginapatigayon nga sugar importation. Suno kay Lamata sang tinalikdan ginpatawag man sa Manila ang mga sugar producers agod nga konsultahon
panahon sa patigayunon nga importasyon sang kalamay. Sunod diri malapit man isa ka oras nga gindiskusyonan antes nga makuha ang 240,000 metric tons sang kalamay ang iga-import kagini ang ginalauman nga mag-aabot subong nga Setyembre. Ang nasambit nga supply ang ibutang man sa reserve kag ginpagwa sa tion nga magkulang na ang supply nagikan sa local production nga ginabaligya sa retail outlets. Sunod diri ang imported sugar ang ginapagwa agud nga mabalanse ang presyo sa merkado. Panugyan sini nga dapat ang mga sugar planters ang magtanom gilayon matapos ang harvest bangod maayo ang panahon kag magdamo ang sugar production. Ginpahayag man sini nga dapat ang presyo sang kalamay ang fair man sa tanan nga sektor agud nga wala sang malugi o kon mapierde. So, mag-order ta sina. Ginakalkulo, baik-baik naman ang amula ng inog-order. I think ini nga tuig daw ma-import kita 240,000. Amo nang tanaw nga daw kapos. Bisan magsulod na sa nagagaling na ta, ibutang man na sa gyapon na sea reserve. Ipa-reserve na siya. Kung daw sobra naman gikataas ang pamaligya sa mga trader sa market, igo naman ang aton mga consumer. Hindi naman na pwede. Mga akig naman ang aton mga asawa, kiga naman tas na. Muna na pag-release ang imported sugar sa market para manawag ang presyo. Nabatian si UNIFED President Manuel Lamata. Sa iban pa ginaton sa nga mga balita, ginpatpas ang human rights lawyer sa sudad sa Bacolod nga mahimo malapas sa kinamatarong sa babutante sa ginapropose nga hagda na day House Speaker Martin Romualdez kag Senator Amy Marcos sa pagpostpone sa 2025 midterm elections. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Atty. Cesar Viloria ang nakasaad sa proposed bill sa Kongreso kag sa Senado nga ang author ang wala sang liwan kundi ang magpakaisa nga ginaruso nga pagpostpone amo agud nga mas makaplano kag makapatuman sa long-term projects ang mga elected officials kag mapalawig man ang ilang termino. Suno kay Viloria ginaruso sa nasambit nga hagda sa baylo nga 2025 patigunon na lamang ini sa 2029. Suno diri nga kon maayo nga public officials kag ginpili sa babutante ang dapat respetuhon apang gidalantaw sa ginaduso nga hagna ang malapas ang mandato sa babutante sa pagpili sa public officials. Suno kay Viloria ang pag-atubangon sa nagaduso sa hagda mo pagdala sini sa Korte Suprema sa pagkwestiyon sa constitutionality sa ginaduso nga lahi kag una diri nga ginalantaw limitasyon sa power sa Kongreso. Santo sa konstitusyon ang Kongreso ang may mandato sa pagdeterminar sang term of office ang public officials kasubong man ang election day. Masami nga panumdom nga ang Commission on Elections sa wala sang nagaisol sang election day kag wala man sa layi gani samtang may layi respeto ini sang COMELEC kag ipatuman ang mandato diri. Aminado man ang abogado nga kun dayonon pagduso sa nasambit nga layi nga mangin magarot ini bangod sa patigyonon nga pag-question kag diskusyon. But of course, hindi ni maligar bumbupons kung may ma-question gitsina, no? Oo. Dalon gina no sa Korte Suprema questioning the constitutionality of the proposed law, no? Una dira ginatanaw diri ang limitasyon sa powers ng Kongreso, no? Kay of course ambal man sa Constitution that Congress has the authority na magdeterminar sa ginatawag term of office ng barangay officials. Ang kabay sa paig ni Atty. Cesar Viloria, isa sa mga human rights lawyers sa siyudad sang Bacolod. Lauman ang mas madamo nga mga events sa Mascara Festival subong nga tuig matapos nga ginpagwa ng schedule of events para diri. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor Jason Villarosa ang chairperson sang Committee on Tourism sa Sangguniang Panlungsod sang kinarikdan nga adlaw ginunveil na ang schedule of events sa Mascara Festival 2024. Suno kay Villarosa, mas madamo ang event subong nga tuig para sa nasambit nga kapestahan agud nga ma-enjoy sang mga local kag pangayaw kasubong man foreigner nga bisita. Suno diri nagapadayon sa karon ang proseso sang screening para sa mga magkapasakop sa street dance and arena competition sa Mascara Festival 2024 nga highlight sa kapistahan. Sunod sa konsehal ang isa sa mga requirements sa mga magkapasakop sa street dance and arena competition sa Mascara Festival 2024 ang liquidated kag wala sang pending liquidation sa syudad bangod ang city government ang maghatag man sang assistance sa barangay nga magkapasakop. Ginalantaw nga ang premyo sa magadaog sa street dance and arena competition ang indi magdubo sa 1 million pesos kag ginalauman nga magdako pa ang premyo para sa team nga mag-champion diri. Samtang nakadepende na sa barangay ang pag-invest sa ila team agud nga masiguro ang kadalagan kag mayara man ang mga inisang local stakeholders nga nagasuporta sa ila. So, i-compare mo sang last year Bombo Pons, mas damo-damo ginangaton nga event. And we have also prepared several events for the visitors and syempre sa mga locals naton nga mga bisita. Actually, ang aton nga street dance and arena competition Bombo Pons,
we are still in the process no sa pag-screen sang ang interesado nga mga kabaranggayan nga gusto kagluyag mag-intra sa aton nga street dance sa Darina competition. Nabatian si Councilor Jason Villarosa ang chairperson sa Committee on Tourism sa Sangguniang Panlungsod. Igadulong na sa uloy nga palawayan ang 15 anyos nga dalagita nga una na missing apag nasapuan nga wala na sa kabuhi series sa sulod sa katubuan sa sudad sa La Carlota Negros sa Occidental. Madumduman nga na missing si Pearl Joy Galve sa Hulyo 29 kag nasapuan na labang nga nagakaagnas na sa kampo sa sudad sa La Carlota sang Sabado nag-abot ang bangkaya sa 15 anyos sa Ilapuloyan sa Purok Pag-asa sa Barangay Sumaag, Bacolod City kag ini ang ginhaya sa duwa kagabi kay nagalubong subong adlaw. Agosto 19 alas 9 tak na sa aga ang misa paregonon sa St. John ni Pomuceno Parish sa Antisalubong sa Sumaag Public Cemetery. Sa katapusan nga balita lokal, nagpatigayon man sang motu proprio investigation ng Commission on Human Rights Negros Occidental sa pagpatay kay Pearl Joy Galve. Madumduman nga ang 15 anyos nga grade 10 student ang namising sang Hulyo 29 sa Barangay Sumaag, Bacolod City kag nasapuan nga nagakaagnas nga bangkay sa sulod sang kampo sa Hacienda San Roque, Barangay Cubay, La Carlota City, Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Vincent Para, pinuno sang Commission on Human Rights Negros Occidental, naumpisahan na nila ang pagpatigayon sang motu proprio investigation bangod ang biktima ang menor de edad kag babayi. Suno kay Para, ang kaso ang ginahandle na sang babayi nga investigator bangod tuman ka sensitibo ang kaso. Suno diri gina-monitor nila ang dalagan sang kaso agud nga mahibaluan kung ano na ang naobra sang gobyerno agud nga masolbar ang kaso. Ginpahayag man sini nga dapat ang vulnerable sector ang ginahalungan kag ginalantaw man kun sa natabo may paglapas sa tawhanon nga kinamatarong sang biktima kasubong man sa suspect. Nagalao man ini nga mahatagan sa hustisya ang natabo sa biktima. Nag-undertake man sang motu-proprio investigation sa sila nga kaso. Kay ang aton nga biktima is minor, at the same time babae, so double ang iyang vulnerability. So kung ang members ang vulnerable sector, ang Commission on Human Rights nag-undertake sang separate investigation ng motu-proprio. Nabatian si Vincent Para, ang pinuno sa Commission on Human Rights Negros Occidental. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos ang nakaligan sa tak ng alas 6 sa aga makabombo sa amon sa Riga pagbalik ibaronta ang pinakuling lakad sang panahon na nagikan sa ato sa Riga Bombo Weather Center. Kasubong man ang mga detalye sa babalitan national, international kag iban pa pagkatapos gid lamang sini. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member. Minutos sa kaligan sa tak ng alas 6 sa aga makabombo, hibalunta ang pinakuling lakat sa panahon na nagikan sa ato sa Riga Bombo Weather Center, kapod si Bombo Saldeforo II. Yes, Bombo Pons mga kabombo sa ating weather. O presoreria sa naminhan nasidlangan nga bahin sang Itbayat, Batanes ang nangin isa na kabagyo alas 8 kagabi kag ini ang nagbaskog na sa tropical storm category. Ang bagyo ngin pangalanan nga tropical storm Dindo kag may international name nga Jongdari nga isa ka sa isang pispis sa North Korea. Alas 4 kay na sang kagahon ng bagyo ang ulihingin na siplatan 640 kilometers northeast sang Itbayat, Batanes. Ini ang nagdala sang hangin nga may kabasgon nga nagadangat sa 65 km per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob 80 km per hour. Ini ang nagahulag sa northwestward nga direksyon sa kadasigon nga 10 km per hour kag pagwa na sa Philippine Area of Responsibility.
Ginalantaw nga alas 8 subong nga aga makagwa na sa parang bagyo. Kag alas 2 karon sa hapon. Ini ang yara na sa 760 kilometers northeast sang Itbayat, Batanes. Kung magpabilin sa kaangay nga kadasigon, buwas sa aga, ang bagyo ang ginalantaw nga yara na sa masobra 1,000 kilometers north-northeast sang extreme northern Luzon. Bangod sa palayo na sa pungsod, ini ang wala man sang direkta nga epekto sa kadutaan sa masamiyang mga bagyo nga yara sa typhoon category. Amo ang nagapabasog sang southwest monsoon kun hangin habagat, apang bangod ang bagyong Dindo, ang tropical storm category lamang, wala ginalauman nga mapabaskog sini ang habagat. Ang hangin habagat ang padayon nga nagaapekto sa northern Luzon nga ginalauman nga magadalasang maulanon nga panahon sa Batanes kag sa Babuyan Islands. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsyag naman sang makanay nga panahon kun sa diin lauman ang mainit nga udto, apang nagapabilin gihapon ang tsansa sang gulpyada kag makadali nga mga pag-ulan sa hapon tubtob sa gabi. Wala man sang gale warning sa diin man nga bahin sang kadagatan. Gani hilway nga makapalawod ang mga sakayang pandagat bisan ang mga magagmay nga mga sakayan. Magalong lamang sa mga thunderstorm activities malapit sa kadagatan nga sarang makapabasog sang hangin kag makapataas ang pagbalod. Samtang sa ato naman yantad sang temperatura diri sa aton sa syudad sang Bacolod. 25 to 32 degrees Celsius, 17% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 km per hour, cloudy, Metro Manila. 27 to 33 degrees Celsius, 40% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 km per hour, clear with periodic clouds, Lawag. 27 to 31 degrees Celsius, 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 8 km per hour, cloudy, Cebu. 26 to 32 degrees Celsius, 2%, akon 24%. Ang tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabasgon nga 0 km per hour, mostly cloudy, General Santos. 24 to 33 degrees Celsius, 3% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 3 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:39 subong nga aga kan magatunod. Alas 6:05 karon sa gabi gikan diri sa Bombo Weather Center. Ini si Bombo Zaldiforo II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos sa kaligad sa takna, alas 6 aga mga kabombo, kakaroon dito na kita sa mga detalye sa mga balita national. Magapragan sa Nationwide Job Fair ang Civil Service Commission na awalin sa Setyembre 2 of the space sa tuig 2024. Ang aktibidad sa ang mga kabahin sa pagsaulog sa ahensya sa 124th Philippine Civil Service Anniversary, ang on-site job fair ang magatag sa individual nga luyag makaangkon sa trabaho sa public sector sa isa ka venue agud maka-interact sa mga recruiters, sa makapasa sa applications, makapasa sa mga requirements sa pila ka maahensya sa gobyerno. Ining pakigbahin man sa national government agencies, local government units, state kag local universities and colleges. Kasubong man ang mga korporasyon nga ginaparinggan sa kontrolado sa gobyerno. Ini ang patigodon sa nagkalarain nga mga malls kag civic centers. Nagaplano ang Philippine National Police o ang PNP nga magbulig sa mga gwardya para sa pagpabilin sang kalinoong kag katawhay sang pungsod. Suno kay Major General Edgar Ocubo, pinuno sang PNP Civil Security Group, tuman kay importante nga magamit bilang force multipliers kag sa intelligence ang mga gwardya. Sa karon may 575,000 ka security guards sa pungsod kag maayo ang ini nga numero agud makabulig sa mga kapulisan. Suno pa diri sa rang nga magamit ang mga gwardya sa mga issue may kaangtanan sa national security, terorismo, smuggling, drug trading kag internal security operation kon ISO. Samtang ginpahayag naman sa Commission on Elections sa pagdayonon sila ang motopropyo complaint pato kay former Bamban Tarlac Mayor Arlis Guho para sa material misrepresentation apisar sa dismissal order nagikan sa Ombudsman. Sa Comelec Chairman nga si George Erwin Garcia, wala sa epekto desisyon sa Ombudsman sa kaso sa Comelec bato kay Guho. Sa Rodrigo Paig sa Office of the Ombudsman nga perpetually disqualified ini apang para sa Comelec tanan nga kandidato nga magabinutig sa Certificate of Candidacy. Ang ginatawag nga misrepresentation ang kinahanglan nga pag-atubangon kon kagmag pangatubang sang kaso kriminal. Manutuman nga ginaprobahan sa Comelec and Bank ang rekomendasyon sa Law Department sini ang pag-file sa isa ka motopropyo complaint bato kay Guho para sa material misrepresentation. Sunod kay Garcia paghatagan sang tsansa ang anay alkalde nga maka-explicar sang iya nga bahin.
Sa katapusan nga balita national, nagapadayon ang repatriation sang mga otoridad sa mga overseas Filipino workers nagikan sa Lebanon sa tunga sang paglala sang gera sa tunga sang Hezbollah kag Israeli. Sang Sabado ginhangkat sang Philippine Embassy ang tanan nga Filipino sa pungsod nga mag-evacuate bangod sa nagasaka nga tensyon rason kun nga agin paidalom ang Lebanon sa alert level 3 nga nagapahanugot sang voluntary repatriation. Suno kay Department of Migrant Workers sa DMW Secretary Hans Leo Kakdak, 13 ka mga overseas Filipino workers kasubong man 3 ka mga kabataan ang gin-repatriate nagikan sa Lebanon sang Sabado. Sunod sa DMW ang mga Filipinos nga na-repatriate sa koordinasyon kaupod ng Department of Foreign Affairs ag Overseas Workers Welfare Administration. Kapin 45 ka mga Filipino sa Lebanon ang ginalauman nga mag-abot sa Pilipinas sa masunod nga semana. Magluwas sa repatriations ginpahay ni Kakdak nga sila ang nagapatigayon sang on-site monitoring kag nagakoordina sa Filipino community sa Lebanon para sa evacuation efforts sa pungsod. Una na ginpahayag ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega nga sa 1,000 ka mga individual nga nag-request sa repatriation, 356 ka mga individual na ang nakapauli sa Pilipinas. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos sa kaligan sa tak ng alas 6 sa aga makabombo ka karon. Sa doon naman kita sa Baritalyo sa Babrita International, masobra sa 20 ka mga persona ang pirason matapos sa rasunog isa ka Ferris wheel sa isa ka music festival malapit sa bayan sa Leipzig sa Germany. Ang sunog ang nagluntad sa alas 9 sa gabi sa duha ka gondolas sa Highfield Festival kay man nga gideklarar nga under control. 4 ka persona ang nasunog, isa ang napilas matapos mahulog kag 18 naman ang nakaklo sang aso. Napilasan man ang mga miyembro sa mga kapulisan ka mga bombero samtang nagresponde sa insidente. Gilan naman nga nagresponde ang mga helicopters kag tanan nga mga pilason ang gidala malapit sa ospital. Ang Highfield Festival nga kilala bilang pinakadako nga independent rock festival ang naga-attract sa linimo ka mabisita kada summer sa baybayon sang lake sa Storm Taylor sa Guasang, Leipzig. Sa katapusan nga balita international, nagapati si Republican presidential candidate Donald Trump nga mas mahapos nga maluto si Democrat Kamala Harris ang sa kay President Joe Biden, apisar nga may mga polls nga nagapakita nga nalapawan ini ni Harris para sa November 5 presidential election. Sa isa ka rally sa northeastern Pennsylvania, ginpahayag ni Trump nga nagapati ini nga mas mahapos nga maluto si Harris kag gintawag niya ini nga radical kag lunatic. Ginatake man si Harris sa personal terms, apisar nga ginpahayag sa mga political analyst nga ang mga ini, ang mga komento, ang makatuga sa negatibo nga impact kay Trump sa mga moderate voters. Sunod diri dapat ginatak ni Harris ang inflation kag iban nga issues humalin sang siya kag si Biden ang nagpungko sa pwesto. Sunod kay Trump kung siya ang ma-re-elect, magapirma ini sang isa ka executive order nga nagamando sa mga cabinet secretaries kag mga agency heads nga maghimo sang tikang agud mapanubo ang presyo sang mga balaklon. Sa balita sa negosyo, aminado ang Department of Agriculture o DA nga nagakahangawa ang mga ini sa posible nga manginepekto sa mga baskog nga bagyo kag La Nina sa produksyon sang pagkaon sa pungsod. Suno kay Francisco Chu Laurel Jr. nga sang nakaligad nga El Nino pa lamang nagnubo na ang rice production sa una nga tunga sang tuig bangod sa sobra nga init. May pondo naman ang gobyerno agud magtanom kag nagalaom ini nga mabawi ang kapierdihan kun hindi pag-iguon sang bagyo ang pungsod. Magapatuman sang emergency procurement ang para sa mga backhoe kag bulldozers nga ipalapta sa mga balahaon nga lugar. Iniagod mabuhinan sunod diri ang epekto sang pagbaha sa ulihi nga tion sang tuig. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 57 pesos and 24 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 43 pesos and 31 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 31 centavos. Ang euro may baylo nga 62 pesos and 59 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos and 19 centavos. Ang average nga presyo sang produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded 60 pesos and 70 centavos tubtob 63 pesos and 40 centavos. Ang premium 61 pesos and 70 centavos tubtob 69 pesos and 43 centavos. Ang diesel 56 pesos and 30 centavos tubtob 58 pesos and 39 centavos. Sa balita sa hinampang, lauman ang mas maramong sports sa 2028 Olympics kadungan sa ginaplano nga pagbalik sa pila ka mga sporting events. Santo sa inisyal nga plano mga entrante sa isnang kabugusan nga sports events sa Los Angeles Olympics kumpara sa 32 sang tinikdan nga Paris Games. Nakalakip ng kalakip sa magadugang
amo ang hampang cricket nga ulihi nga ginampang sa tong Paris sa Olympics sa 1900. Paggagamiton diri ang fast-paced 20 format sa nasabit nga sports. Magabalik man sa hampang o kon ang mahampang nga baseball, softball kag ang lacrosse nga pila naman ka edisyon nga wala malantaw sa Olympiada. Mahimo nga mapasulod sa Los Angeles Organizing Committee ang iban nga mapag-o nga sports nga kaangay sa flag, football kag squash apang sa karon ginatun-an pa ini. Mahimo man nga sa uli nga bahin pa sa 2025 magapagwa sa desisyon ang International Olympic Committee o kon IOC angot diri. Sa balita sa entertainment, ginupdan sa British singer nga si Ed Sheeran ang iya best friend nga si Taylor Swift sa uli nga parte sa niya Eras Tour European leg sa Wembley Stadium sa London. Nangin perfect ang mash-up performance ang duha ka superstar sa duha ka kanta nga magkaupod nila nga ginhimo sang 2025 hit Everything Has Changed kag 2017 collaboration nga End the Game samtang ginalantaw ang 92,000 ka mga fans. Ginupdan man ni Swift ang pagkanta sa mega ballad ni Ed Sheeran nga Thinking Out Loud. Ang nasambit nga concert ang una nga performance ang 34 anyos nga American music icon matapos ginkanselar ang iya 3 ka show sa Vienna sang tinalikdan nga semana bangod sa ginaligar planado nga terror attack sa Austria. Sa ato sa ring balitang espesyal, ginpamatudan sa isa ka bana nga wala sa makaupang sa iya pagparangga bisan pa ang balitian matapos nga magpakalbo man ini agud nga suportaran ang iyang asawa nga nagapakibato sa cancer sa bahin sa Abulog, Cagayan. Santo sa bahin sa report wala na katuig nga kasal ang mag-asawa nga si Gerald kag Carla Espergal kag mayara sa duha ka bata. Ginpabakod na nila o kon ginpabakod na sang ila wala katapusan na nga pagpalanggaanay ng ilang nga pag-off na iya. Apang pag-abot o kung nag-abot ang dako nga pagpanghangkat sa ilang kabuhi isang madiagnose si Carla nga may lymphoma, isa ka sa isang cancer. Sa kinanglan na ni Carla nga magpakalbo, ginuupdan siya ni Gerald sa barbershop kag gin-document niya ang tagsa ka mga hitabo. Apang gikakibot man ni Carla nga samtang ginaplastar siya agad nga kalbuhon. Inali lang nga gingamit ni Gerard ang razor kag ginkalbo man ang iya siri nga kaugalingon. Ginpungga ni Carla si Gerald samtang wala siri mapunggan ang paghilibion. Suro kay Gerald nga nagpakalbo ini agad nga updan ang Mrs. Siri sa pagpahibato sa balatian nga cancer. Nakakuha naman sang narisari nga reaksyon nagikan sa mga followers ang ginhimo ni Gerald para sa iya nga asawa. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 31 minutos sa kaligad sa takna nga alas 6 aga. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga mapagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Lunes, Agosto 19, tuig 2024. Kag kami ang inyo mga tag balita. Bombo Mia May Francisco. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upapo na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kagaron, sabahin sa ato sa Liga Bombo News Analysis. Again, basa ni Bombo Daniel Acciones, may tigulo imported. Taripa sa imported nga bugas ginpadubuan. Mando nga kay Bongbong Marcos ginpirmahan. Nagatuyo nga presyo sa bugas mapadubuan. Palasanon sa mga importers na buhinan. Subong 55 pesos ang manubo sa mga bugasan. Pinakamali ni Sadto kung akon madumduman. Wala ka man abis ang liwan nga dalaganan, ilabi na kung ikaw nagadalawat, wala sang talamnan. Apa nga imported nga bugas ang masami nga ginasaligan. Agud presyo sang pagkaon ang mapanubuan. Sang sano natabo nga imported ang barato sa mga balaklan. Hindi ayahan amo ini gani ang pinaka-espesyal sa tanan. Ano ining nagakatabo sa mga ahensya nga gintugyanan? Nga ang lokal nga mangunguma wala ginabuligan. Ginabuhi tapa ang iban nga kapungsuran, sila ang nagaganar sang dolyar, nagahabok ang kaban. Maano na lang kita kung lokal nga mangunguma hindi na maganahan. Patay ang negosyo sa importasyon nga ginapasugtan. Nagnubo ang presyo sang umay sa ila ginabaligian. Hindi mapatakas ang gasto sa abono sa gamay nga talamnan. Sa sining patakaran, ako ang nasubuan. Mga pungsod nga sadto, aton lang gintudluan, ginatagan gali sang ideya, agud magayuhan. Pagligad sang panahon, Pilipinas na subong sa importasyon number 1. Ang ini pangunaunang pananawan naging padala ni Aldrin Sison sang Bago City, Negros Occidental.
Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi ng tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Pas sa Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 36 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Lunes, Agosto 19, tuig 2024. Inyo maing kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Kita mabatian sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo, kasubong man paagi sa aton nga Bombo mobile app, kag sa ramang itablantawan live, paagi sa aton official Facebook page, kag sa aton man nga YouTube channel, ang Bombo Radio Bacolod. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, persona nga nagasakay sa motorsiklo patay matapos ginutang sa banwa sang Hinigaran. Samtang may naaresto dire no ang City Drug Enforcement Unit kag Bacolod Police Station 9 sa ilang man nga ginpatigayon nga drug buy bust operation sa bahin sang Barangay Sumaga, syudad sang Bacolod. Sa balita nasyonal, ginapreparahan sa karon sang gobyerno sang Pilipinas ining pagpamahog sang African Swine Fever, no, antes pa man na mag-umpisa or antes pa man mabatyagan ining La Niña sa may bahin sang Batangas. Dinadeklara na to sila sang state of calamity bangod sining African Swine Fever. Ginapreparahan gid sa karon sang aton nga gobyerno kaya kon nagainulan nagabinaha mas madasig nga maglapta ining mga balatian sa sapat man ina ukon sa taho. Sa balita international, nagapadayon to sa karon sa India ining mga doktora sang nationwide strike bilog nga pungsod nila. Nagapadayon to sang protesta, nagapanawagan sang hustisya no para sa isa to ka doktor nga makasilidhi ining gindangatan no matapos nga ginhimuslan kag ginpatay. Philippine Standard Time 38 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sang aga. Pagbalik sa atong platuntunan, ato pagkuhaon ang mga report ni Bombo Gracelyn Lubatona. Standby. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon
ukon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones ukon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones ukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa Time 44 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Balik kita diri sa atong platuntunan, Bombo Report 2nd edition. Katuan naton ang detalye sa mga report ni Bombo Gracelyn Lubaton na ining vehicular accident nga nagalunta o na shooting incident rather no, pagpangluthang no, insidente sang pagpangluthang nga nagluntad sa Banwa sang Hinigaran kung sa din ining biktima nagasakay sa motorsiklo ginaluthang patay. And ining drug by bus operation mga ipatigayon sa City Drug Enforcement Unit kag Bacolod Police Station na ina sa Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod. Bombo Grace, please come in. Mga kabombo, sa ka-persona, ako sa kalalaki ang patay sa naglunsad ang shooting incident kagabi sa may Purok Taytay, Anulo, Barangay Pilar sa Banwa sa Hinigaran. Ang biktima ang kilala kay Kim Barcoma, nagitad sa 46, kag-residente sa Purok Cavilla, ang nila, Barangay Pilar sa Among Banwa, according sa kay Lieutenant Eduardo Corpus, dito sa Hinigaran Municipal Police Station. Yung biktima ang nagasakay sa motor sa inisang gintero sa likod through and through sa dughan na post Bombo Zaire. Mga more or less duha ka mga suspect na tao sa pag-imusasanin. Kagang wala pa man sa identity yung mga suspetsado. Only duha ka mga person na identify sa ato ng mga kapulisan. According kay General Colonel Corpus, ang motibo diri is droga o kung illegal nga droga kay ining biktima ang user kag push according man sa ila pag-investigar sila ka mga persona wala nga malapit sa biktima ako nila nga naka-engage sa illegal drugs ang ining biktima kag party may lansihan na yung natabo, may utang, wala kabayad,
mawamo ng mga rason, no? According kay People Police sa Nicaran, ini nga biktima ang ginatiro patay kagabot po say. Bongo Grace, yes. Ining duha ni ka suspect, ano ni sila nagalakat, nagasakay man sa motorsiklo? Wala. Bongo say rin. Galakat? So, i-confirm pa natin kung nagalakat sila kung nagkasakay. Okay ba? Wala siya sakay man. Kasi kasakay man ang biktima sa Tormong during the time pwede man yung ginbantayan lang sa Bongbosay. So, i-check na karoon kung ano pinaplastada sa yung pagtiro sa si Kim Barcomac ang biktima sa shooting incident. So, ini ang biktima ang wala sa kontra, Bongbosay rin. Kag, amo lang na ang pag-engage sa physical structure. So, ari Bongbosay, pati na to, nakaya rin sa Civil Police sa Nicaran Battery Station. Dito ka ng Colonel Eduardo. Ang shooting incident, sir, lalaki na babae ang biktima? Actually, lalaki itong victim natin. Nangyari itong mga around, na-report sa amin itong mga around 12, 13 na ng madaling araw. Itong biktima natin si a certain Kim Barcoma, Inabarte, 46 years old. Jobless ng Bigaang Hila Subdivision, Barangay Pilar, Nicaran. Although hindi pa natin fully identified yung suspect natin, but we have persons of interest na makakapagturo. It's a matter of time na lang ko kasi ginagathered pa naman namin yung mga information as well as yung mga eyewitnesses na pwedeng tumulong para ma-resolve tong kasong to. Opo. Sir, nakasakay po sa motor yung biktima? Yes, so actually yung galing siya sa kanila. Opo. Tapos pumunta doon sa isang lugar on which noon to na medyo pinagtatambayan ng mga munugsuyok ba yung area na to. And for your information, itong ating victim is also a user. Okay. Based na to sa mga tao na nakausap namin. At saka doon sa palibot nila. But certainly, yung family, hindi nila ako unaya. But sa conduct na investigation namin, lumalabas na ito member din ng yung personality natin in as far as drug is concerned. So amo ng motibo? Posible? Yes, yan yung pinupukol sa namin ngayon kasi again, based sa investigation na namin, parang nagkaroon yata ng onsehan. Nang lansihanay, daw mo na? Yes, so... gabaligya siya? So, probably, nakautang na medyo lumaki na hindi nabayaran. Something like that. So, user at saka pusher? Yes. Hindi lang to sumurrender sa atin or sa station during the time ng mga tukhang-tukhang na yan. Kasi umalis daw to. Umalis daw sa area, tapos parang nagbalik na lang yata. So, ara sa sir sa drugs watch list, sir? Sa watch list namin, hindi siya na-include. But, well-known siya sa mga natin, sa mga nakakakilala sa kanya. Anong pangalan niya, sir? Kim Barcoma. Pilang edad, sir? 46 years old. Wala siya obra? Wala, jobless siya. Married ng Bigaang Hila Subdivision, Barangay Pilar, Nicaran. Ilan persons of interest po ito, sir, yung natukoy nyo na? Again, based doon sa mga eyewitnesses natin, dalawa yung nakita nila. So, sir, anong tama ng biktima? Saan po? Initially, ang nakita namin, yung point of entry is sa likod. Isa ang tama niya. Initial to hindi pa conclusive kasi we will just wait for the ng doktor. Isa yung nakita namin which is true and true na tama. Oo. May tama siya sa likod, lumagos sa kanyang dibdib. Okay.
Anong mga na-recover sa area, sir? Anong armas sa baril ito? Ang nakuha namin is 5 empty shell or fired cartridge ng 9mm caliber. So yun ang nakuha namin doon initially. So hindi pa matukoy kung anong caliber? Kung pagbabasihan mo ang cartridges na nakuha, yung empty shell na nakuha, it belongs to a 9mm. Okay, sir. Oo. Sige, sir. May persons of interest naman po kayo. Continue yung investigation. Antabayanan na lang po namin, sir. Yes, hopefully makuha natin to. Yung may eyewitness kami na medyo apprehensive pa eh. So hopefully maging reluctant siya sa mga investigador natin so that ma-divulge siya kung sino yung perpetrator kasi parang kilala nila. Kilala nila. Although the same siya sa nalalaman namin. Although kung gusto namin kasi conclusive eh. Para at least kahit pa paano pagka dumating man sa korte hindi masisira yung case namin. Opo, sige po, sir. Ginalantaw di ba mo Grace nga kaupo di man lang no sa baligya abe kung pag-usar sining illegal nga droga ining mga suspetsado. Yes po po, Chairi. So, makabigini nga the strength man sa investigation kasi nakpan ang mga may timuan sa nitin nga napati mga pulisan natin at lalaya malang ang nag-i-open. Grabe gid ya Bombo Grace no pagduging sa illegal drugs no lisang una hindi matapna ti diri sa may barangay Sumag may ginpatigayuna naman to sa operasyon. Yes, Bombo Chairi, may ara sa duha ka mga persona naglalakban sa bypass operation. Upon drug bypass operation sa Wakalasip Drug Enforcement Unit kaga Wakalasip Police Station 9 ining duha nakuhaan sa 300 plus no 300,000 plus nga balong sa suspected shabu kag mayara ini sa kabugaton nga 55 grams si mayara sa 374,000 pesos as standard drug price kung po siya nakuha kay Sanday Harold Garcia 41 years old ino siya ang merit naman kag sa upo diri sa babayi Bombo Chairi nga si Nelen Irish Angela Cabrales 33 years old Dumoloyo or residente sa siyudad sa Nakalota samtang ining subject person nga si Harold ang residente naman niya sa Sampinet siyudad sa Bago nakabigyan niya siya nga high value target which is subong high value individual lakpan na siya kayo sa kaso subong nga adlaw sa kagabi sa lakpan sa may tulok na nitani barangay Sumag siyudad sa Bacolod. Ining operasyon Bombo Grace joint operation hindi na separate operation sa CDU kag Police Station 9. Yes, this is a joint operation sa duha ka mga unit Bombo Chairi na gabi ba dati siguro ang monitoring ang natandaban diri ang una diri ang Station 9 tapos ginugmentahan sa aton na kung unit na nagapakita sa illegal na droga. Bombo Grace, kamusta sa karon so far ang mga dalanon naton na subong nga Lunes sa aga? Medyo na pagkusok sa apat ka lane diri sa may dalan Lacson Bombo Chairi kag ang kalabanan hindi nagabiyahe subong modernized jeepney plus traditional jeepney ang mga private na salakyan medyo dutay pa lang kag ang tempo naton perfect sa kisang init sa mo nga oras sa paggraba mo kanina nga mainit subong adlaw mo dai amo gani no hindi man gid mabatyagan mayo ining tropical depression Bombo Grace mayo na malang na and so far sa karon makita dira naton nga punuan no ining mga jeep kining mostly sa mga estudyante and mga empleyado nagapadulong pa sa karon sa ilaman nga mga blutuan kag ilaman nga mga ulubrahan. Bombo Grace, thank you gid.
Yes, Bongo, Zaire mo ng mga balita ng ikan sa patrol. Iniisip ang operation na Batantas number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bongo! Madamog nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. Subong adlaw Agosto 19 base karon sa gabi makatulutamwa kamo dira no sa aton nga kalangitan. Lalantaw naton bi kung ma-visible man ini siya diri sa aton sa Pilipinas ket sa Estados Unidos. Ginabantayan to ining super blue moon subong nga tuig, subong nga bulan sang Agosto no. Duha ini siya actually ka phenomenon super moon na mayara kita super moon nga phenomenon sa mayara makita blue moon pero ining matabo this August 19 super blue moon ini siya no. Super blue moon mo silingon super moon tapos blue moon pagid siya. So mga invisible ini siya August 19 Lunes and then magatuhaw ini siya no sa kalangitan in full for 3 days. So bantayan tani kiti ang supermoon kumbaga do mas malapit siya bala no sa aton nga Earth kung ikumpara sa nagliligad nga mga binulas do medyo madako-dako ining bulan tulokon no sumugod Agosto 19 and dumakita naton ining bluish nga color niya. So bantayan taman kiti isa man ini sa mga phenomenon man no nga malaka lang nagakatabo sa pila ka tuig. Philippine Standard Time 57 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 agad. Ang mga balita national kag international bantayan sa Bombo Network News. Ininyo na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, ikalabing siyam sa buwan ng Agosto taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, ang presyo ng produktong petrolyo nakatakda pong tumaas ngayong linggo. Ang presyo ng diesel maaari pong tataas ng mahigit 1 piso. Ang Philippine government naman patuloy ang repatriation sa overseas Filipino workers sa gitna yan ng tumitinding tensyon sa may Lebanon. Samantala, ang Department of Migrant Workers naman nakahandang tumulong sa pagpapalikas sa mga Pinoy. Mahigit 1,000 mga overseas Filipino workers doon pa rin po sa bansang Lebanon nagpahiwatig ng kagustuhang makauwi sa Pilipinas sa gitna po yan ng kaguluhan doon ayon sa Department of Foreign Affairs.
Ang Philippine Coast Guard naman nanindigan sa matagal na pagpirme ng BRP Teresa Magbanwa sa Escuda Shoal kasunod ng pagprotesta ng China. Samantala, Quad Committee nanindigang walang pamumulitika sa investigasyon sa madugong drug war nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Etong si Congressman Acop naman bumuwelta kay Senator Bato de la Rosa at tinawag na oportunista at tutaraw ng dating Pangulo. Ulat naman mula sa lalawigan, ilang lugar sa Batangas nagkansela na ng pasok sa gitna po yan ng malawakang volcanic smog mula sa Bulkang Taal. Abangan din sa ating sports balita mamaya, Pinay Olympian Hergy Bacquiadaan plano hong maging professional boxer. International news naman, si US State Secretary Blinken at Israeli Prime Minister Netanyahu nagpulong para isulong ang ceasefire deal. Samantala, pinakabatang Prime Minister naman ng Thailand nanumpa na. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Malalaman ngayong araw kung magkano ang maaari pong panibagong taas presyo na ipatutupad sa mga produktong petrolyo. Base sa pagtaya ng Department of Energy, tinatayang maglalaro po yan ng 65 centavos hanggang 90 centavos ang itataas sa kada litrong presyo ng gasolina. Habang meron namang 95 sentimos hanggang sa piso at 10 sentimo ang maaari pong itaas sa kada litro ng diesel at ganun din sa kerosene. Susundan ng naturang price hike mga kabombo ang nauna pong big time rollback nitong nakalipas na linggo kung saan ay umabot sa halos 3 piso ang ibinaba sa presyo ng gasolina. Ang tension pa rin sa may Middle East ang itinuturing dahilan o pangunahing dahilan ng Department of Energy at ang muling pagtaas ng demand ng mga produktong langis. Samantala, hinihimok na ng Philippine Embassy sa Lebanon ang mga Pilipino doon na lumikas na dahil nga yan sa tumataas na tensyon sa pagitan ng Hezbollah at Israeli forces. Kasalukuyan ngayong nasa alert level 3 ang Lebanon kung saan pinapayagan ang voluntary repatriation. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, 13 overseas Filipino workers kasabay na rin ng 3 bata ang nakabalik na dito sa Pilipinas nitong araw ng Sabado. Ayon pa sa Department of Migrant Workers, 45 pang Pinoy sa Lebanon ang inaasahang darating sa Pilipinas sa susunod na linggo. Samantala, maliban nga sa repatriations, nagsasagawa na rin daw ng on-site monitoring ang ahensya at nakikipag-ugnayan na rin sa Filipino community doon. Nasa 300 naman na Pinoy umano ang humingi na ng assistance o tulong na makauwi sa Pilipinas nitong mga nakalipas na buwan ayon kay Kakdak. Samantala, handa namang tulungan ng Department of Migrant Workers ang mga Pilipino na lilikas palabas ng Lebanon dahil sa patuloy na tensyon doon. Sinabi ni Migrant Worker Secretary Hans Leo Kakdak na naghahanap sila ng maaari pang pansamantalang taguan ng mga Pinoy sa Lebanon. Pinapayuhan din ang mga ito na lumikas habang bukas pa ang paliparan. Ang mga overseas Filipino worker naman na humiling ng repatriation ay agad na makakatanggap ng tulong at reintegration support pagdating nila dito sa Pilipinas. Isinasagawa nga ang paglilikas sa pakikipagtulungan nila sa Department of Foreign Affairs. Kaugnay din po ng balitang yan, nasa 1,000 overseas Filipino workers na raw ang nagpahiwatig na gusto ko nilang makauwi sa Pilipinas. Sa gitna pa rin po yan ng tumitinding tensyon sa naturang bansa. Ayon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, mula sa 1,000 mga Pilipino roon, kabuang 356 na individual na ang na-repatriate habang may 700 na ang hinihintay o 700 pa yung hinihintay na makauwi. Saan pa ng opisyal, nasa 11,000 na mga Pilipino sa buong Lebanon kung saan ilan ho sa kanila ay mga undocumented. Ayon pa kay Undersecretary de Vega, walang mga Pilipino na nakabase sa border ng Lebanon at Israel. Subalit may mga Pilipino raw na mababa sa 100 ang nakabase naman doon sa katimugang bahagi ng Lebanon. Bagamat iniisip anya ng ilang mga Pilipino nasa Beirut na ligtas sila dahil hindi umano tumatama ang mga missile doon, nais anya ng ahensya na makalikas na sila mula sa naturang lugar sakali man na lalo pang lumala ang kaguluhan sa naturang bansa.
Samantala, sa ibang balita naman, dyan sa may usapin sa West Philippine Sea, nanindigan ng Philippine Coast Guard na pasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Iskota Shoal base na rin sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at 2016 Arbitral Award. Kaya't may karapatan ang bansa na mag-operate sa naturang lugar nang walang permiso mula sa anumang bansa. Ginawa ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, ang naturang pahayag matapos ngang magprotesta ang China laban sa matagal na pananatili ng barko ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanwa sa Iskota Shoal mula pa noong Abril ng kasalukuyang taon. Makaraan ngang mapaulat ang reclamation activities ng China doon. Ayon pa sa Chinese Foreign Ministry, seryoso umanong nilabag nito ang soberanya ng China at ang Declaration of the Conduct of Parties sa Disputed Waters. Subalit pinuna ni Commodore Tariela ang pahayag na ito ng Chinese Ministry at sinabing ang China ang dapat na tumigil na gawing basihan ang 2002 Declaration dahil hindi nito sinunod kahit isang probisyon ng naturang deklarasyon. Sa halip, ang China anya ang patuloy na lumalabag sa naturang deklarasyon kung saan pinapadala nito ang pinakamalaking Coast Guard vessels kasama ang napakaraming bilang ng Chinese Maritime Militia na siyang nakakasira sa karagatan at nakakadagdag sa paglala ng tensyon. Inihayag din ni Tariela na ang pagpapadala ng Philippine Coast Guard ng barko sa may Iskota Shoal ay hindi para i-provoke o palalain ang tensyon, ngunit upang protektahan at pangalagaan ang mga karapatan ng Pilipinas sa mga katubigang ito, partikular na laban sa illegal poachers at mga aktibidad na pumipinsala sa marine environment. Sa iba pang mga malalaking balita, hindi umano pamumulitika ang maituturing ang pagnanais ng Quad Committee ng Kamara de Representantes na malaman ang katotohanan at makamit yaong hustisya para sa mga biktima ng manugong war on drugs ng Duterte administration. Binigyang diin nitong sina Congressman Robert Ace Barbers ng Surigao del Norte at Representative Dan Fernandez ng Santa Rosa City, Representative Bienvenido Abante ng Manila City at Romeo Acop ng Antipolo City na ang layunin ng investigasyon ay magkaroon ng totoong kampanya laban sa pinagbabawal na gamot at hindi pamumulitika. Ginawa namang mambabatas ang pahayag bilang tugon sa patutsada nitong si Senator Ronald Bato de la Rosa na ilang mambabatas na dating sumuporta sa war on drugs, itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ang bumabatikos dito ngayon para sa pansarili umano nilang politikal na pakinabang. Etong si De La Rosa, na kilalang kaalyado nitong si dating Pangulong Duterte at dating hepe ng Philippine National Police na siyang nagbalangkas ng kontrobersyal na oplantukhang na kumitil ng libu-libong buhay na karamihan ay mula sa mahihirap na pamilya, ay nag-akusa na mayroong mga politiko na mabilis na nagpapalit ng katapatan depende sa kung sino ang nasa kapangyarihan at tinawag niya silang walang prinsipyo at mapagsamantala. Sa inilabas na nagkakaisang pahayag, binigyang diin ng mga pinuno ng Quad Committee ang pagpapatuloy ng pagdinig laban sa iligal na kalakalan na droga at kriminalidad na iniuugnay sa Philippine Offshore Gaming Operator. Gayon din ang koneksyon nito sa mga kilalang personalidad mula sa mga nakaraang administrasyon. Iginit nitong si Congressman Barbers na siyang chairman ng Committee on Dangerous Drugs at itinalagang pinuno ng Quad Committee na nananatiling matatag ang kanyang paninindigan kontra sa iligal na droga. Ayon sa mambabatas mula sa Mindanao, bagamat siya ang unang pumuri sa malaking tagumpay ng nakaraang kampanya, nanguna rin siya sa paggundena sa mga regularidad o irregularidad nito, gaya huyan ng paglutang ng mga ninja cops, ang mga pagpatay sa mga maliliit na pusher at mga user ng illegal na droga na sa halip daw na hulihin at litisin sanang mga ito. At maging ang mahigpit o mahigit 1 toneladang shabu na itinago ng mga pulis sa Tondo, Manila at ang 500 kilo ng shabu na itinago naman sa Pampanga at iba pa. Tungkol naman sa mga akusasyong ibinatol laban sa kanya at kanyang mga kasamahan, sinabi nitong si Congressman Barbers na ang mga walang prinsipyo at mapagsamantala ay yaong mga nagpapadala sa pagsunod sa mga iligal na utos, bulag ang mata sa mga pangabuso, kamalian at kawalang katarungan na ginagawa ng kanilang mga kasamahan at nakakataas para lamang mapanatili daw ang kanilang kapangyarihan at ang kanilang posisyon. Sa paglutang ng mga bagong testigo katulad ng convicted at dating intelligence officer ng Bureau of Customs na si Jimmy Guban na nag-uugnay kay Michael Yang, ang economic advisor nitong si dating Pangulong Duterte, pati na ang anak nitong si Davao City Congressman Paulo Duterte at manugang na si Attorney Man Scarpio sa pagpuslit ng imported na illegal na droga,
Sinabi nitong si Congressman Barbers na tungkulin niyang imbestigahan ito at alamin kung ano ang katotohanan. Ipinunto pa ng mambabatas na dumadalas ang paglutang ng pangalan nitong kontrobersyal na Michael Yang sa sunod-sunod na investigasyon ng Kamara patungkol po yan sa Philippine Offshore Gaming Operator, illegal na droga at money laundering, maging sa pagtatayo ng mga kumpanya na pagmamayari ng mga Chinese na pinaghihinala ang kasangkot sa iba't ibang kriminal na aktibidad. Ang Quad Committee, mga kabombo, ang pangunahing nagsisiyasat sa komplikado na maging sa mga krimen na konektado sa operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operator at sa umano'y mga extrajudicial killings na may kaugnayan sa marahas na anti-drug campaign ng nakalipas na Duterte administration. Sa investigasyon, lumutang ang koneksyon ng mga individual na malapit sa dating Pangulong Duterte, kabilang ang kanyang anak na si Congressman Duterte, ang kanyang manugang na si Attorney Mans Carpio, ang asawa ni Vice President Sara Duterte, at ang kanyang dating economic advisor, itong kontrobersyal na si Michael Yang. Naipakita rin ng komite ng Kamara ang pagkakasangkot umano nitong si Yang sa 3.6 billion pesos na shabu na na-recover sa isang warehouse dyan sa may Mexico sa probinsya po ng Pampanga nitong nakalipas na taon. Tiniyak naman itong si Congressman Dan Fernandez, ang chairman ng Committee on Public Order and Safety, ang layunin ng Quad Committee na nakatuon sa pagtiyak na ang lahat ng kanilang mga aksyon at maging kanilang desisyon ay malinaw at maayos na may pagpapaliwanag at responsable sa kanilang mga ginagawa. Samantala, kuha tayo ng report mula dyan sa may Senado. Si Senator Bato de la Rosa planong paimbestigahan ang mga aligasyon ni Jimmy Guban na sangkot sa Paulo Duterte si Paulo Duterte at asawa ni Vice President na si Mans Carpio sa drug smuggling. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo JC Galvez. Plano ni Senador Ronald Bato de la Rosa na maghain ng resolusyon upang imbestigahan ng Senado ang mga aligasyon na binabato ng dating opisyal ng Bureau of Customs kung saan isinasangkot si Davao City Representative Paulo Duterte at ang asawa ni Vice President Sara Duterte na si Manasseh Carpio sa kontrabandong ilegal na droga. Ayon kay De La Rosa, chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, na naghahanda siya ng isang resolusyon sa gitna ng hindi makatotohanan at illogical na aligasyon ni Jimmy Guban na ang dalawa'y sangkot sa pagpupuslit ng ilegal na droga kabilang ang 11 billion pesos na halaga ng shabu na nasabat noong 2018. Git ng senador, kung hindi maharang at hindi ma-hijack ang kanyang resolusyon, ay maghahain siya ngayong linggo upang siyasatin ang mga pinagsasabi ni Guban. Umaasa naman si De La Rosa na hindi ma-refer sa ibang komite ang kanyang ihahaing resolusyon hinggil dito kung saan ito anyang kanyang binabantayan ngayon. Samantala, bukod kina Duterte at Carpio, iniugnay din ni Guban sa drug smuggling ang Chinese businessman si Michael Yang na nagsilbing economic advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isinawalat ni Guban ang mga aligasyon sa ikinasang Quad Committee hearing ng Kamara noong Biyernes. Gayunpaman, nagtataka si De La Rosa kung bakit ngayon isinawalat ni Guban ang mga aligasyon. Binigyan din ng senador na iimbitahan niya ang mga isinasangkot na pangalan ni Guban upang magpaliwanag at magkaroon ng patas na investigasyon. Samantala, sa ibang balita naman, umaasa si De La Rosa na hindi magpapaimpluwensya ang Senado sa ehekutibo sakaling papasukin sa bansa ang mga investigador ng International Criminal Court at piliting ipatupad ang arrest warrant laban sa kanya. Ayon kay De La Rosa, dapat ay may sariling paninindigan ng Senado sa isyong ito at itaguyod ang pagiging hiwalay at independent na institusyon. Paglilinaw ni De La Rosa, hindi niya hinihiling sa Senate leadership na depensahan siya bilang miyembro ng mataas na kapulungan, ngunit ang tanging hiling lang niya ay manindigan sa tama at depensahan ni Senate President Chis Escudero ang Senado. Dapat ang Senado ay pangalagaan yung kanyang pagiging co-equal branch of government ng ibang branches of government. Kung ang Malacanang ay ultimately mag-decide na otherwise from what we are expecting, I hope that the Senate will not bow down its head to the executive branch of government. Dapat merong sariling stand ang Senado on this particular issue, and I hope the Senate will collectively put the right and the correct stand
Kumpiyansa naman si De La Rosa sa Senado, ngunit sakaling magpadikta sa Malacanang ang mataas na kapulungan, ay kailangan niyang depensa ng sarili at hihingian niya siya ng suporta sa mga Pilipino. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras na natin mga kabombo, meron na ho tayong 16 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa iba pang mga malalaking balita, binueltahan nitong si Antipolo City 2nd District Representative Romeo Acop itong si Senator Ronald Bato de la Rosa na tinawag nitong oportunista at tuta raw nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ginawa ng kongresistang pahayag bilang tugon sa sinabi nitong si Senator de la Rosa na ang mga miyembro ng Kamara ay walang prinsipyo at mga oportunista kaugnay ng kanilang pagtuligsa doon sa madugong war on drugs ng nakalipas na Duterte administration. Sinabi nitong si Congressman Acop na si De La Rosa ang oportunista dahil ginamit daw niya ang kanyang pagiging malapit kay dating Pangulong Duterte upang maging hepe ng Philippine National Police at kalaunan ay para maging isang senador ng Pilipinas. Hindi katulad nitong si De La Rosa, aniya, sinabi nitong si Acop na ang isinusulong ng investigasyon ng Kamara ay ang pagsulong ng hustisya at pagkakaroon ng transparency. Itong si Congressman Acop ay nagsisilbing Vice Chair ng lahat ng 4 na komite o itong Quad Committee ng Kamara de Representantes na nag-iimbestiga sa koneksyon ng illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators, illegal na droga at maging ang extrajudicial killings na inuugnay sa kontrobersyal na drug war nitong si dating Pangulong Duterte. Pinuna rin ng kongresista na siyang tagapangulo ng House Committee on Transportation ang kabiguan nitong si Senator De La Rosa na ilabas ang mga kritikal na impormasyong ito sa ginawang investigasyon sa Senado ukol sa shipment ng imported na droga sa Pilipinas. Nilinaw nitong si Congressman Acop na ang investigasyon ng House Committee o House Quad Committee ay walang halong politika at para lamang makamit ang hustisya. Hamon pa niya kay Senator De La Rosa na pangalanan ng mga tinutukoy niyang personalidad sa akusasyon o kanyang naging akusasyon. Desidido naman itong mambabatas na malabas o mailabas ang katotohanan sa mga susunod na pagdinig pa ng Quad Committee. Samantala, nagsuspindi na ng pasok sa paaralan ng ilang lugar. Doon po yan sa Batangas ngayong araw dahil sa nararanasang volcanic smog mula sa Taal Volcano. Narito ang ilang mga paaralan na nagkansela ng klase. Sa lahat po ng antas, pampubliko man o pribadong mga eskwelahan sa may Nasugbo, Balete, Santo Tomas, Laurel at sa may Tanawan. Habang all levels naman ang nagsuspende na rin ng pasok sa public schools ang bayan po ng San Luis. Ang nasabing mga paaralan po ay gagamit muna ng modular o online distance learning. Nagbigay naman ng babala ang lokal na pamahalaan sa publiko na magsuot ng face mask at manatili na lamang ang mga ito sa loob ng kanilang tahanan at nananatili nga na nasa alert level 1 ng Taal Volcano kung saan ito ay nasa abnormal na kondisyon na maaari daw na maging aktibo. Samantala, nanindigan nitong si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na hindi ho nagsisilbing banta sa China ang i-deploy na US Intermediate Range Missile System sa bahagi ng Luzon. Ayon kay Secretary Manalo, temporaryo lamang ang deployment ng mga ito sa Pilipinas. Pinabulaanan din ng kalihim ang una ng sinabi nitong si Chinese Foreign Minister Wang Yi na nagiging destabilizing ang presensya ng mga naturang missile sa Pilipinas. Ang naturang missile system, mga kabombo, ay itong tinatawag na Typhoon Intermediate Range Missile System na unang ginamit sa dalawang joint military drill sa pagitan po ng Estados Unidos at ng Pilipinas. Mayroon itong kakayahan na magpalipad ng Tomahawk Land Attack at SM-6 missile. Una nang sinabi ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na ang pagdadala ng mga ito sa Pilipinas ay upang tignan kung maaring ibiyahe ang 40 tonelada ng missile system sa pamagitan po yan ng mga sasakyang panghimpapawid. Maalalang sinabi rin ng Philippine Army noon na maaring manatili sa Pilipinas ang naturang missile system habang nagpapatuloy pa rin iyong Salaknib Phase No. 2 na nakatakda pang magtapos sa buwan ng Setyembre ngayong taon. Gayunpaman, kahit matapos na raw ang naturang pagsasanay ay maaari pa rin magtagal sa Pilipinas ang missile system kung hindi maabot ang layunin ng naturang military training. Tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi hihinto ang kanyang administrasyon para mamintini ang magandang credit rating ng Pilipinas.
Kasunod dito ng grade A na rating na ginawad nga ng Japan-based Rating and Investment Information Incorporated na isang patunay na gumaganda ang economic performance ng ating bansa. Paliwanag ng Pangulo na kung mananatiling maganda ang credit rating ay maghahati dito ng mas maraming investments at dagdag na negosyo. Bukod pa dito, ang anyay pagkakaroon ng dagdag na maraming kalidad na trabaho at mas mataas na kita para sa bawat Pilipino. Ito ay ayon sa Pangulo, ang kauna-unahan daw na credit rating upgrade ng kanyang administrasyon at hindi anya sila titigil upang masigurong mararamdaman ng mga Pilipino ang ganitong development sa ekonomiya ng Pilipinas at sa buo na rin na at mahinto na rin ang siklo daw ng kahirapan sa ating bansa. 22 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Nakahanda na ang International Oil Pollution Compensation Funds na magbigay ng indemnification. Ito ho yung tinatawag na bayad pinsala sa mga lokal na pamalang naapektuhan nitong oil spill sa may Manila Bay. Batay sa impormasyong inilabas itong si Justice Undersecretary Raul Vasquez, pinag-aaralan na ng naturang komite kung magkano ang gastos ng mga local government units na unang naglabas ng pondo para mapigilan ang pagkalat ng tumagas na langis at matulungan ng mga apektadong residente, lalo na yung mga mangingisda. Kabilang sa mga lokal na pamalaan na maaari pong makatanggap ng bayad danyos ay yaong mga nagsagawa ng clean at drive, yaong mga lokal na pamalaan na tumulong sa mga apektadong mangingisda at maging yung mga gumamit po ng kanilang mga contingency fund para tumulong dito. Ayon kay Undersecretary Vasquez, gagamitin ng naturang komite ang 2023 Mindoro oil spill bilang basehan para sa tamang pagbabayad. Unang tumanggap ang bawat mangingisda na naapektuhan ng Mindoro oil spill ng bayad danyos mula 10,000 pesos hanggang 50,000 pesos bawat isa. Maliban sa naturang komite, nangako na rin ang may-ari at maging yung insurer daw ng Terra Nova na magbayad sa mga apektadong lokal na pamalaan at maging sa mga apektadong mangingisda. Sa kasalukuyan mga kabombo, tumutulong ang provincial government ng Bataan at Cavite para tukuyin ang mga apektadong mangingisda na maaari pong makatanggap ng kanilang kompensasyon. Samantala, nagiging pahirapan pa rin daw ang pagsipsip sa langis na laman po ng lumubog na MT Terra Nova sa karagatang sakop po ng Bataan. Ayon kay Coast Guard Station Bataan Commander Lieutenant Commander Michael John Encina, inaabot lamang sa 800 liter per hour ang nagagawang sipsiping langis sa inisyal na operasyong isinagawa ng Salver Team. Kung ganito kabagal anya ay aabot pa ng mahigit sa 70 araw o 70 days bago makuha ang 1.4 million liters na langis kahit magdamagan pa itong isagawa 24/7. Sa unang 2 araw ng siphoning operation, nagawa ho ng Salver Team na makasipsip ng hanggang sa 2,500 o 2,500 na litro lamang ng langis. Una nang sinabi ng Philippine Coast Guard na isang oil pumping machine ang ipinadala o kinuha mula ho sa may Singapore upang mapabilis ang siphoning operations. Hulyo 25 noong lumubog ang naturang tanker sa may Lamau Point doon sa may bayan po ng Limay sa probinsya ng Bataan. Sisimulan na ng Department of Agriculture ang kanilang African Swine Fever Vaccination Program sa Maylobo, Batangas. Ayon po sa ahensya na ang nasabing lugar kasi ay tinuturing nilang ground zero kung saan nagsimula ang ASF outbreak. Dagdag pa ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na ang tanging mga baboy lamang na nagnegatibo sa ASF ay siyang babakunahan para hindi na madapuan pa ng nasabing virus. Magsisimula ang pagpaparehistro ng mga baboy ngayong araw. Magugunita nga na nakabili na ang gobyerno ng 10,000 doses ng ASF vaccine sa pamamagitan po yan ng emergency procurement. Samantala, kaugnay din po niyan, mas hihigpitan pa raw ng Bureau of Animal Industry ang border control sa Metro Manila at karatig na probinsya para humapigilan ang pagkalat pa rin ng African Swine Fever. Sa National Capital Region, meron ng 6 na meat inspection checkpoint para humatiyak na ang mga baboy na inihahatid sa mga katayan o mga bahay katayan ay sa mga pamilihan at maging sa mga pamilihan ay wala hong ASF o ASF free. Kasunod dito, nadagdagan na rin ng inspection checkpoint ang Bureau of Animal Industry sa may bahagi po ng San Jose del Monte City sa may Bulacan para mapigilan ng mga infected na baboy mula sa timog o sa south na makarating sa northern provinces na nagpaparami ng kanilang mga alagang hayop.
Nakikipag-ugnayan na rin daw sila sa lalawigan ng Rizal para makapaglagay ng panibagong checkpoint, partikular na sa baybayin po ng Rodriguez. Ayon pa rin sa Bureau of Animal Industry, matapos ang kanilang mga operasyon nitong nakaraang 4 na araw, kinakailangan na raw nilang humingi ng tulong sa Metropolitan Manila Development Authority at mga local traffic enforcers. Sa ngayon, tiniyak naman ng ahensya na ipagtulungan ang mga lokal na pamalan sa pagde-deploy ng mga manpower. Samantala, kaugnay din po nito, muling nakaharang ang Bureau of Animal Industry ng 2 truck na meron pong kargang mga baboy na hinihinala namang dinapuan ng African Swine Fever. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary for Swine and Poultry, Dr. Dante Palabrica, naharang ang 2 truck sa may checkpoint sa may Commonwealth Avenue sa Quezon City at Malanday sa may Valenzuela City. Ang isang truck ay naglalaman po ng 38 baboy o 38 na mga baboy, habang ang isa naman ay may laman na 11 mga baboy. Nasitan nilang mga pahinante na gumagamit daw nitong tinatawag na recycled local shipping permit. Dagdag pa ng opisyal na mahalaga na maglagay ng mga harang at mahigpit na checkpoint para walang makalusot na African Swine Fever sa Metro Manila. Isa sa ilalim sa clinical test ng Department of Agriculture at ng Bureau of Animal Industry ang mga nakumpiskang baboy. At kung sakali pong magpositibo sa African Swine Fever, agad pong papatayin ng mga ito at ibabaon sa isang central burial site. Bombo International News. Muling nakapulong ni U.S. Secretary of State Antony Blinken sa Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ito na ang pang-10 beses na nagkausap ang dalawa mula noong sumiklab ang kaguluhan. Nasa Israel kasi si Blinken para hikayatin ng Israel at Hamas na pumayag na ang mga ito sa ceasefire deal. Layunin nga ngayon ng pagtungo ni Blinken ay i-pressure ang Israel Prime Minister na pumayag na sa ceasefire deal na ang laman ay pagpapalaya sa mga bihag. Samantala, nanindigan naman ang Hamas na hinaharang ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang isinusulong ng mga mediator na peace deal. Nakausap kasi ng Palestinian Armed Group ang mga mediator ng bansa gaya na lamang ng US, Egypt at Qatar, kung saan nakita nilang nagkaroon ng pagdududa pa ang Israel. Git nila na ang bagong proposal ay mas pumapabor lalo kay Netanyahu, kaya wala dapat itong dahilan na tanggihan ang nasabing usapin. Ilan nga sa mga laman ng kasunduan ay ang pagpapalitan ng mga preso at ang pagtanggal ng mga sundalo ng Israel doon sa Gaza. Umaasa naman ang Hamas na sa mga susunod na pagpupulong ng mga mediator ay kanilang mapapapayag na ang Israel. Samantala, nanumpa na ang bagong Prime Minister ng Thailand na si Paetongtarn Shinawatra. 2 araw po yan matapos na ihalal siya ng parlamento. Ang 37 anyos na si Thailand Prime Minister ay tinuturing po yan na pinakabata na ministro sa kasaysayan ng Thailand. Nakuha nito ang pwesto matapos na patalsikin bilang Prime Minister si Shrita Thavisin ng kanilang Constitutional Court. Mismong si King Maha ang nag-endurso nga at formal na nagtalaga sa kanya. Tiniyak naman ng bago na Prime Minister ng Thailand na kanyang gagawin ang trabaho bilang namumuno ng executive branch. Sa ating sports balita mga kabombo, hindi po isinasara nitong si Pinay boxer Hergy Bacquiadan ang kanyang pintuan na maging isang professional boxer ng Pilipinas. Matapos ang kanyang bigong kampanya sa Paris Olympics, nasa plano na nito ang pagiging professional boxer. Pinag-aralan daw niya ang sitwasyon kung pabor ba ito sa kanyang karera. Kung mabigyan ng tsansa at komportable naman daw ito, ay hindi ho siya magdadalawang isip na kunin agad ang pagkakataon. Magtitiyak niya na handa rin itong sumabak para sa 2028 Los Angeles Olympics. Magugulitang nabigo itong si Bacquiadan kay Li Qian ng China sa unang round ng kanyang naging laban. Samantala, kuha muna tayo ng report. Ang government app daw na e-government o e-gov, ligtas pa rin na gamitin kahit na makailang ulit na daw na tinangkang i-hack. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat si Bombo Jovino Galang. Nananatiling ligtas sa anumang online hacking ang government app na e-gov app. Sinabi ni Undersecretary David Almirol ng Department of Information and Communications Technology o DICT
na makailang beses na umano na tinangkang pasukin ang system ng nasabing app, subalit hindi sila nagtagumpay. After 6 months after grand launch, meron tayong almost 6 million na downloads natin. So maraming features na rin ng ating na-include. Kasama dyan yung ating national ID, nasa eGov app na rin. So hindi mo na kinakailangan pang meron kang cards na kailangan. Cellphone mo lang, nandyan na yung national. At iba pang mga features ng ating mga national government services. Ngayon, meron tayong 75 na national government agency na naka-integrate. Kasama din dyan yung ating 820 na local government agency systems. Isa na dyan yung PhilHealth. No? So, gamit ng eGov app, makikita mo na yung benefits mo, contributions mo, konsulta packages mo, pati yung claims mo. Pati GSIS, nandyan na rin, naka-integrate na din. Nandiyan na rin yung ating job creation. No? Pwede ka na rin mag-build ng resume mo para sa job matching system. Pag nag-click ka ng national government services, pwede ka mag-apply ng passport mo, driver's license mo, and the like. So, and other services. Kasama na dyan po yung e-travel. No? Instead na paulit-ulit kang mag-register, mag-input ng information, di na. Patuloy din ang ginagawa nilang panghikayat sa publiko na mag-download ng nasabing government app para maging mabilis ang pakikipagtransaksyon sa gobyerno. So meron tayong platform na ang pangalan niya ay e-Government Data Exchange Platform or eGovDX. So ang mga ahensya kanya-kanyang minamanage ang kanilang mga data. Hindi si DICT po ang nangangalaga niyan, kanya-kanya. Pero dahil sila ay naka-integrate sa ating exchange platform, hindi na kinakailangan pang mag-login ulit, mag-register ulit pa isa-isa. Or dahil sa ating SSO or single sign-on, pag nasa super app ka na, ma-access mo na ang iba-ibang government services. You don't need to log in again and again. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Oras na natin magkakabumbo 26 minutes bago sumapit ang alas 8 ng umaga. Bago tayo magpatuloy sa iba pang mga malalaking balita, makakausap po natin muna ang dati pong nagsilbing kalihim ho ng Department of Health at ngayon po ay kasalukuyang kongresista, si Congresswoman Janet Garin. Sakto mga kakabombo, ano? Ngayon po ay pinuproblema ng pamahalaan, lalo ho nitong mga ospital dito sa Metro Manila, ang tuloy-tuloy na pagtaas ng kaso ng leptospirosis at maging itong dengue na siya pong pangunahing hinarap po natin kasunod nitong malawakang mga pag-ulan at mga pagbaha na atin pong naranasan dito ho sa ating bansa. Magandang umaga po at welcome sa Bombo Radio Philippines, Congresswoman Janet Garin. Si Bombo Genesis po ito. Kasama ho natin ang ating katandem, si Bombo Ever. Thank you so much for joining us sa Bombo Radio Philippines. Unahin na ho natin pag-usapan siguro kung ito hong issue ng leptospirosis. Bilang dati hong kalihim ng Department of Health, ano pong pwede ho nyo maipayo na dapat hong gawin ng gobyerno kasabay pa rin po nitong tuloy-tuloy na pagtaso ng kaso ng leptospirosis ko? Unahin natin yung sa usaping leptospirosis. Unang-una, expected talaga ito every time na merong baha or malakas na ulan. Dahil kapag merong pools of water and walang magagawa, kundi you have no choice but to wade in flooded water, talagang andun yung risk ng leptospirosis. Kaya nga dapat talagang pag-usapan kung bakit ito nangyari. Kasi ilang beses na naman itong nagaganap pero napipigilan. Pero itong huli, medyo nakakalungkot na parang hindi siya naagapan. Ano pa kaya ang nangyari? Unang-una, sa pananaw ko, kinulang ng public communication yung ating Department of Health. While it is understandable na marami silang ginagawa, importante kasi yung paulit-ulit na public health communication. You have to remind the public almost always kasi palagi ang nakakalimot, lalo na kapag hindi nila nakikita ang mukha ng infeksyon. In the case nitong maraming baha sa Manila at nakita na nga ng ilang araw na pasunod-sunod yung rainfall,
importante supposedly yung dalawang bagay. Adequate and proper health communication and yung pag-preposition o yung availability ng doxycycline, yung gamot na pamprophylaxis sa leptospirosis. Ibig sabihin, iniinom ito ng tao kapag na-expose sa tubig baha para pigilan na magkasakit ng leptospirosis na kung napasok man siya ng spirochete ay hindi nito maaatake ang katawan at mga ugat ng tao, lalo na yung blood vessel. So, if we look at the situation, okay, merong mga taong umabuso at lumangoy-langoy sa tubig baha. Pero, hindi mo rin kasi masyadong narinig ang Department of Health during that time. Importante kasi yung key messages, kagaya ng nakakamatay ang leptospirosis. Pangalawang mensahe, uminom ng doxycycline kasi kapag ito, huwag hintayan na maging huli na kapag may sintomas na hindi na ito mapipigilan. And andun din dapat na alam ng tao na within 24 to 72 hours, kailangang makainom sila ng doxycycline. At hindi rin kinakailangang may sugat ka para uminom nito. Lahat ng na-expose sa tubig baha ay kailangan uminom ng doxycycline, 2 tabletas within 24 to 72 hours. Kung ikaw naman ay may sugat o hindi ka sigurado may sugat ka, tapos napalangoy ka, ibig sabihin nagkaroon ng contact yung mata, ilong at mouth mo, napaka-importante nung impormasyon na iinom ka ng doxycycline sa loob ng 3 hanggang 5 araw. Okay. Kung nababanggit po ninyo yung tungkol sa doxycycline, nitong nakalipas ang akong pagbaha, nagkaroon po ng mga ulat na parang nagkaroon pa daw ng kakulangan ng supply po ng doxycycline. Anong take po ninyo dito, Kong? Ang naging mensahe ng DOH ay nag-price freeze, no? Na siniguro nilang hindi mamahal ang doxycycline. Subalit, libre kasi ito sa gobyerno at napakamura lang nito, madali siyang bilhin at ipamudbud sa mga barangay. Kaya nga, ang prepositioning should not be in the central office. Dapat yan ay nasa barangay mismo. No, pwede nga yan sa schools kasi yun yung palaging evacuation center para ang gagawin natin ay subo yung gamot and then inom ng tubig. Na hindi pwedeng, kasi ang experience namin dati, pag binibigay, nakakalimutan rin nasa gilid lang. This is very alarming kasi sangkatutak eh. So there was actually a failure in public health communication. And ngayon nga, andyan na yan, tapos na yan. Ano bang dapat gawin? Importante malaman ng sambayan ng Pilipino na libre dapat yung gamot, yung pagpapagamot nila. No? Hanapan ng paraan ng DOH na maging libre ang pagpapagamot sa leptospirosis kasi binaha na nga yung mga yan. Nasiraan ng mga gamit, naubusan. At kung wala ka pang pambayad sa ospital, talagang double whammy na po yan. So, yan ang gustong marinig ng tao. Of course, we welcome yung mga suggestions kagaya ng ordinansa daw ng mga bawat bayan, huhulihin mo yung mga naliligo sa tubig baha. Pero ang mahirap kasi dito, andyan na yan eh. So let us not blame the patients and the people because if we keep on blaming them, mas lalong magiging malaki ang gap between the department and the general public. Okay. Sa ibang mga katanungan na Kong, ibibigay natin kay Bombover. Okay. Kung madako naman po tayo dito nga sa naging unang pagdinig ng Quad Committee, ano po ang inyo pong mga napansin o kaya'y natuklasan dito po sa naging pagdinig bilang kayo po ay isa nga sa mga nagtanong sa mga resource person, Kong? Ako kasi on my part, I was expecting to ask questions in relation dun sa POGO. Kaya lang nagkaroon nga ng twist of events kasi nagkaroon ng resource person na tila iba na yung sinasabi na nililink na niya kasi dito sa POGO lumalabas yung pangalan ng ating former economic advisor ni President Duterte, si Michael Yang, na ngayon naman idinawit nga nung resource person sa usaping droga, yung 8.6 billion ba yun na may mga magnetic lifters that has remained unsolved. So, yun nga, yung unang-una na sa katanungan ko sa kanya is, sino ba yung taong direct contact niya? Because that is something that we need to establish. Hindi naman pwedeng may nagsalita lang, papaniwalaan agad-agad. So that has to be proven. So, ang sinasabi nga niya is, nakakausap daw niya si Councilor Small ng Davao City. And the next thing there is to establish if indeed totoo. Kaya magandang marinig natin kay Consihal Small yung
hinainggan niya. No? Kasi of course, we need to be fair. Ako kasi naging biktima na rin ako ng hindi patas na laban no nangyari sa pambabakuna namin kontra dengue. At ayan nga, marami tuloy yung namamatay ngayon dahil yung bakuna na kailangan ng taong bayan ay nawala. No? Pero balik tayo dito sa Quadcom hearing. Maraming katanungan ang naungkat dahil dun sa testimonya and those should be answered. Now, on the case of Pogo, ang nakakapagtaka kasi, ang Pogo ay banned sa China. Talagang mortal sin, no? It's a major crime ang Pogo sa China. Kaya nakakapagtaka na bakit sa Pilipinas pinahintulutan ito. Alright, kung isa nga po sa naging focus nitong pagdinig ng Quad Committee is itong mga krimen may kinalaman sa Philippine Offshore Gaming Operators. Pero ano naman po yung take po ninyo dito sa pagbabawal po ng Pogo at gayon din po yung epekto po nito sa ekonomiya at gayon din po sa crime status po ng ating bansa, Kong? Pogo is actually meant to be a gambling platform na ang tina-target ay yung Chinese citizen, no, para sa kaalaman ng ating mga kababayan. Pero kung titingnan mo, ang market is people from China kasi is more than 1 billion yan sila eh. Pero ang hindi nga natin nakita, kaya nga tinatanong natin paulit-ulit, ano ba ang mga rason na binan ito ng China? At ano yung reason na dun sa mga bansa na nagbaban ng Pogo ay binibigyan pa nila ng reward, no, or merong kaakibat na malalaking grant? It's because they know that it will kill also your people. Kaya itong nangyari sa atin. Ang Pogo, kung titingnan mo dun sa investigasyon, kasi kasama rin ako dun sa nag-inspection sa Bamban at sa Porac. Pag pinasok mo, Pogo offices sa harap, pero sa likod niya, andun yung mga scam farms. At isa nga dito, baka lang hindi naintindihan ng tao, yung loan scam. Yung bang ang dami-daming app na inganyohin yung mga taong mag-umutang, tapos grabe naman yung mga interest. Pagkatapos, mapipilitan kapag magbayad ng sobrang malalaking interest, and paulit-ulit nilang pipilitin yung tao na umutang, bayad, utang, bayad, na kung titingnan mo yung interest niya, umaabot ng 80% per month. So yung annual niyan, talagang magsasangla ang tao, magbebenta, magsasangla ng kaluluwa niya. Hindi na makapagtrabaho, sirang-sira yung buhay at ipinapahiya pa. No? Kung maaalala nyo, yan yung tatawagan lahat ng mga kaibigan sa cellphone, ipopost sa Facebook, kaya nilang i-penetrate yung contacts ng telepono mo. So, ganun ang nangyari. May mga taong kumita out of greed, pero naging kawawa naman yung mga nabiktima nila. So, it became a source of other crimes na Pilipino na ang naging biktima. So nakakalungkot talaga at magandang sugpuin talaga yon at ihinto yon. Okay, matanong ko na rin po kung dahil kayo po'y miyembro din po ng Kamara, may nababalitaan po ba kayo na niluluto daw na impeachment complaint laban kay Vice President Sara? Kaya na lamang po nang binanggit ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque, Kong. Sa totoo lang, wala namang pinag-usapang ganyan. Kaya nga ako nalilito rin kung saan nanggaling yung usaping yan, narinig nga namin kay Secretary Harry Roque. So walang napag-uusapang ganyan. At it's a lot better to really decipher, no, kung ano yung totoo vis-a-vis ano yung hindi totoo. Okay. Sige, kung panghuling katanungan na lamang ho siguro, meron pong isinusulong lately itong si Congressman Paulo Duterte about ho dun sa mandatory drug test, isang panukalang batas. Anong take ho ninyo dito, Kong? Sang-ayon ho ba kayo? Walang problema, no? That's very welcome. Okay yan. I'm not just sure, no, dun sa cost, no? Kasi syempre, yung mga elected officials o yung mga magpa-file ng kandidatura, walang problema yon. Pero yung dun sa iba who cannot afford it, so dapat rin matingnan yan. At ang importante dyan is regulated. Kasi baka pag kagaya ng COVID testing na kailangan nung panahon ng pandemic, inabuso naman, sobrang mahal ng mga presyo. Okay, sige. Kong, maraming salamat. Hanggang sa mga susunod siguro na kayo po kami makausap. Kong. Maraming salamat din po at mabuhay po kayo. Okay.
Thank you so much, Kong. Si Congresswoman Janet Garin, na dati rin pong nagsilbi mga kabombo bilang kalihim ng Department of Health, kaugnay sa ibang mga o iba't ibang mga usapin katulad po ng leptospirosis, iyon po naging kaganapan sa Quad Committee at iba pang mga issues. Meron na naman po tayong 15 minutes bago sumapit ang alas 8 ng umaga. Sa iba pang mga balita, naniniwala ang Quad Committee ng Kamara de Representantes na lalong madidiin sa sinasabing mga iligal na aktibidad ang dati hong administrasyon. Ito ho'y matapos na hindi sumipot sa nasabing investigasyon si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque at maging yung kanyang may bahay. Sa isinagawang Quad Committee hearing nga noong nakalipas na linggo, inimbitahan itong si Attorney Roque upang sagutin ang ilang mga katanungan na may kinalaman sa operasyon ng illegal Filipino offshore gaming operator sa Pilipinas. Una nang idinawit ng itong pangalan nitong si Roque matapos na kumpirmahin itong si Philippine Amusement and Gaming Corporation Chairman at siya rin pong nagsisilbi bilang Chief Executive Officer Alejandro Tenco na naglabi ito sa ahensya para humabigyan ng permit ang isang Philippine Offshore Gaming Operator Hub doon sa may probinsya ng Pampanga na kalaunan ay sinalakay po ng mga otoridad. Ang naturang hub ay sangkot umano sa ilang mga kaso ng human trafficking at illegal activities. Itinanggi naman ito ni Attorney Roque at sinabing noong nakipag-meeting siya kay Tenco Jr. ay hindi pa iligal ang operasyon ng Lucky South 99. Samantala sa naturang pagdinig, lumutang ang dating intelligence officer ng Bureau of Customs, itong si Jimmy Guban, at itinuro ang anak nitong si dating Pangulong Duterte na si Representative Paulo Duterte, dating economic advisor ng Pangulo na si Michael Yang at asawa ni VP Sara na si Attorney Man Scarpio bilang nagmamay-ari umano ng multi-billion peso Cebu shipment na naharan ng otoridad noong 2018. Nangako naman itong si Guban na tutulong sa investigasyon ng Quad Committee upang mahubaran ang lawak ng mga personalidad na sangkot mula sa dating administrasyon. Nakaugnay pang balita, taliwas naman sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na sa gabinete pa umano siya nang simulan ng Kamara de Representantes ang investigasyon kaugnay ng importasyon ng ipinagbabawal na gamot sa bansa. Sinabi ni Senior Deputy Speaker at Pampanga Representative Aurelio Gonzales II na noon pang 2023 nagsimula ang investigasyon ng Kamara at hindi totoo ang patutsada ng investigasyon ay bunsod yan ng pagbibitiw ni Vice President Duterte sa gabinete. Ayon naman kay Deputy Speaker at Quezon Representative David J.G. Suarez, hindi personalan ang investigasyong isinasagawa ng Kamara. Binigyang diin naman ni Gonzales na dapat mabigyan ng hustisya ang mga ginawa masama ng dating administrasyon. Kung wala umanong itinatago, sinabi ni Suarez na dapat ay humarap ang mga ito sa investigasyon ng Kongreso. Samantala naman, kumuha po tayo ng mga pag-uulat mula sa probinsya. Ang Kingdom of Jesus Christ naniniwalang utos daw ni Pangulong Bongbong Marcos ang paglagay ng maraming pulisya sa labas ng kanilang simbahan upang mahanap si Pastor Kibuloy. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Davao. Malaki ang paniniwala ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nasa likod ng mga utos at aksyon ng mga pulisya sa labas ng kanilang simbahan upang agad na mahanap at maaresto si Pastor Apollo Kibuloy. Ayon sa mga miyembro ng KOJC, nakakahiya ang pagkakaroon ng maraming pulisya sa labas ng kanilang compound malapit sa airport dahil posibleng isipin ng mga bisita mula sa iba't ibang lugar na may kaguluhan sa lungsod ng Davao. Dahil dito, sinabi ni Leonor Cardona, Executive Secretary ng KOJC, na bukod kay Police Brigadier General Nicostor III ay malaki ang posibilidad na may kaugnayan dito ang Pangulo ng Bansa na siyang dahilan kung bakit maraming mga ahensya na ang nakikialam dito. Dagdag pa ni Cardona, naging dahilan umano ng pressure sa Pangulo ang natanggap na pera mula sa US kasabay ng pagbibigay ng bansang ito ng aparato sa Pilipinas na siyang makakatulong upang mahanap at madakip si Pastor Apollo Kibuloy. Ito umano ang dahilan kung kaya't inuutusan nito ang maraming pulisya na magmanman at pagtuunan ng pansin ang isyu ni Pastor Apollo Kibuloy kahit paman hindi pa nakukumpirma ang mga alegasyong ito. Samantala, marami rin ang nagsabing mas dapat pagtuunan ng pansin ang mga pangunahing problema ng bansa dahil wala umanong mabibigay na tulong ang paghahanap kay Pastor Apollo Kibuloy sa paglago ng ekonomiya ng bansang Pilipinas.
bakit si Pastor Apollo Kibuloy ang talagang pinaggugululan nila ng pansin na di basta-basta. Palagi, ang dami na pong nagsasalita. Wala namang kinalalaman si Pastor kung magiging 20 pesos ang bigas kung mahuli si Pastor. Hindi naman maayos yung Pilipinas. Napakaraming problema, Pastor. Yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Mariel Escabante para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ilang linggo matapos nga ho yung opisyal na pagsisimula naman ng school year 2024-2025 dyan sa bahagi po ng Western Visayas. Meron pong isang eskwelahan na nasunog. Ang Schools Division Office naman tiniyak po ang tulong para ho sa tuloy-tuloy na klase ng mga mag-aaral. May update po dyan ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy pa na iniimbestigahan ng Bureau of Fire Protection ang nangyaring sunog sa isang eskwelahan sa Barangay Santa Rosa, Laguna, Gimbal, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mr. Cesar Atabalaya, Principal 2 sa Kabase Santa Rosa Integrated School, sinabi nitong 5 classrooms ang apektado sa naturang insidente na nangyari alas 2 ng madaling araw. 4 dito ang totally burned habang isa naman ang partially burned. Maliban sa mga upuan, mesa at aklat ng mga mag-aaral at guro, nadala rin aniya sa sunog ang iilan pang gamit katulad ng TV, laptop, ceiling fan at electric fan. Sa pagtaya ng fire authorities, umabot sa 3,072,000 ang halaga ng pinsala. Wala namang nasugatan sa naturang insidente. Sa statement naman ng Schools Division of Iloilo, sinabing nagtutulungan ng school head, stakeholders, barangay officials at iba pa para matiyak na tuloy-tuloy pa rin ang klase ng higit 120 na apektadong mga mag-aaral ngayong araw. Sa record ng Bureau of Fire Protection, napag-alamang may nangyari rin na sunog sa naturang eskwelahan noong 2016. Ikinalulungkot ko na ito ang nangyari sa aming paaralan at yung mga guro at lahat ng mga barangay officials dito ay nagtutulungan upang maibigay ang mga pangangailangan ng ating mga mag-aaral. Pag natanggap na namin yung kung ano yung findings ng Bureau of Fire, yun ang aming gagamitin upang dalhin yan sa Division Office at ipaalam kung ano talaga ang dahilan, kung ano talaga ang nangyari, kung bakit nasunog yung 5CL Marcos Prefab na Kabase Santa Rosa Integrated School. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang maraming fake news sa social media nagpapatindi umano ng pagkabahala sa sitwasyon sa Lebanon. Samantala, isang overseas Filipino worker naman wala daw planong umuwi sa Pilipinas kahit minsan nang nasa bugan ng sonic booms. Kaugnay niyan, may nakapanayam pa ang Bombo Radio Legazpi. Patuloy ang paglikas ng mga residente sa timog na bahagi ng Lebanon dahil sa patuloy na kaguluhan sa pagitan ng Israel at ilang mga militanteng grupo. Ayon kay Bombo International News Correspondent Mercy Mustera na paminsan-minsan ay may lumilipad na mga jet planes na may sonic boom sa bahagi ng Beirut. Aminado ito na may trauma na umano siya sa naturang sonic booms dahil minsan na siyang nagtamo ng injuries dahil dito sa pagsabog noong 2020. Sa naturang panahon na inakala umano niya na katapusan na ng kanyang buhay, subalit nagpapasalamat na nakaligtas. Sa kabila nito ay nanindigan si Mustera na walang planong umuwi sa Pilipinas dahil sa hirap ng buhay sa bansa, lalo pat siya lamang umano ang inaasahan ng kanyang pamilya. Marami lang anya na mga kumakalat na fake news ngayon sa social media na nagdudulot ng panik sa publiko, subalit siniguro na ligtas ang kanilang kalagayan sa bahagi ng Beirut. Nagpapasalamat naman ito sa regular na pakikipag-ugnayan ng Embahada ng Pilipinas para sa mga nais na magpa-repatriate. Kasi yung iba kasing kapwa natin, panay-post nila, which is fake news. Kaya yung iba, nagpapanik. Kaya natatakot sila. So, nag-decide na silang umuwi. Pero yung talagang malalakas ang loob, kagaya ko, bahala na si Lord. Okay. Kaya sabi ko nga sa pamilya ko, huwag mag-alala. Manalig na lang sa Panginoon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News.
Pinoy sa Canada wagi bilang Mr. Pacific Universe 2024 second runner-up sa bansang Peru. Ang chika dyan, alamin natin sa pagulat ng Star FM Manila. Puno ng pasasalamat ang 36-year-old na si Roland Poserio Castro Nuevo sa kanyang pagkapanalo bilang second runner-up sa ginanap na Mr. Pacific Universe 2024 sa Port of Ilo, Peru, South America. Tubong Pangasinan si Roland at taong 2019 nang siya ay mag-migrate sa Canada upang magtrabaho bilang healthcare provider. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Mr. Pacific Universe 2024 second runner-up, ibinahagi nito ang kanyang mga naging pagsubok sa naturang pageant. Ibinahagi niya rin ang kanyang advokasya. I struggles a lot. First, the language barrier because only two candidates can speak English, which is Mr. Venezuela and Mr. Peru. There's nobody else can speak or translate whatever the director, whatever the organization is saying to us. Second is the culture and traditions because it's different. Also the food, time difference. It's 2 to 3 hours of sleep. Then another again, for 5 to 6 days of activities. I have 3 advocacies actually. The first advocacy is mental health. I do believe all the people living with mental health must be treated with respect and dignity, which I do myself. I suffered some mental health because living alone, nagsuffer din ako kasi I feel bored. It's not like in the Philippines, you can go outside, you can talk to your neighbors, unlike here, it's no. My second advocacy is conservation of marine animals or marine life and the protections of our oceans and seas because in the Philippines, we are over or all around, which is the sea. So I'm protecting especially those endangered species and also the ecosystem, protecting the ecosystem. And then the third one is the fitness enthusiast because I was 215 pounds. From 215 pounds, I am now 174 pounds. Ayan yung mga advocacy ko. Sa ngayon, looking forward naman ang Canada-based Pinoy sa kanyang paglaban sa Mr. Friendship International Canada 2024 na gaganapin naman sa Taiwan. Hello, Star Nation. This is Roland Castro Nuevo, your Mr. Pacific Universe second runner-up 2024. And you're listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio Bombo. Mula sa Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan po ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw ho ng Lunes mga kabombo. Ang isa pong US dollar ay katumbas ng 57 pesos and 24 centavos. Ang isang Hong Kong dollar katumbas ito ng 7 pesos and 31 centavos. Para po sa isang Singaporean dollar naman, kapalit po ito ng 43 pesos and 14 centavos. Ang isang Saudi Arabian real katumbas po ng 15 pesos and 19 centavos at ang isang euro katumbas ng 62 pesos and 59 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po ang ating Orasyo Emperata mga kabombo Caster Nation, nais muli namin kayong imbitahan na maliban po sa News Center Makati, maaari po ninyong matunghayan ang ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ang ating mga social media accounts. Pwede po ninyong sundan ang ating pong Facebook page, TikTok account, YouTube channel at maging ang Bombo Mobile app na pwede po ninyong i-download via Google App Store o kung hindi naman, pwede rin po ang Apple App Store. Para ho sa karagdagang mga balita at mahalagang pang impormasyon, tutok lamang po sa ating stasyon. Diyan sa may bahagi po ng Mindanao, tutok po kayo sa mga provincial station po natin diyan, ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan, Bombo Radio General Santos at ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Emperata para sa kapayapaan. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders.
For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pang-umag na edisyon ng Bombo Network News mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Mayong aga sa Bacolod Negros Occidental, agapalag na panatuntunan ng Bombohana Big Time. Sa karon nga daw sa Lunes sa Petsa 19 na kita sabay sa bulan sa Agosto 2024. May kapod ng ilalagad Bombo Ponce Espino. Untuk kita alas 9 takna sa ring aga sa pagadulong sa kapagpatpat sa pinakamadaraguan naton nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod, pila ka madalaguan nga mabalita sa patag sinampang kag sa artista. Siyempre sa aton sa rin nga makoto, the same time sa aton nga makabombo. Sa subong edisyon niya, makitaan ka, babatian kita via Facebook Live. Sa aton nga Facebook page, ang Bombo Radio Bacolod, i-search sugid. Ang Bombo Radio Bacolod, the same time sa bahin sa Bombo mobile app. Sa live stream sa YouTube. At the same time, sabay sa 630 kHz. Welcome na sa panglunes ng edisyon sa Bombo Hanay Big Time. Kitatlo na nga daw sa Lunes, aray na kita kapasulod sa kitatlo nga simana. Sang ikawalo nga bulan sa siring nga tuig. Headlines na mga top series of the day, madaraguan na ton siring nga mga balita nasyonal. At sa aton nga pagpaladuga nga ma-update karon sa siring Quadcom hearing. Ang gagawin patigayon iya sabay sa House of Representatives, no? Good ibisagaran ang ining mga illegal nga operasyon sang Philippine Offshore Gaming Operators o kon sang Pogo. Ining ka-involbaran kag of course allegation iya makabanan, no? Sang anay Intel head, no? Anay Intel sang Bureau of Customs o kon sa bahin sang BOC. No, nga konsidente ini siya ang nag-aligar kag nag-mention, no, sa dili makabanan sa bahin sa sining mga pangalan, no, nanday nanday Davao City Representative Paulo Pulong Duterte. Subong man sa bahin sang iya nga bayaw nga si Manasseh Carpio. At the same time iya magamit isa ka certain nga councilor, no, sa Davao City. No, nga mo ini makabanan ang sabahin, no, sa diri ni certain small, no, ang ining sa bahin sa ton sa ring makotoran, no, ang pag tutok naton iya makabanan sa bahin sa siring investigasyon, no, so ti naga-check it out, no, sa diri makabanan kag nagakuha, no, sang pila ka mga interviews sa bahin sa ton sa ring pila ka mga
nagapamuno o kung nagapartisipar sa sining hearing. So isa ka seryosong aligasyon sa Makabanan ang ining pila ka mga ginalantaw man nga pagbuhi sa mga tinaga o kag pagmensionar sa mga membro sa pamilya sa anay presidente. Mother correction so si Congressman Franz Castro nakaschedule sa aton Makabanan subong sining aga sa pagpregayon sang sining nasabit Makabanan nga mga reaction. Samtang dugapin naton sining mabalita kung impormasyon diri sa aton sining pagpalagad sa balita sa luwasang pungsod balita international ana US President Donald Trump. Kampante na sining sa karon nga malutos si Vice President Kamala Harris sa palabuton ng eleksyon sa Amerika sa bulan sang Nobyembre. So hibaloonin naton sa dili Makabanan ining pila ka mga bagay karon nga sundan man naton kay ti bangod kuno sa pagtuhaw ni Vice President Kamala Harris amo ni kuno ang pagsarurot sang rating kay damo nagapagwa Makabanan nga si Harris kuno nagapanguna na mo. Pero nga na presidente sa Amerika way man nagakampante way man way man nagasalig kag nagapati sining napagwa kuno naglapaw na o nalapawan na ni Kamala Harris si Trump sa survey. So wala ta kadugang reaksyon sa aton yung Bombo International News Correspondent direktamente sa bansang Amerika. Kay dugang pampahayag ni US President Donald Trump nga salingyati isang ara sa kag ang tandem nila ni Biden way nyo man siling niya ma-address ining pagmahal sa mapresyo sa mga balaklon. Di abi tato diri lang sa Pilipinas kita nagaantos ang sang kamahal sa presyo sa mga balaklon. Amerika subong puwerte man taas man tong ilang inflation rate. Nga consider nga resulta sa sining mahal sang aton sining mga balaklon. Yawan nyo man na ma-address. Kaya ko yung pagpati yan ni US President Donald Trump siya si Biden lang yan. Ang isa sa mga mabakod ko ding kontra. Proluwas sila, why na? At di eleksyonon ta anay. Hindi kita anay bagamba sa patapos kay hindi tatuod kapakot kung ano ang mga wisdom sa nidarisang aton nga mga konsang mga American people sa ilang nga mga leader. Every 4 years may ara sang eleksyon ang Amerika. Marami ito ka presidente nila to makapaserbi Makabanan sa sulod sa 2 ka termino. Sa tag-4 ka tuig, ti 8 ka tuig. Ang nami man to, kay ti kung sino magdaog ka presidente, automatic vice president, daog man. Amo man yung aton sining si Vice President Kamala Harris, tandem yan Makabanan sa kay sa kay Tim Walz. At the same time si US President Donald Trump katandem niya naman diri si Senator J.D. Vance. Si Tim Walz amo ni ang governor sa diri sang isa sa mga estado dito sa bansang Amerika. Dugang nga babalita naton tutok kita diri sa bahin sa mga balita lokal. Ang ining pagdulong na sa katapusan nga palahuayan ni Pearl Joy Galve matapos nga ginhaya sa sulod sa 2 ka adlaw sa ila sa ding puloy andra sa Purok Pag-asa sa barangay Sumag diri sa syudad sang Bacolod. So ibalaon nato ni karon kung ano ang mga senaryo pagidara samtang ini siya gadulong sa katapusan nga palahuayan. Tutukan may report ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Nagikan sa bahin sang Sumag Cemetery. Samtang ang investigasyon sa ato sa mga kapulisan sa Carota sa City PNP hindi pa kuno sila maka-divulge sang sang mga pangalan sang mga persons of interest sa bahin sa kamatayon the Pearl Joy Galve nga nadula sang talikdan sa Hulyo 29 kag ini siya ang nakita na sa talikdan nga Miyerkules sa August 14 sa isa ka kampo sa bahin sang barangay Kubay diri sa o dito sa may syudad sang La Carlota Hacienda San Roque barangay Kubay sa bahin sang La Carlota City.
live-in o kung sa stepfather sini nga sa Elias Negro sa gihapon no nagapabilin nga missing in action hindi na makita tub subong. So bulon tani ano karon ang dugang nga panawagan sa diri makabaran sang pamilya no sa mga naghimo sini sa pag patay makabaran sa kay Pearl Joy Galvez. Ano pa gina mabalita naton ka may impormasyon adre sa ato na pagpalagad magakwa makita karon sa reaksyon sa ato sa ring nga ma-invited nga mga resource persons no unahon naton karon ang pagkuha sa report man ni Bombo Mia May Francisco ang parte sabay sang statement ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez sa pag-appoint rin ni President Bongbong Marcos no sa kay 3rd District Representative ng Francisco Kiko Benitez bilang Director General sa Technical Education and Skills Development Authority o kon TESDA. Subungan daw kuno magasumpa na maga-take out na sa bilang Director General no sang TESDA. No, so at the same time reaction man karon ni Governor Bong Lacson at sa aton sa nga pagpangalagad sa appointment diri no ni Congressman Kiko Benitez. Samtang pila pa impormasyon sa diri makabarete surihan tamad dugang politika sa 3rd District. Kay automatic maga-resign ini no si 3rd District Representative Francisco Kiko Benitez iyang posisyon bilang congressman sa 3rd District na ano matabo mangin vacuum no ang 3rd District sang probinsya. Di ano ang matabo sa diri check tanekron sabay sa Commission on Elections kang kubala may ara sang patigunon nga special elections no dira sa 3rd District sino ang mga contender kay di man guro pwede to ang appointment no kay automatic ma-resign ni siya mo no as representative sa 3rd District. So ti dugay pa man ang eleksyon kay may ara pa sang pila pa no mga sobra pa isa ka tuig or mga pulo pa ka bulan June, July, August pulo pagi ka bulan no ka dapat may mapungko gid nga congressman dira sa bahin sang 3rd District no sang probinsya no so ti daw ginakuro no maniko no ka ginapahayag nga ang bata ni Mayor Albi Benitez nga si Victoria City Mayor Habi Benitez amo sini diri makabanan ang bakod nga contender no sa pagka-congressman diri sa 3rd District. Di sino pagid na da o may nagagwa man nga pangalan no ara man ang pangalan ni anay congressman Kako Lacson. No dira sa bahin sang 3rd District ginasakpan sa siyudad sa Victorias siyudad sang Talisay, siyudad sang Silay, kag Banwa sang Murcia. Sige, no, balakon ta na karon may statement diri si Mayor Albi, kag syempre atong pahayag ba ni Mayor Albi Benitez nga pahapuson, no, sini diri ang ining no, ang ining pagpanagtag sang mga bulig, no, sa bahin sang aton sini iya nga no, mga beneficiary, no, beneficiaries naton diri makabanan sa sining mga AEC no financial assistance kung ano pa kay daw diri ginapahayag diri ni Mayor Albi nga ti daw nabudlayan sa sitwasyon kuno sa mga beneficiary ikay mo na to kung may mga financial distributions no like abisang AEC no kung may ara sa mga financial distributions alas 6 pa lang sang aga to ara ka na sa kwan ara ka na sa bahin sang venue no para nga magkuan ka no patigayon ka sang pagpila no so ti igo ka kuanan igo ka ng hatagan sus hapon na ti hambal ni Mayor Albi no makaluluoy no ang ining aton nga mga beneficiaryo no sa diri sang DSWD o kon sa bulig sang gobyerno nga kon sa enti naga dugay bala dira no sa paghulat sang sining distribution. Kita palabot naton ni Region Director sa DSWD ko malate ano gid ang mga kwan sa ni abi no prosesong himuon naton
No, kaysa tuod lang ti okay lang to kung samtang gapungko kada may pamahaw man no, may tubig nga ihatag. No, sa imo, no? Pero tuy kun wala abi kato ka pamahaw halin to sa balay mo, masupay ka guro no. So anong mayo siniman? Okay, ang isa sa mga madumduman ko gani nga suggestion, no, what if abi to kun kita na lang nga DSWD kwan ng DSWD hinsa na lang abi sang gobyerno ang maga house to house na lang abi no. Kay dito na lang papapilahon ining mga tawo kay kabalo kita no, problema manimo tiban gani ko isa do hindi pa batagan. So far daw mo ni nakitaan nga problema no, ni Mayor Albi sa sininga distribution sang sang mga beneficiary sa mga financial assistance. Ambot kon pwede pa naton ini maliso, ambot ko pwede pa naton ini maariglo kag makayo ang ining sistema. Sige, dugangan nato na karon kag of course may ari makita sang patigunon subong iya makabanan nga awarding no, sa ato sila nga mga winners sa 5th studio draw. Sa ato nagaparan nga promo ang swerte sa palengke promo. So dugay-dugay mag-award man kita karon alas 9 sang aga sa ato sila nga mga nga mga kauturan, mga maswerte na to matadaog anom gid no, kamatagdaog ato sila tagaan sa premyo. Subong may tatlo kita ka mga consolation prize winners no, nga ginakipan na day Maura Palik, Joanny Balabag kag at the same time Francis Ann De La Pedra. So ini sila magabaton sa premyo nga tag 1,000 pesos in cash no, bilang consolation prize winners sa swerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM 5th studio draw. Nagipatagaw na taon inisang adlaw sang Sabado. So aton sa mga major prize winners, congratulations gid sa kada Ignacio Plateros sa Alunan Baybay, Barangay 35 diri sa Sudan sa Bacolod, no? Nagamit sa proof of purchase Art Fronete, Ponsa Pedjewelry. Coupon sa Art Fronete Ponsa Pedjewelry kamakabaton sang 3,000 pesos. Second prize winner naton Samuel Magbanwa, no? Samuel Magbanwa sa Herbias Herbias 2, Barangay Villimonte. Diri sa Sudan sa Bacolod, nagamit sa proof of purchase Dr. Wong sa Whitfield Ointment na makabaton sa 4,000 pesos. Kag ang aton siling first prize winner si Maria Cecilia Polidario no, sang lot 18 block 13 Elizares Sugar Valley Subdivision, Talisay City, Negros Occidental nga makabaton man sa 5,000 pesos. Nagamit sa proof of purchase surf powder. Again gamit nga proof of purchase. Sige, amo na pila ka mabalita nga aton sila pagdiskusyonan ha. Kag sang Sabado gali, no, congratulations gid sa aton na pulo ka mga winners na nagbaton man sa mapapremyo sa bahin sang swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. 20 minutos sa kaligan sa tak na alas 8 sa aga, maghatag kita na sa pila kong pamundom, pabalik naton na. Direkta na kita sa pila sa mga pagtalakay na to sa Manaso issues. Unahon ta ining ginapropose term extension sa mga barangay officials diri sa may sang Pungsod, Pilipinas. Isamang kuno ini sa mga rason no, nga i-extend naman ang election by December 2025 to 2029. Balikan ta, ini nga mga balita pagkatapos kidamang sanay. Stand by. Ang hair loss kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi
o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona. Kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang
Nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo, kama debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sa aton sa ring nga pagpalagan sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 28 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga. Atin ba sa aton nga para tuntunan. Ari sa piya kalinya Executive Vice President sang Bayan Muna. We have Attorney Carlos Zagane Sarate. I'm sorry. Si Attorney Carlos Zagane Sarate, no? Agud nga check karon nato mga reaksyon sang Bayan Muna sa siring gina-propose balang nga term extension sa mga barangay kag SK officials nato. Kag dalon tanan ning latest nga kuan man no nga stand sang Bayan Muna sa siring Quadcom hearing kag dira sa bahin sang House of Representatives sa apat ini ka komitiba nga nag-imbestigar sang illegal nga operasyon sang Pogo at the same time mga war on drugs no sa Duterte administration. Bakalinya Attorney Carlos Zagane Sarate. Attorney, good morning, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. May aga Bombo Ponce kag may aga man sa mga kasimanwata dira sa Bacolod kag sa bilog nga isla or region sang Negros. Alright, salamat gid no. Sendri Attorney, so as a lawyer, pwede naton mahibaluan kag babalaman ang imo sa opinion no sa sin gina-propose bala na nga term extension sa barangay officials kadudamo na gid critics sa diri gati sobra-sobra na ini nga from 3 years himuon into 6 years para kuno nga may mga tutukan nga mga proyekto nga matapos gid bala no mga proyekto sa mga barangay naton diri sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ano? So any reaction on this matter, Attorney? Balan mo Bombo Ponce dugay na ilang debate ano. Amo na ang ginahimo nga rason sang iba nga gusto nila i-amend ang ato nga constitution kay ang term daw sang mga elected officials no sa mga politiko kulang daw no. Pero ang nakita naman nato ina sa mga nagligad nga tinion Bombo Ponce no. It's not actually an issue kung pila sila katuig dira no kung gaano kalaba ang ilang pagstay dira sa posisyon no. Ang importante kung nagaserbisyo gid bala sila sa aton nga mga kasimanduan no, sa mga kababayan nato no. Kay bisan singgalon mo 6 years na kung ang imo ginaobra puro lang kurakot wala gyapon pakinabang sa imo ang aton nga mga kababayan. Pero kung 3 years ka man lang dira
pero ginhimo by day one after ikaw ma-elect, ginhimo mo na tanan para maserbisyuhan ang aton nga mga kababayan, then 3 years is in fact enough, no? Pero kung ara ka lang dira for personal purposes, for ang imong interest, ang imo lang nga ginatulak ka Bongbong Pons, even if tagaan mo na siya 10 years, hindi gina siya makulangan gid ang sinuman ang nagatulak sina Bongbong Pons. Kag ti ang ginalabugan mo isang ulo ta, ano gid abing mga proyekto no ang assisteran sa mga barangay officials naton sa barangay kay gusto mo lang gani kita magtutok sa mga kwanda no pero na pagpanglimpyo no sa mga palibot do mo lang na iya gani no kag luwas sina tikod lagko gid man nga mga projects na ti ara man ang aton nga mga agencies sa gobyerno like sa DPWH nga maga-implement sina attorney. Well, on that aspect Bongbong Pons, no, siyempre kumpara sang una, nag-expand na gid ang mga responsibilidad sang aton barangay, no, kay sila ang frontline frontline daw agency nato, no, sang aton nga bureaucracy, no. In fact, 24/7 sila gid ang nagauna, nagaatiman sang aton nga mga kababayan. But even of course that is also true kung mga infrastructure may limitation ang barangay, no? Pero siling ko gani, ano nga project ang hindi mo pwede i-start sang imo first year in service kag hasta sa imo third year, no? Tapos kung maayo ang imo nga record, then the next election you will be re-elected by the people if that is the case, no? Pero kung ang imo nga pagpanirbihan dira, pagserbisyo dira, ang imo lang nga interest, ang imo tulak, no, ang interes ng imo pamilya, sang imo negosyo, syempre, no, ang stiling mo dira kulang gid ang 3 years, pero for the people sobra-sobra na, even for the first year siguro hindi matak-an na sila sa imo, hindi na sila gusto sa imo, no. So and on that score, Bongbong Pons, ang ginasiling nila nga term extension, no, with the decision last year sang Supreme Court, no, I think it was April siguro last year sa Makalintal case. June last year, no, tong sa Makalintal case, nagsiling na gid ang Supreme Court nga hindi pwede nga ginapospone pirmi ang eleksyon sang barangay kag sang SK, no, kay that is unconstitutional. Kung ma-remember mo Bongbong Pons, sa nagligad siguro katatlo nila ginpospone sang Congress kag sang Malacañang ang barangay kag SK election, no. Pila lang kami sang nagbalabag sa to, may hindi pwede i-postpone. So gin-postpone gid nila hasta naglabot sa Supreme Court, nagsiling ang Supreme Court nga unconstitutional ina, wala na ina, beyond na ina sang nang ginahimo na sige na lang ka-postpone, daw in effect gin-extend mo ang term sa mga barangay officials, no. Dapat na sila daw 9 years sa gani siguro, no. So I think it has to be considered also, no, kay kung gusto nila baguhon inang termino ng mga barangay officials, it will also go through the process of amending our constitution, no, kay naka-fix dira ang terms ng aton nga mga tanan nga mga officials from the local all the way up to the presidency. Okay, no, sakto ina, no, ngati hindi na sila kalusot, no, ngati extend pagid ang barangay election, that's why diri na lang sila abi maagi sa term extension. And I'm just wondering kung nga ang magpakaisagid, no, House Speaker Martin Romualdez dira sa House of Representatives ka Senator Amy Marcos, presidential sister ang assist man dito sa Senado, no, so why man kamo abi wonder sini ngati basi may mga L motives man ini kay kung ma-approve ini sa barangay official sa term extension base sa masunod nga mga nasa positions iduso man ini kag may term extension man kita nga matabo, attorney. Well, siyempre mga trial balloon ina Bongbong Pons, no, ang siling ko gani kung mag-start ka sang isa masunod naman ang iban, no. So while it is within the power of ang siling sa Supreme Court dito sa mga Kalintal case, ara gihapon sa kung valid gid ang mga rason, no, ara man sa powers ng Congress, no, to pass a law, no, pero may mga guidelines na ginset ang Supreme Court in that Makalintal case, no. Sa karon balaan naton nga ara gihapon ang mga attempts ng mga politiko na
mag-charter change kita, no? In fact, amo ni ang pinaka-dangerous nga moves karon na bombopon sa charter change kay as it is now, ang tatlo gid kamoda sa charter change ara dira nakasalang sa Kongreso, no? Ara ang CONAS, ara pagid ang People's Initiative, kag may file man nga mga pending resolutions dira for a constitutional convention. So ang nakita naton diri seryoso gid ina nga attempt bombopons na pag-uhon gid nila ang aton nga constitution. Ang iban ginagamit nila ang nga rason ang mga economic provisions ng aton constitution, no? Kay very restrictive daw. Pero sa amon nga analysis, ginhimo lang ina nila nga cover kay ang real purpose gid na bombopons ang political amendments, no? Including lifting the term limits and extending the term of elected officials from the local all the way up to the presidency, and possibly a shift also from the present presidential type to a parliamentary type of government, no? Dali nila i-control ang parliamentary type of government bombopons, no? Hindi ka na mga hindi na isa ka politiko nga may ambisyon nga mag-prime minister, hindi na kinanglan magpangampanya siya sa bilog na Pilipinas, no? Ang kinanglan lang niya, madaog siya sa iyang distrito, pagkatapos pag nagdaog na siya, ang iya nga i-convince ang mga members of parliament ang nalang, no? Himuon siya nga prime minister. So that's very easy to extend your hold sa power. And in a parliamentary type of government, no, pwede nga wala siyang limit as to saan-o nga ikaw maging prime minister, no? So amo na ang mga pipila nga pending sa House of Representatives as well as sa Senate, no? So amo na ang dapat balantayan tabla bumupons, no? Kay siyempre in this midterm election possibly ginabutang anay nila ina dira sa daplin-daplin lang anay, pero after the midterm election going towards the 2028 national election, siguro may mga attempts na naman, no, to revive all this charter change move, no, nga extend ang term limits, extend ang term, walaon ang term limits, shift to a form of government from the local down to the national elected officials bombopons. Okay, so amo ning bantayan naton. Anyway, mga kwan ini, no, mga lihok sang celebration, pero in 3 years pa may nabilin pa sila nga 3 years, no, before 2028 comes, no. Sa diretso ano pa pati mo kay because nga uyat na naman nila subong ang House of Representatives sa Senado, so may posibilidad lang nga mapasar ini sa madasig nga panahon, attorney. Well, if after the 2025 elections bombopons, pag na-control sang Marcos Jr. administration ng both houses, and there is a big possibility, may dako nga posibilidad kay palaan mo hawak nila ang resources, no? So dali na lang nila mapasa, no? After 2025, no, nga election. So remember, ang mga Marcoses waited for 36 years para makabalik sila sa power, no? So I think it is a conclusion nga himuon gid nila tanan, no, na mapabilin gid sila dira sa power, no, seat of power, no? And of course, nakita man naton nga ang previous administration ng mga Dutertes nakulangan sila, no? So gusto man nila babalik in power. So awayan ini bumbupon sang duwa ka worst dynasties in our history, no? So dapat maging critical gid ang aton nga mga tumuluyong, aton mga kasimanwa pag-abot sang 2025 elections, especially pag-abot man sang 2028 elections, no? We have to look for other alternatives. Hindi pwede nga mga dinastiya na lamang, no, ining duwa ka dynasty ang sila na lang ang magtakda or mag-dictate kung ano diin pakadto ang Pilipinas in the coming years to come, bombopons. Okay, sa sining issue mga kami sa Tagalog mo versus sa attorney sa part sa bayan muna, sa sining gina-propose nga term extension, ano po ang inyong stand po dito sa bayan muna? Talagang hindi natin pinapayagan, no, at nilalabanan noon pa man ng bayan muna ang mga attempts
na tanggalin yung term limits, no, extend ang termino ng mga politiko sa pamamagitan ng pagbabago sa ating saligang batas, dahil alam natin itong ang nagtutulak dito yung makikitid lamang na interes ng mga politiko, ng mga malalaking negosyante at ng mga dinastiya na siya ngayong kumokontrol sa ating bansa, no, sa ating lipunan, sa ating politika, sa ating ekonomiya, no? At yan ang isa sa mga dahilan kung bakit hanggang ngayon ay nasa lusak ng kahirapan ng ating bayan, no? Hindi ito umaasenso dahil na rin sa mga ganitong kalagayan ng ating bansa sa politika at ekonomiya. Kaya dapat maging mapanuri ang ating mga kababayan, no? At huwag basta-bastang tanggapin ang mga makikitid, makasariling dahilan na tinutulak para ma-extend ang termino ng ating mga politiko, matanggal yung term limits at mabago ang ating saligang batas. Dahil itong mga tulak na ito ay ang gusto lamang talaga nila ay manatili sa kapangyarihan ng walang pasubali, walang limit, no? At yan ay hindi sa kagalingan at interes ng ating mga kababayan. Alright. On the other hand, no, Attorney, makakuha kami ng mga obserbasyon nyo rin, no, sa Quad hearing, no, yung Makabayan, no, Black, sa Quad committee hearing, no, dyan sa House of Representatives, mga investigation sa Pogo, sa revelasyon nito na involved yung mga yung family ng former administration sa sa pagpusit ng illegal na droga at itong war on drugs ni former President Rodrigo Duterte. Any reaction sa ganitong issue dyan sa House? Well, mahalaga at we welcome itong ginagawang pagdinig ngayon, no, lalong-lalo na sa Kamara de Representante, no. At nagpasalamat tayo at parang bumalik yung boses ng Kamara de Representante na maalala natin nung panahon ni Duterte ay talaga parang nabusalan, matahimik. Maliban na lang sa ilan naming mga kasamahan, no, ilan lang kami nung nag-iingay na lumalaban doon sa isyu ng patayan dahil sa madugong gera laban sa droga, sa korupsyon, at kahit na sa usapin ng Pogo, no, halos 13 lang ata kaming lumaban dyan, bumoto ng no sa Pogo nung panahon ng dating administrasyon. At alam natin na may ang kasama noon dahil sa katahimikan, no, nakakabinging katahimikan nung panahon na yon ay talagang umabuso sa kapangyarihan ng nakaraang administrasyon. Kaya mahalaga ito, no, na lalo pat lumalabas na yung mga testigo na dati ay parang nabusalan o na-pressure na manahimik, at ini-encourage natin, no, itong patuloy na pagdinig na ito at nananawagan tayo sa iba pang mga testigo na lumabas. Hindi ito para sa usapin ng politika, Bongbong Pons, no? Ito'y usapin ng paghahanap ng hustisya, lalong-lalo na sa libo-libong biktima na pinaslang noong madugong gera laban sa droga na nilunsad ng nakaraang administrasyon ni Pangulong Duterte. At ito rin ay paghahanap ng hustisya para sa ating bayan, no, dahil din sa napakatinding korupsyon na naganap, no, nung mga panahon na yon, no. Andyan yung formally, andyan pa yung iba-ibang korupsyon at hanggang sa ngayon nga, Bongbong Pons, ay hindi pa rin naipaliwanag bakit nung lumabas na ang nakaraang administrasyon ay umabot sa halos 13 trilyon ng utang natin, no. Samantalang nung pumasok ito noong 2016, ang utang lamang ng Pilipinas ay more or less nasa 6 trilyon. Pero nang lumabas na ito, natapos ang termino ng nakaraang administrasyon, ay umabot na ito ng humigit kumulang 13 trilyon. So, saan? Anong pinagkakagastahan ng 7 trilyon na yon? Na hanggang ngayon ay alam naman natin sino ang magbabayad yan, no? Tayong mga Pilipino, sa pamamagitan ng pagpataw na naman ng mga dagdag pasaning buwis sa ating mga kababayan. Kaya again, Bongbong Pons, sana ay magbunga itong ginagawang pagdinig ngayon ng Quadcom, no? At ini-encourage natin ang pagpapatuloy nito at hinihikayat natin ang iba pang mga testigo, no, na lumabas at magsalita, no, kung ano ang nalalaman nila sa mga usaping ito na tinatalakay ng Quadcom, Bongbong Pons, at sana ay magresulta ito doon sa pagsampa ng mga kaso doon sa mga involved, no. Dapat managot ang lahat ng sangkot sa mga maanumalyang transaksyong ito, Bongbong Pons.
Oo, itong revelasyon ni Jimmy Guban, no, nga nagatudlo kaday Congressman Paulo Duterte, Manasseh Scarpio kag certain small nga councilor to sa Davao nga sila to ang sa likod sa sining 11 billion worth, no, nga legal drugs to sa bahin sa mga magnetic lifters to, attorney, nanong paglantaw mo sa ni? Well, dapat busisihin, no? Tingnan ng mabuti. Siyempre sa mga ganitong usapin kasi Bombo Pons, no? Dahil si Gumban, for example, nag-testify na yan noon, no? At iba yung testimonya na noon at iba ngayon, no? So pwedeng sabihin kasi noon ay may pressure. So kaya kailangan timbangin din yan, no? At siguro mahalaga, maliban sa kanyang testimonya ay maghanap pa ng ibang mag-corroborate, no? Corroborative testimony para talaga mapatibay kung ano man ang gustong maabot, no, ng investigasyon na ito. Lalong-lalo na kung sino talaga ang nasa likod nung malawakang smuggling ng droga, no, noong panahon ng nakaraang administrasyon, no, na ironically and tragically ginagawang sentrong kampanya ang laban daw sa droga, pero nakita natin nung panahon na yon ay bulto-bulto ang mga pumapasok na droga mula sa ibang bansa, no? At hindi rin naman natigil ang problema sa droga kahit na libo-libo ang napaslang na sa buong kapuluan na Bombo Pons. Alright, sige. So with this, damo salamat, no, Attorney Carlos Esaganes Zarate sa time mo diri sa Bombo Radio Bacolod. Good morning. Damo man nga salamat, Bombo Pons, kag sa aton mga kasiman nga nagapaminaw karon. Good morning. Alright, now ang Executive Vice President sa bayan muna, Attorney Carlos Esaganes Zarate. Mato ka may issue, ano, ang aton sining talakay, no, kag ko sa nga opinion niya, kag reaksyon niya diri sa aton ang ining term extension sa mga barangay official. Kaya kung ida pagpati nila nga kuan ko mo do di mabikalusot nga mapalhag na dira sa House of Representatives kag magsiling extend ang eleksyon, no, kundi nga ipaagi naman naton abi, no, sa term extension kay para nga kung term extension do pareho na nga gin postpone mo yung eleksyon mo sa barangay. Libog ulo kung ano gid ang ginalikawan ta nga mapatigayon kita duha ka eleksyon ka sa isa ka tuigaw, no, by 2025. Ano ginabing problema sina dira, no? So ining mga pungko nga mapisaso, especially mga lawmakers naton, no, daw ka mga kuan man, no, ka mga balik-awot man ng klase ka mga proposal ini kon House Bill, no, nga ginaduso nila nga daw waay gid yablas ang ano gid ang kuan benepisyo sina, no, kung sa bagay ato ginatagaan talang na iabi pribilehiyo kag pagtamod di mga barangay officials ta nga magdugay sa pwesto. Amo na ganib lang hambal ko nga dapat ya tani busi-sion nyo bala, no, kay ilisipon na lang ni ang mga barangay kapitan, mga barangay kagawad, kumplot man nila mga barangay kagawad, konsabo man nila ang mga barangay kagawad, no, sa pagpangawat sa barangay. Ilisipon na lang niyang tarong niya nga nagaserbisyo. Ining nahadlok gid bala magkuan, nahadlok gid bala magtandog, no, sang kaban sang gobyerno. Iba niya subong kapakabal na lang. No, tapos pati niron ta pa ni sa pwesto baw na ano na, no, kung isa amo na bala makasiling kita nga ang paginulsol to liman nagboto kita ni sa ila, binutag sa pwesto, nagdaog sila, tapusan ang ila may gali yang mga plano do hindi man amo. Di klaro ni pagpakaisa ang nagaduso sa ni, patimaan lang nga damo ang kuani ang kinanglan or mas dako ang nga kinanglanon nila, mas dako nga kinanglanon nila mga officials, especially mga barangay officials sa sining eleksyon. Hindi malayo nga mapasar ini, no, kay after, no, sa 2025 elections, no, uyat na gid iya sang administrasyon ang both houses, no, sa House of Representatives, no, at the same time sa bahin, no, sang Senado, sang pungsod Pilipinas. Hindi ko mapasar ni damo naman malipay nga mga opisyales, pero pera lang sa mamayo, no, ang mga malain niya ati pakamaluuton tani. Kay laban-laban buhi pa ni sa ginatutdan ang kalag nila to sa impyerno. 50 minutos sa kaligad sa takna ang alas 8 sa agad sa ato sa ring pagpalagad.
Dire man sa bahin sa ato sa Riga Palatuntunan. Pwede tato madiretsuhan to, isalota lang to si Governor Bong Lacson, no? Sa atong governor sa probinsya sa Negros Occidental. Kakwanta sa bla reaction to sa bahin sa appointment ni ni 3rd District Representative Francisco Kiko Benitez, no? Subong na isang adlaw kuno matayot dito sa palasyo sa Malacañang sa kay President Bongbong Marcos Jr. And then isunod na lang to ang dugang niya nga reaksyon, no, sa siring vaccine, no, sa African Swine Fever o kon ESF. Kay ti to kon ma-introduce na diri sa aton, no, kada okay naman to kuno no, ang ining pag-introduce ato sa Bureau of Animal Industry kon BAI, no, kon bae, no, nga makapang bakuna na kita. Kay ti ang presyo sa baboy subong daw ay na nagdubo since nga nagkuan ang ASF, no. Sige, sa kalinya aton na gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Gov, good morning, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Gov. Hello. Ngayong aga si Gov. Hello. Yes, Gov. Yes, Gov. Thank you again, no, sa saring time. Good morning. Gov, no, so nabes reaction mo sa saring pag-appoint to President BBM sa kay 3rd District Congressman Kiko Benitez as TESDA Director General, Gov. Well, of course, that given the opportunity to head very important agency, no, TESDA as director. Gov, dali lang gid. Gov, dali lang gid kay manawag kami liwat, no. Dira sa imo, dali lang gid. Okay, daw medyo to lew ka nay kay Gov, no. So dali lang bi maagi sa akon, no, basi kun pwede di siya. Lew dala ko di kwa to, ano. So kay daw mas okay di guro. Sige, dali lang gid kay daw mga kuan ini, no, mga importante man nga bagay nga dapat ato ni kuton sa diri makabanan sa sining appointment, no. So dako gidi nga pabor sa aton diri sa Negros Occidental, no, ining pag-appoint sa kay Kong Kiko. Sige, Gov, balikan naton, Gov, sinsya gid, no. Okay naman siguro. Sa liwat, Gov. Sa liwat mayong aga sa inyo tanan, no, ng katumati. Happy ta, no, na isa ka negrenseng napili sa aton presidente na mag-head sang TESDA. Isa ka ahensya na damo mabuligan, no, especially sa mga out of school youth or even mga graduate that would like to change career, no. And so makita nato na si Congressman Kiko Benitez ara gid sa radar sang presidente, no. If you remember sa choice for DepEd was also being considered, no. And so now sa pag resign sang former Director General sang TESDA, ang napili si Congressman Kiko Benitez. So, and I believe that this position carries a cabinet position, no. So we will be calling Congressman Kiko as Secretary Kiko Benitez. So ini mapo sa aton, no, ngati mas damo pag kitang buligan nga manigrenses gali, no. Kay vocational course ini actually ti mga certificate man galing kinanglan, hindi kay kinanglan ang lawig nga pag-eskwela bala, no, Gov? Yes, no, normally mga 6 months na siya, no. But of course you must remember that he is Director General of TESDA for all, no, hindi lang siling na para sa negrense lang no. We kadamo sa all over the country na maka-benefit gid sang ginahatag, no, or gina-offer sa TESDA. Importante lang is that matching bala sa what is available or mga jobs that are available in the market, no. Kailangan ma-match naton ang gina-training naton ma-absorb gid sang labor sector, no. So muna ang challenge man kay Secretary Benitez. Hindi lang locally but sagwa sang pungsod, no, ining certificate from TESDA, no, magamit man naton ini pangapiyo sa luwasang pungsod. Yes, no, kung graduate ka sa TESDA, NC1 or NC2, there is really a golden opportunity to already work abroad, no. Siyempre, una naton anay ang labor force naton diri sa Pilipinas na
kung pwede lang, di rin lang sila makaubra, no? Instead na magwa pa sila sa kanto sa ibang country, kung pwede, di rin lang sa Pilipinas ang trabaho. All right, no? So, ini communication sa IAGOV after sang appointment niya ni President BBM? Well, we wish him the best, no? Ang pag-head sang TESDA kadako gid ang implikasyon, no, for the Filipinos, no. So I hope he will have a successful career, no, a successful management of TESDA. So congratulations sa Secretary Kiko Benitez. Alright, sige, no? So, Gob, malito na ko kadali ang sa bahin sa ato sa ring ASF nga vaccination. May vaccine na kita diri. So, ginahulat na naton isubong kay ati baluta pabaghunon ta naman ang swine industry nga ati nalupog kita that time sa hag cholera kag ASF, no? So, ini reaction sini sa vaccine. Well, gahulat lang ta sa Department of Agriculture, no, kung ang Negros Occidental matagaan gid sang quota, no, o sa vaccine, no. Otherwise, kung masarangan man lang naton na we are ready to purchase also these vaccines, no. Ang ano na lang ginahulat lang gid naton is that may go signal agad, no, that we can use these vaccines, and I hope, no, that this is the solution to ASF. All right, no. So, subong gid man, no, daw alos nagamat-amat gid man bangon, no, ang swine industry ta Gov, no, sa province. Yes, but there are also some cases na ano naman na identify as ASF infected. That's why in our desire to ibalik ang swine industry sa Negros, of course we're very careful, no. While wala natong ginamadali, no. And recently may nadakpan ta dira sa Escalante, no, ginapasulod nila halin sa probinsya sang Cebu. And nadakpan, ginpabalik naton, pero may mga tiga-ulo, gin-divert nila sa Calatrava, nadakpan gyapon, and this time i-confiscate na gid namon kag ilubong namon. So, ang task force naton against sa SF, meaning active begin until now? Oh, yes, especially sa mga areas na may puerto. Pasalamat ko kay Mayor Biboy Yap sang Escalante. Nag-text din siya sa ako na may nadakpan sila ng mga baboy, no, na halin sa Cebu without pertinent documents, no, or any clearance, no? So yes, we are still on the lookout, no, for possible entries of infected pork. Okay, Cebu daw mo ning reported nga may SF case pa, no, until now? Well, the province of Cebu, lain na pag-treat nila, no? They did not follow ang protocol sang government, no? So as far as Cebu is concerned, they address the issue differently. Okay. Kamusta naman ang aton importation pagpagwabi sa mga baboy sa the province, Go? May harapan naman, no? But definitely it's not in the same numbers as when prior to ASF, no. That's why we're really hopeful that this vaccine is the right vaccine, no, para pabalik nato ng industriya sang baboy diri sa Negros Occidental. Okay, no. So kay una man naton to bandiligad ang mga baboy dito from Luzon, no. I don't know kung until now sige pa ni ban naton, banning ta. Except sa Bacolod, no? Bacolod is already accepting. So ports outside Bacolod, doing everything possible to prevent the entry of this port. Okay. No, mula na galing kay because sa isip to nagmahal gid ang kilo sa baboy until now ay gid panaog, no. Although nga supply ta subong daw nagamat-amat naman balik tani. Well, if you notice, Bombo po, sang ligas, last year pa naman pero pag-celebrate natin sa Christmas, why ginagkulang ang baboy, no? Even up to now, no? In most celebrations, may aragid lechon, no? So, the volume is still there, pero muna lang, we used to be the biggest backyard raisers, no, of pigs, no? That is the standing that we would like to regain again.
Alright, sige. Anyway, Gov, thank you again no, sa saringan time. Subong agad rin sa Bombo Radio Bacolod. Good morning. Good morning, Bombo Pons. Sige, si Governor Eugenio Sebong Lacson, ato sa ring pilangga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Reaksyon niya sa appointment ni Congressman Francisco Kiko Benitez no, bilang TESDA Director General, no? Hindi lang Negros kundi bilong Pilipinas, but somehow may priority man guro no? Dari sa aton kay ti damo magita tuod dari nga naka-standby lang mga kulturanta no nga ti graduate sa mga naglain nga kurso pero ti way obra nga ginasudlan. So mahulog ina sila sa dugang nga listahan sang mga underemployed naton sila nga mga kauturan no. So ti sigaw naton nga kung hindi kita nagsulod ti kwa kita no sa mga NC2, NC1 no from TESDA no. So hindi man naguro malipod nga makuan kita da no, mabatunan no. Kag pagka-eskwela within 6 months na no, nga pag-eskwela may certificate ka na dayon and after sina no maka obra ka na no, hindi lang locally but abroad man ti kung gusto mo gid no nga magtrabaho man abroad. So dako man nga bagay no para iya sa aton no. So di ba sang una nakita naton da no ang Director General da ang anay Senador Blatuto no, Senador Joel Villanueva no. So da umamaningin gamit niyang passes no nga ti makasig sa sanghay posisyon ti who knows base by 2028 no kag kun magganami abi ang performance si Kong Kiko kay sa district so far daw ay magin sa isang kwandra no sang nangidakong issue kay sa mga proyekto bastante man sa proyekto sa district no. So basi mangin next senator man ato ni sang pungsod Pilipinas ti proud man kita no. Kay marik ta senador yang nga taga Negros Occidental kumadayon no. So ti expectation naton sa diri taas gid no sa mangin performance ni Congressman Kiko Benitez bilang TESDA Director General no sang pungsod Pilipinas taga Negros gid wa isa ma-appoint sa Department of Education although may ara na gid man no sang nakaaman nga mga posisyon sa iya but ti diri gid sa nagtupa no sa TESDA no. So ti siya man ang mga member na sang cabinet sang Marcos administration. Ginayo ta lang ba i-open lang ni Kong Kiko ang linya niya no kay from time to time ti maka-interview kita sa iya no kay makaladlad man sa iya mga programa dira sa Technical Education Skills Development Authority. Sige, no? So, sa ESF, kung paklaro talang to nga ti, until now, sige, pagid yan, no? Kag active pagid yung aton nga ESF Task Force na nagapang-confiscar sa mga pork kag pork products, no? So, fresh man nga pork o kon processed meat, no? Nga ti, inaalin sa balugar nga may ara sa reported nga makaso sang ESF. Kasi so far, nagabalik na gidman kita, amat-amat, ano? Ang atong swine industry, amat-amat na nga nagabangon sa siling matinion no sa after sang siling pag last man no sang African swine fever ASF virus era na bakuna gina-welcome naton ina kag ginahulat na lagi ko san o ina diri no ipatuman ang ining vaccination sa cholera may vaccination na kita daan ASF ti arena so man naton before the year ends no. Sa Yuletide season, naghilapit na kita. No? So, may bastante na kita kuno diri nga supply. No? Sang baboy. Pero mula na masubo to. Namit gidya kaon baboy subong. Dadlaw, bisan dadlaw mo nami kaon to. Pero ang presyo hindi magwanta. Kaya kamahal man sang presyo. Grabe nung kilo, 360 to. 360 ang kilo sang karne sang baboy. Pero di bali na lang Ang importante nga hindi ka makabatsyag sang kamahalon to kung namit ang pagkaon sang baboy no. Pero wala ang umaayaw sa baboy. Tanan mga pwede gid kag paborito gid nga kanon. Pa man panugyan nato ni hinay lang. Good life man nga magdamong fats ta sa lawas kag ti magklag ang mga dugo tadapla sa mga kaugatan ta nga nag panalay tayo no. 5 minutos sa kalagan sa tak ng alas 9 sa aga. Balikan naton ang pilakpagid ka mga balita. Kami informasyon ang lubong ni Perjo Galbe. Nagasugod ng misa karon sa bahin sang
Nepomuceno Church, no? Sa may area, no? Sinidiri sang Nepomuceno Parish sa San Juan Nepomuceno Parish, no? Sa may Sumag, barangay Sumag din sa Sunod sa Bacolod. Balikan naton ini kag lagko pa yung ma-report, no? Sa Mabito Porters pagkatapos kinamang sa pila ka mga pahibalo. Standby! Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas.
Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa Atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbaruko isang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice sang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon.
gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available. Palaga, dito sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 15 minutos sa kaligan sa takta alas 9 sa aga. Baraka pamati diri sa panatuturan sa Bombo Hanay Big Time. Sige, standby lang dira, Bombo Grayson Lobaton. Dugay check namon ka dira, no? Naunta na report di Bombo Miami Francisco. Nagikan sa bahin sa Bacolod City Government Center si si Mayor Albi Benitez magatambong no sa pag take out ni Congressman Kiko Benitez bilang masunod nga TESDA Director General sa Palasyo sa Malacanang. Gipakuan ta mato reaksyon bala no Regional Director sa DSWD sa plano to ni Mayor Albi na mas pahapuson no ang distribution sa mga financial assistance no sa diri sa DSWD. May mga plano na gid man bala ang aton nga DSWD. Check naton balita ikan sabay sa Bacolod City Government Center si Bombo Mia May Francisco. Bombo Mia sa report Kamin. Mga kabombo Pons magatambong subong nga adlaw si Mayor Albi Benitez sa pag-take oath ni Congressman Kiko Benitez bilang Director General sang Technological Education and Skills Development o TESDA. Bombo Pons suno sa pahayag ni Mayor Albi Benitez nga wala nila ginpaabot ang appointment ni Congressman Kiko Benitez bilang Director General sang TESDA gani nga wala pa gid nila na istoryahan kung ano gidman ang mga masunod nga mga tikang. Bombo Pons, mga kabombo, bangod malapit na ang 2025 midterm elections sa posible nga may ara sa nga mapungko bilang caretaker sa 3rd District. Kag ini automatically, Bombo Pons, si House Speaker Martin Romualdez. Bombo Pons, ginalauman ni Mayor Albi Benitez na mas maka-collaborate ang mga nagkalain-lain nga educational institutions deriya sa probinsya sa Negros Occidental kag of course mas mahatagan sa mas madamo nga mga programa bangod si Congressman Kiko Benitez Bombo Pons nakahibalo sa nga dynamic sa kunlakat sa nga education diriya sa syudad sa nga or sa probinsya rather sa Negros Occidental. Kag Bombo Pons sa karon wala pa man na istoryahan ang mga plano para sa 2025 midterm elections kag kung sino ang preference para mangin congressman sang So 3rd bali District. bali caretaker lang ti kalawig pa pulo pa kabulan ini naga-caretaker man si House Speaker Romualdez to sa 3rd District nga daan sa Negros Oriental. Well, actually, Bombo Pons, initial pa lang man, may ara sang caretaker, samtang wala pa, sang may napinsaran o kung naistoryahan rather, nga mga masunod, nga mga tikang. So, it's either Bombo Pons, ma-appoint, nakadepende pa ina sa ila nga next nga pag-istoryahan. Pero initial is, mangin caretaker, si House Speaker Martin Romualdez samtang wala pa sa nga masunod nga plano. Pero Bombo Pons, kay ti dapat ma-fill inan gid na no kay Yes. lain man niya abing case to sa Negros Oriental, lain man ning case abi nila sa aton sa Occidental no. Bombo Mia. Exactly, Bombo Pons. So, naglain-lain ang mga kaso. So, siniya sa kay Congressman Kiko Benitez Bombo Pons. So, once nga maka-take oath na siya, kag ma-turn over na Bombo Pons ang posisyon bilang Director General sa TESDA. So, siguro may ara man na sila sang masunod nga mga steps Bombo Pons kung ano gid bala ang plano para sa 3rd District. Kaya samtang wala pa, so si House Speaker Martin Romualdez ang magapungko bilang caretaker. So ang pina ka mabaskog nga kandidato Bombo Pons para kay Mayor Albi Benitez para mangin na congressman sa 3rd District sa 2025 midterm elections amo man si Mayor Javi Benitez. Pero so far wala pa gid nila na planuhan, wala pa na pungkuan kag napamangkot kung ano gid bala ang mga preference para sa 2025 midterm election. So sa karon magaupo na sila danay sa pagtambong sa pag-take out rather ni Congressman Kiko Benitez bilang Director General sa Technological Education and Skills Development o TESDA. So ano ni sa TESDA office gino kon sa Malacanang?
Bombo Pons, wala pa man sang ginpagawa nga statement officially si Mayor Albi Benitez, pero posible Bombo Pons nga sa ginmension nimo nga lugar dira patiguyunon ang iya nga pag-take oath o kan ang pag-turnover sa iya Bombo Pons sa ining posisyon. Okay. Bombo Pons, para sa dugang pagid nga detalye, pamatian naton ang pahayag ni Mayor Albi Benitez. Individual. Okay. So, May ara man yung Dali lang ito. Dawlain na sa to. Oo. Si Director Nutsete na iya. Matabo sini because we're too close to the election. Most likely, ma-appoint na lang na sang caretaker. No? Kay useless naman mag special election because lapit naman lang ang 2025 election. So most likely may caretaker na naman. No? The speaker will be automatic the caretaker unless he will appoint somebody else. So, tama na, no? We were scheduled may press con tani kita sa Monday, but turnover sa iya sa Monday man. So nagayo siya kung pwede ko siya umdan sa turnover niya sa TESDA. So instead of Monday, we can reschedule our press con na Tuesday na lang, or something like that. In the first place, wala ni namon gin lobby, wala ni namon gin pangayo. It was more of recommended by the stakeholders, ang mga kabalo-bala on the capacity of Congressman Kiko. And the President listened to mga endorsements ang lain-lain nga. Hopefully mas madamo pag ito. We're looking forward to working together, no? Especially sa City of Bacolod, ang aton nga mga lain-lain nga mga educational institutions. Maybe we can coordinate and collaborate with TESDA Subong, and since he's from here, mas malaan niya ang dynamics ni Saton. For next year, we have not discussed it, but pag-ulan niya, we were surprised. In fact, there was no information or wala gid may nag-communicate sa iya from the Office of the President. Nabalaan na lang niya na appointed na siya. So we will talk, we will find out, we will ask, of course, the 3rd District man kung sino ang ilang preference. And so far, Mayor Javi would be the strongest candidate for Congress. May caretaker nga ma-handle na isang 3rd District. As of now, it's Speaker Romualdez who will be the caretaker. Okay, no? Bombo Mia? yes, Bombo Pons. So, may caretaker lang unless Bombo Pons na may ara sa nga i-appoint bilang or magpungko bilang 3rd District Representative diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Okay, no? So, daw mga halangpo na, no? Kay next congressman, nagmanaguro na sa Mayor Javi Benitez. So, biyaan niya na daang Victoria City. Balatan manera kung sino naman ang pahandulon niya sa nadra. Kay daw ginakuno-kuno man ang utod manghod yung babayi. Amo nang ma-mayor da kuno Bombo Mia. So far, wala pa man gid Bombo sang official nga statement, pero syempre ila na inaangatunan amat-amat Bombo kay lapit na gid man lang ang 2025 midterm elections kag sinina nga October actually ang filing of candidacy. Okay, so amo nang bantayan nato na Bombo May. Yes, exactly, Bombo bantayan nato ng mga masunod nga mga updates na tuloy sini. Anong sabat sa DSWD? Yes, Bombo sa pihak naman nga bahin. So pagatunan sa Department of Social Welfare and Development Regional Director ang pag-adjust Bombo sang sistema sa payout ilabi na sa assistance in crisis situation o kon AEC. Bombo mga kabombo sa pahayag ni Attorney Carmelo Nochete ang Director sa Department of Social Welfare and Development on DSWD 6 nga willing sila maghatag mamapon sa mga adjustment sa payout ilabi na kung ang sistema ang hindi pabor sa kadamaan mamapon sa madumduman nga nagpatigayon sang payout sa bahin sa Bacolod City College Activity Center sa may barangay Takuling kung sa diin mamapon kapin 3,100
ang mga nagtambong nga mga benepisyaryo. Sa kuan na ni dinaligdan Bombo nga- mo na ning aton sa kuan ni guro no sa gym to sang Bacolod City College no. Yes, oo. Sa Pero gym abi sa ko gani amo Bacolod na ning sa City aton nga College. base center hindi gali. Hindi, Bombo Pons. So, dito, ginpatigayon ang pagpanagtag sa bulig sa mga senior citizens. Bali daw mix siya, Bombo Pons, iya ka burial assistance, sa medical assistance, kag iban pagid ng mga bulig pinansyal. So, alas 6 pa lang ya, amat-amat na to nga naglinya ang mga benepisyaryo kag nagtugod, Bombo Pons, mga kapin alas 11 na sang aga. So, si Mayor Albi Benitez nagpahayag, nagpabutsyag sang iya pagkadismaya, pagkakita niya sang pila kabilog ng mga benepisyaryo na nagahulat sa nga bulig pinansyal, Bombo Pons. Nakita ni Mayor Albi nga perte kainit. Although lapad, Bombo Pons, no, ang area o ang venue rather, makaigo gid man actually ang 3,100 o galing kay mga senior citizens sa Bombo Pons ang kalabanan kaga ang ibhan pagidya Bombo Pons medyo magutok gid man siya ang area kaga maginot. So nakita ni Mayor Albi Benitez nga tuman kalawig ang ginhulat sang mga benepisyaryo, hindi siya nanamian Bombo Pons sa nga sistema. So siya actually ang nagpanawagan man kung ano ang pwede, ang pinakamanami nga solusyon, Bombo Pons, para sa sistema sining payout. Kaya Bombo Pons, naibaluan na ang payout, kali, ang sistema sang payout, ang gina-facilitate sang DSWD, kag sila ang naga-coordinate sa tagsa-tagsa ka mga LGU para sa pagplus para sa nga payout. So, bali daw ka joint ang coordination bala Bombo Pons ang LGU kag DSWD gani si Attorney Carmelo Nochete nalipay man gina-welcome niya Bombo Pons ang mga kaangay sini nga mga komento, mga suggestions sa Bombo Pons kay syempre ang welfare o kun ang kaayuhan sang kadamaan man sa gihapon ang ilang priority. Pero so far, wala pa nakaistorya si Mayor Albi Benitez sa DSWD Region 6 apang para sa kayuhan, Bombo Pons, sang tanan, ilang tunan ang mga adjustments sang venue, kag of course ang sistema sang payout, agod nga hindi na maliwat ang kaangay nga kitabo Bombo Pons. Ti kay mo alas 6 sila da no. Makanto iban sa aga pagid early pagid no igo sila buyan siguro hapon na. Exactly, Bombo Pons, kaya 11 nagtugod ang pagpanagtag ng payout. So pag abot ni Mayor Albi Benitez, amo pa lang to yan nagtugod ang payout pag panglawag sang mga number. Kaya actually may ara sa mga priority which is ang senior citizens kag ang mga PWDs kag mga pregnant nga mga babayi. Pero Bombo Pons, so alas 6 pa lang, nagpreparar na sila, hindi man to mostly, mga taga-barangay Takuling. So ang iba niya, Bombo Pons, mabiyahe gid. So pila ka oras ang ilang gintinir sa venue nga perti ka init, Bombo Pons. Pila lang kami to gani ka minuto nga nagtinir, do malain ni ang imo pamatsyag. How much more? Titiblado air condition maning kwan, BCC gym? Bombo Pons? So air condition mani? Naka-aircon bala ang BCC gym? Yes, oo. Actually, air condition gid man siya Bombo Pons. So galing kay 3,100 ka mga benepisyaryo. Sa kadamuon sang taon sarang ang aircon. Oh, exactly, Bombo Pons. Kung ara kaya sa area sa may mga pertahan, mga entrance bala, Bombo Pons kag exit, mabasyagan mo ang kabugnaw sa aircon. Pero kung ara kaya sa tunga, Bombo Pons, kay may ara pagid sang bangko sa tunga, Bombo Pons, nga ginapungkuan sa mga senior citizens, hindi mo na yung Bombo Pons mabasyagan. Although may ara man nga gin-provide ang syudad ang papanyaga para sa mga beneficiaries, pero ang ventilation siguro Bombo Pons ang isa dito ka nakita ni Mayor Albi Benitez, of course, ang kadamuon sang hatagan sang bulig pinansyal. Kay mostly Bombo Pons may ara sang individual o kon mga group nga
For example, sa Bacolod City Government Center, ang payout, pila lang kabilog ang ara sa master list. Pero siniya nga patigayon nga payout, gintingob tanan, which is nagdanga to 3,100. Kag para kay Mayor Albi Benitez, tuman ini kadamo bobopon. Yes, para sa dugang nga detalye, Bombo Ponso matiyan naton ang pahayag sang Regional Director sang DSWD Region 6, si Attorney Carmelo Nochete. Okay. So, ang natabo din nagligad, naginutok sila kay dumay-ara sang 3,000 ka mga ginpanghatagan sang bulig. So, ano na siyang naga-decide, attorney, sang pamaagi sang payout, like iyagid ka region, o kung ara na iya ang jurisdiction sa city, abe nga magpatigayon sang payout? Actually, ang payout na iyan ay isang DSWD, Field Office 6. Nag-coordinate na kami sa mga LGU for the venue. Okay. Oo. So, nagligad, gutok-gutok, gididto sa may activity center, sa may barangay Takuling, dugin question ni Mayor Albi ang sistema sang payout. Wala man siya kapadawag sa ako, no? Pero kung amo ina nga daw nagginutok, mahimo kita sa appropriate nga mga adjustment para hindi maginutok na. Oo, kay 3,000 kabilog sa attorney. Dako man actually ang venue, siguro ang ventilation lang bala. Kag mostly mga senior citizens ang ara sa area. So, pwede lang na sa attorney, like matunga, abe, ang pag-payout. Nakadepende na sa attorney ang sequence or ang pag-payout, like sa isa abe ka quarter, kaduha, or katatlo ang payout, o kung paano na sa attorney. Depende actually sa gaabot ng pundo sa amon, depende kung gaano kadabo ang nag-request ng payout. So, sa sunod ko, tama agad man kagutok ng 3,000, siguro mas mayo i-adjust pa na lang. Gusto nga hindi na maliwat ang umuna nga senaryo. Okay, sige. Kay nakamuno man si Mayor Albi na ma-reach out man sa DSWD. Mga pila na ni siya ka years gani ang payout sa nga AX, attorney? Hindi ako kasigurado, no? Bala nung man 2022 lang ako nakasulod sa DSWD. Pero doon sa time ni President Digong, President Duterte nga nag-umpisay na daw massive bala ang pundo sang sang AX. Okay, sige. Attorney, ba si Mera ka pa mensahe o kung mga panugyan man? Sa aton mga pamuluyo, kung may ginahatagan niya ang gobyerno, titani gamiton naton sa husto, kag be patient lang, no? Kay kung nadala na gid man ang ngalan mo sa master list, mahatagay kagid sina sang ayuda. Mula yan na kag may nga agad. Okay, no? So, takto man, no? Kahit 3,000, dako-dako na nga volume, bumumiya. Mag 1.5 guro sa duwa kadlaw, okay na, 1.5 per day? Yes, amo man gani pumapon. Kung kis gani mga 1,000 guro pumapon 3 days nga pagpanghatagay sang ayuda. So, depende sa gihapon sa sistema ng DSWD. Gani, yung isa pagid sa mga snami, sina kung i-house to house na lang na sang DSWD mo, no? Pwede man sa actually bumapon nga suggestion ang house to house. Galing kay may mga papel na sa bumapon. Per barangay na lang tayo abi kay para ang per barangay. Ang beneficiaryo hindi na mag-travel kundiin nga mangita pa sa inog pliti, di ba? O kita na lang makadto sa kada barangay kay ti dira mas hapos pag na siguro ya. Exactly, Bombo Pons. Mas hapos actually kung per barangay ang pagpatigayon sa payout. Kaya hindi na madugayan sa pag-travel, abi, ang mga beneficiaries. Kaya Bombo Pons, comfortable sila kay pwede lang sila makapauli. For example, kung malapit sa ila. Kag syempre, Bombo Pons, ang isagin is hindi na bala magdinaguso at magginutok. Kaya kung sinula to iyang may ngalan, pero na, no, sa barangay per barangay abi may isa ka gatos, anong problema kung managtag kita sa isa ka gatos mas hapos pagid gani. Inasabo lang nga barangay pagka the next day or pagka afternoon dito naman sa piyak isa ka gatos naman manabla. Isama ni na actually nagadamo man lang siya. I'm sorry Bombimia. Nagadamo man lang siya kay ginatingob.
Bombo Pons. Oo, siling ko nagadamo malang ni siya kay ginatingob. Yes. Oo, kaya kung kis abo mo pons, for example, may ara besang ginpagwa nga or ginpasa nga mga pangalan kung master list sang tinalikdan nga bulan kung kis hindi ina siya gilayon bombo pons kay nakadepende gali ina sa pondo. So amo ina nga dunga nila once magwa or ara na ang master list kag ready naman ang pondo bombo pons. So sa tinalikdan nga Friday sang payout tingob na siya, bumapons, pila naman kabulan nga listahan ay. Wala na galing, wala lang siguro na na-anticipate nga amuto ang mangin sitwasyon, especially sa mga senior citizens, bumapons. Okay. Sige. Salamat, Gid, Bombo Mia. Bombo Pons, balita gikan sa Bacolod City Government Center, ini si Bombo Mia May Francisco para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige. No? So, salamat sa report ni Bombo Mia May Francisco. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Deriban sa bayan sa ato sa ring pagalaga. Sige, no? So, ti mo na. Lataw naton ang mangin sitwasyon dire mga kabanan. No? Sa ato sa ring mga kabombo dire sa siring sumpa na no ni 30 Congressman Kiko Benitez as TESDA Director General no kag kusin o magabulos sa mga pumuluyo sa 3rd District gusto man nila. So hindi lang gid mangin caretaker kundi appoint kaysa sa main caretaker hindi lang gid nga kuno ni abi ni Congressman ni House Speaker Romualdez nga siya na lang gid. Kay sa Negros Oriental siya matong caretaker kay hindi man to sa kakandak sa special election to because nga kagarot sa Gapon sa sitwasyon sa 3rd District. Pero sa aton mas okay gid the most ano nang mapili ang mapakuan ang may final say ang speaker gid. Ang kumilik wala papel dire. O nga kung mas special election kita kay total 1 year naman lang basi magasuhan pa kita kung ano no. Pero kung ma-caretaker mako papanaihan ina ni Speaker Romualdez nga siya man Japon ang may caretaker dire or pwede kita ka-appoint sa sino manda sa partido ni Congressman Kiko Benitez. Sige, no, so batayan tani balaod tani abi sa COMELEC ang proseso. 38 minutos sa kaligad sa takna ng alas 9 sa aga driman sa bahay sa ato sa pagpalagad nakasulod na to sa simbahan ang lubong subong mo no ni Pearl Joy Galvez tuban nyo to ang ining bata blang nadula last July 29 kag nakitaan last August 14 no dito sa Hacienda San Roque sa Barangay Cubay sa La Carlota City, Negros Occidental no. So ini siya ang wala na sang kabuhi no kanang kaagnas na ang iya siring bangkay sang nasapuan sa isa ka kampo no sang tubo no nga may tanom nga tubo. So lubong ya subong kay ti way gigid palawigid no iya siring kwan no siguro pinutos na lang gid siguro sa kwan no sa kwatan sang apog gaging putos sa kwan no sa puti nga plastic ang lawas ni kaway na pakita no itatakluban lang ti may 2 days nga haya sila sining balay. So subong na adlaw ang schedule sang iya sining lubong no. So nakasulod na sa simbahan ang iya sining bangkay kag ti patugyunan sang misa no sa Nepomuceno Parish no dira sa Barangay Sumag diri sa syudad iya sang Bacolod no. So to damo man na notice na to ginato may nagapanawagan to nga ti masuksok kuno sang itom no sa itom ina sinyalis sa pagpangita sa ostisya no sa kamatayon niya kag may mga estudyante man to nakita nga nagkumpanyar. So siguro mga classmates niya ini no ang ining nakita naton to nga nagkumpanyar. Sige i-check naton ang latest nga sitwasyon no dira iya makabanan sa bayan sang area sa Barangay Sumag sa syudad sa Bacolod kaupod si Bombo Gracelyn Lobaton no. So diri sa aton nga pagpalagad kag si Bombo Jesse Ayungon no. So naga-standby ito sila subong nga matinion angot street diri no. So check ta ang ining sitwasyon kay ginamisahan na subong dira sa bayan sa Nepomuceno Parish no sa Barangay Sumag. Check ta si Bombo Gracelyn Lobaton ang sitwasyon dra no sa lubong
ni Pearl Joy Galve. Bombo Grace, sa report, come in. Kumapons kag mga kabombo bago lagi nagsugod ang Santos Camisa para sa ining lubongan ni Pearl Joy Galve. Pali mga oras siguro last weekend nag-abot diri sa may St. John ni Pomosenot Parish sa mga barangay Sumag, Siyudad ng Bacolod ang bangkay kag subong gano na manugsugod na no ang humili. No, hallelujah pa lang man kag kumopons madamo diri sa nagkadto nga mga individual. Ang pinakadamo diri mga estudyante. May ara sila mga karatula kagina ang ginakaptan samtang nagalakat at ulong simbahan kami kalat pa hindi sila iwalay wala sa ila sila nga teachers kay mga teachers man nga nag-upload sa ila. So Okay. So nagtambong gid mga students, kami teacher, classmates din siguro? Yes, mga high school students ining tanan kupons, no? Tag subong ara sila sa mga lapta-lapta nga mga pulungkuan kay sari-sari diri may mga hindi estudyante, mga parente, mga abyan abi sa pamilya, abyan niya man nga nakasuksok gid sa itong nga bayo wala ka din makita nga iba nga color maliban lang sa mga students sa teachers palaya kay technique klase pa sila after ni sa funeral mass kag sang pagdulong sa huli nga palawayan Bombo Pons sa kay Pearl Joy Galve di mabalik na sila sa ilang mga klase kag subong arena si nang pare no para nga mag-officiate sini nga funeral mass Bombo Pons kag ang tempo wala man pang abi kay ti Mayo ged wala nag-ulan kay naglakat na sila bumupon mukagina dito sa nag-agi sa may barangay Pagkataytay lusot di abi sa may Jollibee sa barangay Sumag tapos amo na nga nauli-ulihi or nadili ang ininga misa tag ang aton ng mga kapulisan naghatag ng security nagauna sila actually before pa ni ang abi funeral home service nga nagadala sa bangkay ni Pearl Joy era sila sa una momopons kag pila ka mga traffic enforcers nga nagabulig man hindi masyado hassle bala sa dalan diri sa Sumag nga kadamo di sa mga salakyan ko amo na oras or amo ni oras momopons puno gid ang simbahan kag ang iban nga tindog na lang sa higad kag higad Bombo Pons kay para nga makalantaw lang kagina namangkot ko sa mga tao man yung si Pearl Joy hindi man nila parente hindi man nila kano-ano kaso kay nasubaybayan gid nila bisa ato no sa pagbalita bala halin sa nadula hasta nga nakita kag sila taga barangay Sumag man nagabatsyag sila sang kasakit para sa mga girikanan kay mostly nga nagatambong diri nga hindi nila kakilala sa pamilya mga iloy Bombo Pons nga sagwa nagabantay lang para nga makita no, sa ulihi nga tion ining si Pearl Joy mabupon. Okay, no? So away giniya ginbuksan ang lungon niya, no? Wala gid ginbuksan amo nang advice ang punerarya at the same time hindi naman siya manami bala bumupon nga buksan pa because pinutos na lang niya guro sa puti nga plastic na? Ibutangan sang line or apron? Oo. Yes, ara na sa advanced state of decomposition sa nakita ina siya. Tapos may ginbutang lang sa babaw sini nga sa gasket nga piso, no? Basta may piso, ina nga napatay tungod sa krimen nga ginhimo sa iya kay nagapangayo pa sang official subong. So asa subong wapon wala ko dikita sang iya nga sa father, di kagina pata diri nga nagabantay wala kid ko makita sa landong niya sini, no? Sino nga nito? Si Nasis? Oo, si Renedia Nasis. So po subong nagahumili na ang pari, mouse diri sa may St. John. So pero ang Iloyara, ang iya gid tuod nga amay wanyo na masiplatan? Wala man diri. Pero ipamangkot lang karon sa mga malapit diri sa ila kay pag-abot din nila nagsugod dayon ang Santos nga misa bumupon. Okay, basi nagpauli bala no? Kag nagtambong lubong? Yes. So i-check na karon didto pagid sa pagdulong sa Sumag Public Cemetery bumupon. Okay. Sige, ati damo man estimate nyo mga pila ang nagkumpanyar? Siguro more or less malapit sa 500 ini.
So there are sila diri ka mga sitaan ang makita naton may ara sang tag-apat ka mga seats pala every ano nisa ang roadie ti do 10 or sobra pulo ang column siniwo kung si apat pala siguro no so mga lapit gid 500 or sobra pa ka mga persons ang nagtambong sa nga funeral mass. Dasig lang na, no? Less than an hour lang na or 30 minutes na siguro nga pag-benedisyon sila dapat yung misa, no? Bombo Grace. So, hindi siya ilubong? So, public cemetery, malapit-lapit lang actually sa ila, sa Purok Pag-asa, Bombo po. Dira man Japon, no? Oo, dira. Malapit-lapit lang. At the same time, kung mapalayo, gasto na, no? Yung pag-asan, kabalang kita nga, sigado man, kaway pa nga, ang ilang nga mga nagasto kalabo bonds, no? Mabuligan man sila sa aton sila diri ka mga kilala man sa Bacolod City. Sabi na kita ang government tingatabot man naton ang bulig diri sa Commission on Human Rights sa financial assistance labot sa patikayon man sa motu proprio investigation. Kay iban pa nga mga grupo nagaunong man diri sa pamilya kumupon. Oo, okay. Ato lang panawagan nila, no, nga masoksok itong t-shirt. Ano majority man nga itom sila da? Yes, majority gid naka-itom. Kaso kay may mga estudyante diriya nga nakaupod sa ila so amo na nga hindi bilog ni itom di makita mo diri sa sulod sa simbahan. May ara estudyante, mga estudyante ila nga Congress National High School in yellow orange pala. And may sulod lang blouse na puti umupon. So kalabanan diriya the rest nakaitom din tanan. Sign na sang pagsik sang justice, Bombo Grace? Yes, correct. Amo na nga gin-announce nila before sinisang funeral mass nga kung sino magkadto, gusto magtambong, maitom gid dapat bayo. Okay. Sige. Anyway, batay tanan lang karon no? Mga pahayag dugang sang Iloy, Jennifer, no? Jennifer ang ngalan niya, no? Yes, Jennifer Galve. Sige. Baro tanan na karon, no? Ang dugang sinadra, Bombo Grace. Yes, pumupos sa presenta ni karon kay Tiana nagkatatunga sa Santos nga misa. Humili pa ang pare diri sa St. John ni Pomoceno Parish sa ini General Mass para kay Perjoy Galve. Pumupos sa dugang update presenta lang karon sa pila ka public affairs sa Bombo Radio Bacol. All right, sige. Yes, ini si Bombo Grace Nuton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Sige, no? So salamat sa report ni Bombo Grace Baton sa sitwasyon dira sa simbahan. Sa barangay Sumag sa sining misa nga ginparigan sa kay Perjoy Galve, ang 15 years old nga estudyante sang Sumag National High School, no, nga nasapuan nga ara sa advanced state of decomposition sa La Carlota City. So wala to present si Rini Jan Nasis, no? Hindi present, no, sa area sa Lubong. Abot nga ang wala. Dako mga pamangkot, no? So kay ako yan nagapati ko na isa sa mga persons of interest sa makapasoldo ang pulis tayo hindi mag-confirmar, no? Ngati isa sa mga persons of interest porque tayo daw na bingo tanan niya na daw somehow may ara sa sang kalabtanan sa kapatayon sa sining bata. 49 minutos sa kaligid sa takna ng alas 9 sa aga. Pagbalik naton, ma-awarding na kita ko ito. Kaya total, rin naman ato sa mga winners, no? Sa bahin sa aton ikalima nga studio draw sang sorte sa prengke sa SRFM kag Bombo Radio. Ang aton nga mga major prize, first prize, second prize, third prize, kag tatlo ka mga consolation prize winners. Subong aga. Magabalik kita pagkatapos ginamang sani. Stand by. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa socket
Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat na magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break?
Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve manini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami manini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok. Pagpalagad 55 minutos sa kaligid sa takna nga alas 9 sa agad diri kita no sa ato sa awarding sa ato sa mga winners sa bahin sang fifth studio no sang sorte sa palagi promo sang Bombo Radio kag Star FM. Saknato sa pekalinya si Bombo Mia May Francisco. Una kita sa aton mga concert prize winners. Bombo Mia, come in. Mga kabombo, Bombo Pons, live diri sa Studio B. Kaupod naton ang isa ka maswerte nga nagdaog Bombo Pons, consolation prize. Ang swerte sa palengke 2024 si Ma'am Francis Ann De La Pedra. Good morning! Kamusta, Ma'am? Okay lang. O, babayi? Babayi, Francis? Okay. Kay may Ann pagid, no? May Ann pagid siya. Ano panawag si mo, Francis? Ako Ann? Ann. Kay kung Francis, masalaan ka nga lalaki. Francis Ann De La Pedra. Hi, Ann! Hello, Ann. Kumusta? Good morning. Taga P6B. Barangay Handumanan. Barangay Handumanan. Mga pons, mga taga Barangay Handumanan, mga gwapa ko, no? Oh, gwapa ka gwapo. Gwapa ka gwapo, duwa. Yes, ma'am. So, wala, nung si Mario mo, no? Oo. Pero, expected na iya, nga gwapa ka gwapo. Pero aside from that, syempre, swerte man, Bombo Pons, mga taga Barangay Handumanan. Kamusta ang dagon-dagon? Biyahe, pakadto di sa estasyon, ma'am? Okay lang, sadyay. So, nabatian mo imo nga pangalan, nga ikaw ang nagdaog, ganun imo reaksyon, pakita sa camera, be? Tumbo sa sabi! Tumbo gid si ma'am. Yes, kung ako man Bombo Pons, matumbo man ko sa kalipay. Anong gingamit mo mga proof of purchase? Surf powder. Surf powder. Ang habon sa mga labandera. Kung Bombo Pons, no? Grabe. Partner niya na, sa panglabang, Partner sir. sa panglaba. Pagkatapos panglaba, sure ball na nga. Trade yun sa Bombo. Yeah, grabe. Ready ka naman, mabaton. Ang imo 1,000 pesos cash? Ready na. Churas ang ready, be? Grabe. Ihumlad ang palad. Okay. Ara na. Una nga hatag. 100 pesos. Ikaduha. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Ikaanom. 600 pesos. Ikapito. 700 pesos. Ikawalo. 800 pesos. Ikasyam. 900 pesos. Kag ikapulo nga hatag. 1,000 pesos. Anhon mo na ang 1,000 pesos cash. Bakal ko bugas ng sudanam. Bugas lang kag Tapos sudan. nang ipangumpara ko man sa tiangge ko tapos pabalon sa ako lata. Pila ka bilog bata mo, ma'am?
Pito, pero duwa na lang ta sa balay. Abaw, pito kabilog. Bakas mo Hindi po. man pisan. Pisan si ma'am, no? Gas ko ila pang duwa, ma'am. Wala, ang isa ang isa second year college. Estudyante pa. No. So, perfect, no? Pambalon. Pambalon. Subong kay te, nagbalik na ya ang klase. Nalipay ka man, ma'am. Ipakita, abing nalipay mo nga tsura. Kaya man na mo nga. 1,000 pesos cash. Ara na gid, no? Sa mga kamot. Yes, ara na gid sa mga kamot ni Ma'am Francis. Ang imo, ma'am, nga pasalamatan, ma'am? Madabog ito salamat sa Bombo Radio, ng Star FM, sa mga sponsor. Madamo gid na salamat. Yes, of course. Madamo man salamat, no, sa pagkapisan mo. Mag-ubra, entry. Entry mo Pons. Yes, ma'am. Ikaw na lang, ha? Sa ulado mo na ni Guro, ha? Basta radyo? Bombo, number 1. Alin puno? Ikaw, Gin, basta radyo? Basta Radio, Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Wow! Congratulations, Ma'am Francis Ann De La Pedra. Ang isa natin ba, Pons, ka maswerte nga tagdaog sa Consolation Prize sa studio draw sa Suwerte sa Palengke 2024. Alright. Congratulations! Okay, sige, no? So, dapat ko, no, Francis, kaya kay pating buhok lipot. Pating buhok niya lipot, Francis, dapat tawag ko, no? Ate, sige, no? Sorry kita, no? Sa ikarwa natin sa yung Consolation Prize winners, prize winner, Bombo Mia, si Ma'am Johanny na? Joanne. Ay, okay. Okay, Joanne. Joanne, good man. Sige, ma'am. Sulod lang. No? Sige. Ma'am Joanne Balabag. Ano meaning sa balabag? Balabag yung mga muna, no? Balabag. Sige. Bombo May, take over. Yes, Bombo Pons sa Studio B. Sa gihapon ko po naman nato ng isa pagid ka maswerte nga tagdaog, no? Sa nga Consolation Prize sa winner naton nga si Ma'am Joanne Balabag. Grabe, balabag. Ano ni mga balabag? Mag-pronounce balabag, balabag, balabag gid yak Bombo Pons. Taga diin ka man? Taga Camellia Mandalagan. Wow, lapit lang, no? Pilaman ka minuto ang dagon-dagon pa stasyon? Ang lapit lang mga wala gor 5 mo yung mga mga 10 minutes? Mga 15 goro kay 15 minutes at traffic, no? Yes. Ma'am, pagkabati mo sa imo nga pangalan, anong imo nga nang reaksyon? Hamba ko, ako nito ngalan ang nabatian ko. Yes. Una mo ni ma'am? Yes, it's my first time. It's my first time, Bombo Pons, no? Balanon, gid nga nalipay. Si Ma'am Joanne, ma'am, may kabataan? Single pa. Ay, single? Ready to mingle? Duwa-duwa mag-mingle? Pila edad ni ma'am? Pila edad mo, ma'am? Ng 48. 48, single. Gapang duha-duha mag-mingle. Basta may plano si ma'am, Importante happy, no? Importante happy? Oo, Importante, buhi ko, no? Bombo Pons. Yes, no? Ma'am, hindi ta na pagpadugayan? Hindi na. Hindi, nagid Bombo Pons. Ay, pakita naton ba ang aton nga ready nga face. Ihumlad na ang imo nga palad. Una nga hatag. 100. Ano ng 100 pesos? Ibakal sudan. Sudan, ikaduha nga hatag. 200 pesos. Katatlo nga hatag. 300 pesos. Ikaapat nga hatag. 400 pesos. Ikalima nga hatag. 500 pesos. Ikaanom. 600 pesos. Ikapito. 700 pesos. Ikawalo nga hatag. 800 pesos. Ikasam na hatag. 900 pesos. Kag ikapulo nga hatag. 1,000 pesos. Di ng 1,000 pesos. Ay, sakot nga kamo. Wow! First time nga nagdaog, 1,000 pesos cash. Anhon mo, ma'am, ang imo nga nadagaan? Ibakal sa dugang entry para sa week 6 kag week 7. Wow! Ano mo nga proof of purchase? Gardenia. Gardenia, pero minyo na bakal? Konsumo? Yes. Wow, grabe, no? Mayuman kay, aside from dati, nagdaog kaya, mayara ka pa sang nakaon. So, so since ano ka nga week nag-intra man? Since week 1? Nag-intra ka na? Sini na lang ko sa week 5 ko na naghulog. Okay. The 30 had wow, sana all, no? Una nga hulog, Una daog. Una man dayon nga nadaog. Go bra ka, ma'am?
wala na. Ara na sa balay? Nagbantay ko sang akon nga nanay nga na stroke. Okay, mayo kay lapit lang man Bombo Pons, no? Te pila lang man ka minutos, no? Hindi man malabutan oras ang pagbiyahe. Ma'am, so nabaton mo na ang imo nga papremyo, ang imo nga pasalamatan kay syempre pangagda sa aton nga mga kabombo nga magpasakop man. Salamat gid sa akon nga sa Bombo Radio kag sa proof of purchase ko nga Gardenia kag sa iban pa gid nga mga sponsors. Yes, pangagda sa imong mga tupad balay. Sa mga tupad balay kuda kag sa iban nga nagatagka pamlati kag nagalantaw, magintra na kamo sa sorte sa Palengke 2024 sang Bombo Radio kag Star FM. Yes! Congratulations, Ma'am Joanne. Syempre, hindi ta dapat malipat ang aton nga extra. Basta radyo sa ulado mo, ma'am. Ready? Ready, go! Basta Radio Bombo #1, Star FM, it's all for you. Wow! Congratulations, Ma'am Joanne. Good morning. Bala mo gid yung listener niya bumumiya kay ka balon no kay ka insindi na no. Sang aton nga extra. Sige Ma'am Joanne, congratulations ha. Padala pa gid mo entry para nga ang major prize gid ang targeton ta kay dako ang premyo. Sige, dire na kita no. Duwa pa lang to ato consolation, ang isa daw ako na pa nang coming pa. No? So aton sa nga second prize winner na Bombo Maymay. Now second prize winner no sa buong aga no ba dako iya batunon no nga premyo 1,000 na nila libo na istoryahan tadi. Sige, check naton Bombo Mia Kamin. Yes, Bombo Pons. Upod naman naton sa buong aton nga second prize winner si Sir Samuel Magbanwa. Sir Samuel, good morning. Good morning. Good morning. Sir, taga-diin ka gani, sir? Taga Herbias Villamonte. Villamonte. Herbias Traffic. 2? Herbias 2. 2. Herbias 2, sir? Oo. Herbias 2. Sa may barangay Villamonte. Traffic ang biyahe pakadto diri sa stasyon. Traffic gid. Sir, sang nabatian mo imo pangalan nga ikaw nagdaog ano imo reaksyon? Nalipay man. Nalipay ka, sir? Nalipay pero daw masubo, masinulog doon dumaybi ka man, sir? Samuel Magbanwa. Wow. Naga-echo ba? Tingin kadlaw sa. Lipay na sa. Samuel. Yes, syempre, sir, anong imo gingamit nga proof of purchase? Whitfield ointment. Pero may mo na ginagamit, sir? Dr. Wong's Whitfield? Hindi na, gano'n lang, nakilaw lang ko bakal kay ginigaan ko sa skin ko bala nga may mga rashes. Nag-ayo na? Nag-ayo ang rashes? Mayo man. Mayo man. Epektibo na. Epektibo. Mayo man, no? Kay aside from that, mga Pons, nadula ang rashes, nagdaog pa. 4,000 pesos, sir. Ano maswerte? Maswerte. Ikaw, pero may kadiga pa sakop, sir, sa mga promos ng Bombo Radio? Dugay na daw. Kapila mo na ni nga daog? Bago pa lang. Bago pa lang. Yes, sa Bombo. Promoter, present mo na sa kay Pisan. Nagkakita mo si sir? Go obra siya sa ngayang entry. Tiare, gid, subong. Pag mga budlay yan, may kwan gid, may balik. Yes, exactly. Ang balik bumupon sa Blue Bills. Yes, grabe. Sir Samuel, hindi tanin yung pagpadugayan, ihumlad na ang imong nga palad. Duwagid para hindi madagdag. Grabe. Ay, sulod lang. Mayara. Entry na. Ulog pa no. Gani, exactly. Ari na. Una nga hatag, Sir Samuel. 1,000 pesos. Ikaduwa nga hatag. 2,000 pesos. Ikatatlo nga hatag. 3,000 pesos. Kag ikaapat nga hatag. 4,000 pesos. Diin ang 4,000 pesos. Ari na sa akon. Ara na sa iya, Bombo Pons. 4,000 na to? 4,000 mo. Ang iya pa nga, bitbit. Pero hindi na pag-isunod ang kwarta, sir, kay basi mawasi. Diba? Te, pakita beng nalipay, be? Wala. Nalipay si Sir Samuel, nonchalant lang gid siya, Bombo Pons. So, anhon mo, sir, ang imo, sir, nga 4,000 pesos? Ibayad ko sa mga udo na kagapon nagulan na ko siya kay wagi ko gastuhon. Tapos bakal ko mga entry kag i-consume ko sa kada semana. Dara ka na lang sa inyo balay, sir? Wala ka nag-ubra? Ga-sideline ako kung kaisa. Wow, mayo man na. May sideline. May inogasto na, Bombo Pons, secured na ang 4,000 pesos. Sir Samuel, syempre, no, ang imo nga pasalamatan, kag pangagda sa aton mga tagpalamati nga magpasakop man, kay basi magdaog sila ka ngay nimo.
Sa tanan nga nagapalamati, ginaagda ko man kamo sa pagpasako para basi majakpatan ng kamo kag maka-premyo sang madako-dako. Yes, ang imo nga pasalamatan, sir? Madam, ay salamat sa Whitfield Ointment kag sa Bombo Radio kag sa Star FM. Yes, Bombo Pons. Si Sir Samuel Magbanwa. Sir, ikaw na lang sa extra, ha? Basta radyo. Ready? Go! Basta Radio Bombo. Number 1. Amo na mag-number 1, sir. Oh, number? Number 1. Liwat. Basta radyo? Basta Radio Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Yehey! Congratulations, Sir Samuel Magbanwa. Okay, sige. Wow. Wala, nung nga nagadali. Ito, umalis naman. Sige, Sir Samuel Magbanwa. Sige, ari kita, second prize to. Subong, ari na kita sa first prize winner naton. Bombo Mia, no? Dako-dako pagig na ang mabaton nga premyo. Sige, ara na siya, Bombo Mia. Yes, Bombo Pons, ari na sa akon nga tupad ang aton nga first prize winner. Madako-dako gid, insakto ikaw, Bombo Pons, si Ma'am Cecilia Polidario. Yes, ma'am. Good morning. Good morning. Kamusta ang imo nga adlaw? Maayo gid. Maayo gid. Kay nga aman? Naswertihan. Naswertihan. Yes, very good. Taga din ka gani, ma'am? Taga Talisay. Taga Talisay City. Sugar Valley subdivision, no? Oo. Yes, so Bombo Pons kilala yagid. Barangay Ilizares, no? Ilizares man. Barangay Efenio. Sa unhan lang sa City Hall. Oo, nga bago. Okay, sige. Okay, ate mama nung imong gingamit nga proof of purchase. Surf powder. Permega panglaba? Permega kadadlaw gid. Kay sin ubayo ang ginalabhan. Siyempre ako, yung sambana kong 3 ka bata nga gaobra. Abaw, perte, Bombo Pons, madamo-damo ni nga surf powder. Kay madamo-damo ang nilabhan. Insakto, ma'am? Oo. Insakto, gid. Ari na, Bombo Pons, nagangirit-ngirit na si Ma'am Cecilia. Ari na, ready na bala? Ready na gid. Ready na, 5,000 pesos ihumlad na ang palad. Sa unang hatag. 1,000. Anho ng 1,000 pesos. Bayad ko sa amon bill sa kuryente. Ayos ang ikaduhang hatag. Ay, 2,000. 2,000 pesos. Ikatatlo. 3,000. 3,000 pesos. Ikaapat. 4,000. 4,000 pesos kagang ikalima. 5,000 pesos. Diin ang 5,000 pesos. Ari na sa akon mga kamot. Ipanguyab danay. Bugnaw? Feeling ko mas bugnaw ipanguyab ang 5,000 pesos, Bombo Pons. Yes, ma'am. Tianhon mo na ang imo nga 5,000 pesos. Bakal ko bugas, Bukas. bakal sang Panginangnanon sulod balay. Oo. Ano pa Savings man iban. Wow! Mayo ni ang may savings, Bombo Pons. Kag syempre, additional nga mga entry. Ma'am, no? Oo, dugang pagid bakal POP naman. Yes. At sobre. Sobre! Dalagi na iya. Oo, dalagi na yan. Syempre, kay dapat nakasulod gid sa sobre. Di ba, ma'am? Oo. Okay. Tinalipay ka man, ma'am? Nalipay gid 5,000 na baton ko mo. Wow! Tikong 1,000 lang, be? Okay, mangyapon. Lipay gyapon. Grabe si ma'am, no? Sige, ma'am. Ang imo nga pasalamatan, ma'am. Kag syempre, pangagda sa atong mga tagpalamati nga magpasakop man. Una sa tanang salamat ko kay Lord kay tagana ko grasya sa sini nga adlaw. Kag kapasalamat ako sa Bombo Radio kag sa Star FM sa promo nga swerte sa Palengke 2024. Kag sa tanan nga mga sponsor kay nagabutan nga akon nga entry sa ika-5th draw sang swerte sa Palengke. Madamo gyud salamat. Kag sa tanan nga staff sang Bombo Radio salamat gid. Kag ginagda ko tanan nga tagpalamati man nga mag-intra man kamo sa promo sang Bombo niya Radio kag Star FM para kamo naman magdaog pareha sa akon. Wow! Congratulations! Favorite color mo, ma'am? Color ano? Pink. Pink? Pinsa ko color blue. Ako ya color blue ya kay Sanag. Yes, ma'am Cecilia. Congratulations! Ikaw na lang sa extra ha. Kabalo ka gid ni. Ang number 1 amo naman mo ha. Sige. 1, 2, 3, go! Basta Radio Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Yehey! Congratulations, Ma'am Maria Cecilia Polidario. Yes, ma'am. Congratulations kag halong papuli. Salamat.
Okay. Sige. Salamat, gid, no? Aton first prize winner, no? 5,000 pesos nga tumatingin kita mo bumiya. Basta listener gid sa Bombo Radio. Why na kinanglan tuduan, no? Perfect, gid. Sige. Karon naman ang iba na. Bombo Mia, salamat, gid. Yes, Bombo Pons live diri sa Studio B. Ini si Bombo Mia May Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Alright, sige. Salamat, gid. Kay Bombo Mia May Francisco, mga winners na to, no? So, iban karon naman, kami gitigana, kami itong ikog paging ilapdos karon sa ila. Wala pa sila kabot. Dira, joke lang. Sige, si Bombo may na karon masintensya sa ila daw. 15 minutos sa kaligad sa takna nga last dia sa agad sa aton siri nga pagpalagan. Standby na kamo masunod aton matawom nga drama ang misteryo sa kabuhi, once sa lab kag ang recuerdos. Lunes nga presentasyon petsa 19 sa bulan sa Agosto 2024. Ang inyo alaga si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upapod pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta.
Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research, ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo, ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayaras ang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa Atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprera sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbaruko isang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa
kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga Radyo Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radyo Bacolod. #1. Basta Radio Bombo. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. May nabatsyagan ako nga nagakamang sa likod ko. Samtang nga nagapanghabon ako sa akon lawas. Takpon ko, abi. Ari, ano ba lang? Ay! Ay! Tamang! Magwa ako diri sa kanyo! Diri ako matindog malapit sa kama ko. Sadi na siya. Nga wala na siya diri sa gwa sang banyo. Aber, mapalapit ako sa pertahan sang banyo. Kag manilag ako. Wala. Ang mayo pa. Malili ako. Hala. Wala na ang damang. Ay, bukas gali ang bintanilya sang banyo. Pasi kontra siya nag-agi pagwa niya. Ay, pasi kontra gid man siya nag-agi. Tapuson ko na lang ganing pagpaligo ko Kag kinahanglan nga dasigon ko. Kay basi bala kung magbalik pag ang damang, kag kamangan naman niya ako. Ang matuod. Wala gid man ako nahadlok sa mga damang o kung ano pa dira nga insekto. O galing, tukad ako nagituya sa iya. Kag nalainan ako, sang nabatsyagan ko nga, nagakamang siya sa likod ko. Kag sa nadumduman ko, hindi ini ang una nga kahigayunan nga nakaengkwentro ako sang damang. Dus ikatatlo na kabisis bala ini mo. Sang una, sa nakabugtaw ako nga nagatongtong ini sa agtang ko. Nahulog ini sa salog, sang nagbungkalas ako, kang nagbangon. Kag ang ikaduha, kaina sang nagapamahaw ako. Nakita ko ini sa akong tiilan.
daw nagahulat sang kahigayunan nga makapilit sa panit ko. Ginhandom ko siya nga lapakon, apa nakalikaw siya. Tapuson ko na lang gani ang pagpanghimos kay basi bala kon malate ako sa opisina. Nasalapay ko nga akon, Mag. Kag nahulogid kag nabuka. Uy, naano ka da, Maylin? Hey, ambot man gani, Nakibot ako, May nakita ako nga da mga nagakabit sa monitor sang computer ko. Buing, para damang gid lang. Day, kadako bala. Ote, sa diin na. Wala na. Ambot gani, kung sa diin na to nagkadto. Pero, Day, hindi lang bala kay makaisa ako nakasumalang sang damang sininga adlaw. Ha? Anong bot mo silingon? Ikaapat na ini. Ano? Pamati bala. Kay sugiran ko ikaw sang natabo halin sang pagbugtaw ko kaina. Hala? Kag pati diri? Hala ka, Day. May stalker ka nga damang? Pero, do ka weird, no? Basi may gusto nga mag-iwet sa imo? Ha? Ay, makahaladlok man naman. Oo, Maylin. Kag mahimo nga ginapangilala gid anay sang gusto sa manugiwit ang iya hiwitan. Para mahibalaan niya kung anong nga klase sang hiwit ang dapat niya nga buhaton. Kagang masami niya ginahimo nga instrument amo mga insekto. Mariabis ang langaw, tanga, kag damang. Hala? Tuod ka, Lex? Uwi. Abi mo, sunod sa mga tigulang. Sang una nga panahon, daw halos kapid na sa manugiwit ang mga insekto. Ilabi na gid ang mga damang. Kaya ang mga damang kuno among isa sa mga maalam nga mga insekto. Kag sa masami ko noon, nagasulod ang espiritu sa manugiwit sa insekto. Kag among pagbantay, kag pagkilala sang ilahiwitan. Uy, hala? May amo na gali? Oo. Kag luwas ko no sa pagpanilag sa mga tao nga hiliwitan nila. Ginakwaan ko no inis ang dugo, laway, buhok, o kung iban pa nga pwede nga magamit, batok sa diri. Ang tao nga ginapanilagan nila. Ay, hala? Kalain ba? Latuwabi ang panit mo nga may agis ang kagat sa damang? Anay ka. Ay, to wala man. Pabayi lang Kay pagpauli ko karon, usisaon kong bilog ko nga lawas. Wala na ako sang hapin sa bilog kong lawas. Samtang nagaatubang sa dako nga espeho. Karon, usisaon ko kung may makita ako nga agi sang kinagtan sang tamang sa lawas ko. Ay, salamat. Wala ako sang nakita nga kinagtan. Hala. Wala pala ako magsala sa duwa-duwa ako. Ang kasilingan ko nga si Chita. Hindi ayhan. Siya ang naghiwit sa akon. Nagaduda gid ako sa iya sina mo. Anay ka ba? Kay malili ako sa bintana. Hindi ko lang pagbuksan. Malili lang ako.
diri sa gihaw. Ay, 30 anyos pa lang siya. Apang kung tulukon mo, 50 anyos na siya. Kasuplada nga pagkapabayi. Kag pirmi lang ginabanpinan ang kilay niya. Kagang iya mga mata. Katalom kun manulok-tulok. Naghalin siya sa malayo nga lugar. Kag 3 ka bulan pa lang siya nga nagadayon sa balay sang kasilingan ko nga si Edna. Kay magpakaisa sila ko, no? Nagsugod ang akon pagduha-duha sa iya. Sang isa ka bes. Nakita ko siya. Samtang ara siya sa iya kwarto. Nagasuksok siya sang bayo nga itom. Kag may ginauyatan siya nga itom nga kandila. Ang ginbuhat ko, ginpatay ko ang suga. Kag ginkuha ko ang larga bista sang akon amay. Para nga makita ko, kid, sang husto ang mga hulag ni Chita, bisan ato siya sa malayo. Wala pa ako malipat sa nakita ko sadto. Nakita ko si Chita. May ginpagwa siya nga litrato. Kagintulok niya ini sang maayo. Hindi ko makita sang maayo ang laragway. Tungod nga nagasaot-saot si Chita. Samtang nga ginuyatan niya ini. Kag sa iya pihak nga kamot, may ginauyatan siya nga itom nga kandila. Makita ko. Doon nagkakanta siya. Ay, kaayuhon ko balang ginauyatan ko nga larga pista. Padakuon kong imahe. Hala. Si Chita. Nagatindog na siya sa tupang sang bintana. Kag nagatulog diri sa nahamtangan ko. Ay, maduko ako. Aragay. Agay-agay. Hindi. Nakabunggo pa ang hagtang ko. Aragay, kasakit ba? Hala, nakita yan ako niya. Kag kung matuod na, manughiwit siya. Ano yan ang buhato niya sa akon? Manughiwit gid pala si Chita. Hinalang ako nga ginkulpaan. Kag nga nga ginapanilagan niya ako. Hindi na ako maghulag ha. Kay basi bala kung makita ako ni Chita kung maghulag ako. Anay ka. Mahulat lang ako sa pila ka segundos. Kag amo ang pag-amat-amat butwa. Patay ng suga sa kwarto ni Chita. Ang mayo pa. Masuksok ako sang bayo pang tulog ko ah. Kag maghigda na. Hala. Ano ina? May nakita ako nga nagluluwa sa bintana ni Chita. Mga insekto? Hala, isa ka panong sa mga insekto. Hagsari-sari pa. May tanga, may buyog, may langaw. Kagato, naglupad sila palayo. Kag isa lang ang ila direksyon. Sa diin pala sila mapadulong? Sa diin?
sang todo? Sino ba na ito man? Daw dito nagahalin sa pihak nga black. Ay, magwa ako. Mangusisa ako. Ano? Hoday. Napatay si Elsie? Anong ginkamatya ni Yagi? Ay, ang buta. Bisan ako daw na hinalian man sini. Kanami pa kuno sang istorya niya kagabi. Apang hinali lang siya nga nakabatyag sa pagsakit sang iya tiyan. Tiyan, ulo. Kag, abi mo, girl. Amat-amat kuno nga nagdako ang iya tiyan. Ha? Oh, girl. Kaya nagsuka siya sa hinali. Kag, girl, makibot kagid ko anong ginsukan niya. Ano, Gi? Daw ginatos nga tanga, langaw, kag iban pang mga insekto. Oh, Diyos ko! Nagpadayon siya kuno sa pagsuka sa buhi nga insekto. Amo to nga ginhingagaw na lang siya dala sa ospital eh. Kag abi mo, girl, wala kuno nagapalayo ang mga insekto. Sa baylo, nagkapyot pagid sa nawong, kag sa lawas sini. Ay, hala! Makaluluoy man si Elsie. Silingani sang iba nato nga mga kasilingan. Basi ko nagan hiwitan siya. Ha? Kag sino man nabing mahiwit sa iya? Ay. Aton lang ini girl, ha? Pero, si Chita malang kuno ang nangin kaaway niya. Hala! Gani girl, hoy, kuidaw gid ha? Hindi kagin magpagig-away sa iya. Kaya mali naton. Basi kung bantong matod siya nga managhiwit sa ila. Daw gusto ko na nga i-report sa kapulisan ang nahibalaan ko. Apang nahadlok ako sa mahimo nga buhato ni Chita sa akon. Kag amo man sa pamilya ko. Kon pananglit, nga matuod gid man nga manughiwit siya. Kag sigurado, nga hindi man gihapon siya mag-ako. Kag dason, makaangkon pa sang malawig nga investigasyon ang kaso. Kag ang mahimo, nga antes pa mapamatbatan si Chita, malubong na tanan ang membro sang pamilya ko. Magabian sa dagrinyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon di sa aton palatuntungan. Mga misteryo sang gamu. Number 1 Basta Radio. Come on! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere.
Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. May init na balita at issue, tatalakayin, bubusisiin, susolusyonan ni Manoy. Manoy Wilbert Lee dito sa Ulat ni Manoy. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Sama-sama po nating ipagdasal ang kaligtasan ng ating mga kababayan na naninirahan at nagtatrabaho sa Lebanon at sa ibang panig ng daigdig. Gaya ng panawagan ng ating Philippine Embassy, habang operational pa ang airport doon, sana ay makauwi na agad ang ating mga kababayan dahil sa tensyon sa riyon. Ito ang mabigat na pasanin ng ating mga kababayang OFW. Sinusong nila at ng kanilang pamilya ang araw-araw na lungkot at pangamba sa kalagayan ng mga mahal sa buhay habang malayo sa isa't isa. Gusto natin lumikha ng maraming tiyak na trabaho sa sariling bayan para hindi na sa pilitan ang pangingibang bansa at pagkawalay sa pamilya. Tiyak na trabaho, gawin na natin. Hanggang sa susunod na ulat ni Manoy. Manoy Wilbert Lee. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani,
Nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutan ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress, apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health, mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat, ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa
isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabuli kagud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa ka handumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan Loren, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Sa tanan nga oras. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me.
Sa ikaduha nga kahigayunan, kintugyan ko kay Alejandro ang lawas ko. Mas gusto ko nga sulit-suliton ang pag-angko niya sa akon sang sa kay Artemio. Apang ano ini? Pagkatapos ang matamis nga tion nga nagpatunga sa amon, ari naman, nabatsyagan ko naman ang kabugnaw sa iya. Parehos ang natabo kagabi. Maathag nga akig siya. Kag disgusto ang makita ko sa iya mga mata. Gusto ko siya nga pamangkuton. Apang daw nagakunol ang akon dila. Nagbangon siya. Kagara, nagsuksok siya sa mga bayo niya, kagamon ang pantalo niya. Oo, okay. Kintawgan ko si attorney. Pag-inkonpermar ko sa iya kung bala. Nakuha na niya ang mga ginikanan sa balay ni Artemio. Ote, anong siling niya? Ara na bala sa luwas nga lugar ang mga ginikanan ko? Ginkonpermar niya sa akon. Nga ara na sila sa safe nga lugar. Ina lang o galing. Oh. Nabudlayan sila nga mapagwa sa mansyon ang mga tigulang. Tungod hindi sila makalusot sa gwardya. Ay, amo bala. Pero hindi ka magkabalaka. Wala sang malain nga matabo sa ila. Nasugilanan mo kuno si Mario? Ang katubo-tubo mo? Oo. Wala ka sang dapat nga kabalakan. Wala siya sang ginambal nga makaguba sang imo reputasyon. Oh. Sige. Magwa na ako, ha? Oh. Ato na siya. Reputasyon? Ano pa bala nga reputasyon ang nabilin sa akon? Samtang duha ka beses na nga gintugyan ko siyang kaugalingon ko. Apang sa pihak sina, wala ako nagbatsyag sa paghinulsol. Wala. Si Senyorito Alejandro. Nakita ko siya nga nagalantaw sang photo album nga daan sa salas. Palapitan ko siya. Wala diri si Senyor Artemio. Gani may kahigayunan ako nga makapakighambal sa iya. Na, amo na ini ang ginahulat ko nga tion. Senyorito Alejandro. Oh, nangusta? Oh. Mahimo ko bala ikaw nga mahambal? Bahin sa ano lang? Kukuan. Sa banta ko. Amo na ini ang tion. Agod mahibalaan mo ang kamatuoran. Ano nga kamatuoran nangusta? Hindi matuod nga ginbaligya ni Senyor Armando kay Senyor Artemio ang asyenda. Oh. Nga nakasining kasinanang. Kaysang mga tinion nga nagatagumatayo ng imo amay. Pilit siya nga ginpapirma ni Senyor Artemio sang isa ka kasulatan. Apang wala na ininabuhat sang imo amay. Gani ang thumb mark na lang ang nakuha ni Senyor Artemio. Ako ang saksi sang ginbuhat niya ato. Ako pa ganing ginpapanas niya sang indelible ink sa tudlo sang amay mo. Hindi ko man kuntani ato pagbuhaton. Apang ginpahog niya ako nga patsyon.
kung hindi ko pagkiputon ang baba ko. Sapat nga klase sang tigulang. Kag senyorito, siya man ang may kahimuan kung nga nahulog sa kabayo ang amay mo. Ano? Anong gitbuhat niya? Ginhagad niya sang adlaw nga ato ang imo amay, nga magkarira sila. Apang likom kay papa mo, antes pang amo nga karira. May ginhimo na siya nga tugalbong sa alagyan ni papa mo. Sang mahulog sa buho, nga natabunan sang mga hilamon ang tiil sang kabayo. Nadulaan na sang balanse ang amay mo, kag nahulog ini. Hindi. Nakatupagid sa dako nga bato ang ulo sini, nga ginbangdan sang iya kamatayon. Diyos ko. Naubusan sang dugo si Senyor Armando. Tungod wala niya inigindala sa ospital. Kag wala ako sang nahimo, senyorito. Tanan kami diri. Wala sang nahimo. Tungod sang tuman nga kahadlok nga gintanom ni Senyor Artemio sa amon kaisipan. Gani, nagapangayo ako sang patawad sa imo, senyorito. Patawad. Wala ka sang dapat nga pangayuan sang patawad sa ako ng husta. Tumala sa akong nga ginsugid mo sa ako ng kamaturan. Tub-tub subong. Wala ko ginahatagan sang kalinong. Sang kalag sang imo amay. Ginasukmatan niya ako. Gusto mang hindi na nang. Kundiin man si Papa Subong. Sigurado nga napatawad ka na niya sa pagsugid mo sa akon sang kamaturan. Ano subong ang ginaplano mo nga buhaton? Handa ka ba lang magtestigo bato kay Artemio na? Oh. Kinahanglan mo nga maghulag sang madasig. Antes makabalik si Senyor Artemio. Kaysa nagligad nga adlaw, nabatian ko siya nga kahambal ang isa sa tinahon niya. May malain siya nga plano batok sa imo. Antes niya mabuhat ina, madunot anay siya sa prisuhan. Oh, senyorito. Ginasiguro ko ina sa imo ng husta. Buhaton kong tanan para mabayaran niyang sala ang nabuhat niya kay Papa. Subunggid, magupod ka sa ako ng... Sa diin kita makadto. Makikita kita sa ako na abogado. Agod makapangayo kita sang bulig sa NBI. Ate, oo. Oo, senyorito. Maupod ako sa imo. Ato na si Alejandro kag sinang husta. Kag wala ako makahibalo kung husto ang desisyon ko nga magpabilin. Hindi ako gusto nga makamutik si Artemio. Tungod basi bala kun mapalagyuhan pa niyang sala niya. Subong nang inugpa uli ni Artemio diri sa asyenda. Ganing hulaton ko siya. Apang tuman nga kakulba ang ginabatyag ko.
Day Loren, bahanda na bala ako sang panyapon mo? Sige nang, balihog. Sige day. Mauna ako kaon. Sa sina, kung mag-abot gid man si Artemio, hindi na kinahanglan nga makig-atubang pa ako sa iya. Ato na si Loren sa kwarto niya. Nagpabukot na siya matapos nga makapanyapon. Ay, alas 7 naman inisang gabi mo. Uy, ari na guro si Senyor Artemio. Anay ka bala, kay buksan ko ang pertahan. Sa diyan si Justa. Ha? Kwan senyorito? May emergency kuno nga natabo sa iya hinablos. Gani nga naglakat siya nga wala makahulat sa imo, senyor. Si Alejandro. Nga wala ang salakyan niya sa garahe. Nagpasyudad man siya kuno, kay may importante siya nga buhaton dito. Si Loren. Sa diyan si Loren. Ato na siya sa iya kwarto, senyor. Sige. Gusto ko nga masolo si Loren sa mga gabi. Gani mahimo na kamo makapauli sa inyo mga pamilya. Magbalik na lang kamo buwas sa aga, ha? Kagambala si Ilyong nga gamiton ninyo ang silakyan. Ati, huo senyor, amo na ko. Ato na siya. Sa kahigayonan niya ni, hindi mo na ako mapalagyuhan, Loren. Masulod ako sa kwarto. Kaya may kuhaon ako. Ari ang latigo? Siguruhon ko nga mapuno sang labhag ang imulawas. Antes ko ikaw ang kunon, Loren. Anika, itilaw ko hanot sa kama ang latigo ngayon eh. Hindi ka na makapalagyo subong sa akong Loren. Hindi na. Loren, buksi ang portahan. Diyos ko, ari na siya. Kag sigurado, may kung makasulod siya, katapusan ko na. Loren, mahal ko. Buksi ang portahan niya ini. Hindi ako magsabat. Para nga pinsaro niya na nagkakatulog na ako. Loren! Buksi ang portahan! Ano to? May nabatian ako nga daw ginhampak niya sa pertahan. Diyos ko, kung tani, mabalik na lang siya sa kwarto niya. Isang bata pa ako. Nakabati ako sa sugilanon bahin kay Artemio. May nobya siya kuno nga kalaslo na lang sila. So nag-iso lang amo nga babayi. Kag mabas kog ang huring-huring nga nakita sa kadamaan nga madamo sang lagob ang lawas ang babayi. Sa naghalin ini sa asyenda. Kaginpatihan sang tanan
nga sadista si Artemio. Kag ina man ang rason kung nga ani nga nagapamatok ng akon iloy nga magpakasal ako sa iyo. Lauren! Sa tiyon nga hindi mo pagbuksan ang bertan nga ini, wasakon ko ini! Diyos ko. Diyos ko! Ay, nawasakin ang tartahan! Ginapabudlayan mo ako? Pero mas maayo. Tungod mas ginagalahan pagid ako. Hindi! Hindi ka magpalapit sa akon! Palayuay ako! Palayuay ako! Lauren, mahal ko. Hindi ko ikaw pagsakiton. Siguraduhon ko lang nga malipay ka sa buhaton ko sa imo. Diyos ko! Diyos ko! Diyutayan ako maigos ang latigo! Basta magsunod ka lang sa akong gusto. Hindi ka masakit, Lauren. Mahal ko. Hindi! Hindi ako yung magpasugot ang buhaton mo sa akon! Hindi! Madaligan ako! Mago ako dito sa kwarto! Nadakpan mo ang buko! Saliin ka makadto, ha? Saliin! Kanagin sa dagway niya! Demonyo siya nga nagangisi! Buhay ako! Ituklig ko siya! Hindi! Nabuyan ko ang buhok mo! Dira ka na! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga abihan, sundarin niyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Lauren, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Sa tanan nga oras. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini.
tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reaction.
reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsidera When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Higugma ako, o kon bayai ako. Sharing this moment together is what I hoped for. I've been waiting long enough, you know for sure. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Balangga ko nga anak. Diin na ako. Ari ka sa salas, mami. Gusto mo ba lang? Ay, hindi. Hindi lang, anay. Mapabili lang, anay, ko diri sa salas. Ba, may kapanoktok? Ako na lang mabukas ang perta. Ate, off down ko ikaw Adali. Mami, nakita ko ikaw kay na. Dito ka magaling sa grahe. Nagano ka dito? Nagabatsyag ako sa kamingaw. Hindi ko na makita ang auto. Ang ginasakyan ko, permi. Gani nga nagkanto ako dito. Kanagpaayos ang tulok. Ginalukan ko pagani ato Mami? Ay, hindi na ako makapadugay. Nagalayan ang akong buot. Kagluyag ko na lang nga mapatay. Mami? Ara, binagabot nga bisita. Ba? Tangkahibi si Harry? Kailan? Ay, si Daddy. Si Daddy kag si Vanessa. Naksidente. Ha? Ano nga naksidente? Naksidente sila. Nagsuot ang salakyan ni Vanessa sa idalom sa truck. Pag kinanglan niya, alsahona na yung salakyan, agad niya makuha dito sila sa idalom. Hindi. Sir, dali ka mo di saro mga alagad sila sang kasuguan. Mamangkot sila sa aton, partis ng tabo. Sir, amo ning akon, tiya siro. Kag ang akon nga pakaisa. Ay, di na si Arturo. Ngayon di ninyo siya kaupod. Hari? Nga nagkahibi ka. Anong natabo sa inyo? Mrs. Ining... Ikaw ang ginapamangkot ko. Di na siling ko si Arturo. Nga ay, hindi ninyo siya kaupod. May natabo pala sa iya? Si Daddy kag si Vanessa, patay na sila tiyahilin. Nakabunggong ila sa lakyan sa dako nga truck. Kag patay na sila. Napatay sila? Hindi ako magpati. Si Don Arturo Azul de Alba mapatay? Hindi ako magpati! Hindi! Hindi! Mami? Nagahiliwod ang yalawas, Kag
Oh, katululo yung laway. Ano nga tabo sa iloy mo? Ha, Arthur? Ginatake naman sa saya, kuyap. Amoy nang kakatabo siya. Sang una, nagamo man na siya. Sang makaibalo siya nga patay na nga ako na may. Ano ka? Kay dalong siya sa kwarto. Kinahanglan nga makapaway siya. Kinahanglan niya ang doktor. Ate, manawag ako sa doktor sir, may mo ba lang mapaligad lang anay ninyong pagpangusisa ninyo sa tiya namon? Kinahanglan niya subong ang doktor mo. Sige. Ugali na kami magbalik dire. Condolence na lang sa inyo. Kamusta na si Chay Ilen? Naglinong na siya. Kagsunod sa doktor. Mapahuway lang anay siya sa 2 ka bulan. Kag hindi dapat nga ipahanumdom siya nga tabo. Kaya makatrigger na mainasang iya, kuyap. Ano na bala karon ang matabo si ni Martin? Mapadayon ang pagpangusisa sang aksidente Apang napatay man tong driver sa truck. Kag sila nga duwa lang ang makapamatuod ko nanong natabo. Te subong wala na sang witness. Wala na sang witness nga matindog bahin sa aksidente nga to. Si Martin na subong ang ginatawag Don Martin Asol de Alba. Ang bago nga pangulo sa mga de Alba. Sunod siya, madamo ko no sang responsibilidad ang among mga ranggo. Apang batuno niya sa luyag niya kag sa hindi. Apang nga bala nga daw may nabatsyagan ako nga hindi amo. Kinhakos niya ako. Samtang wala man ako sang labot sa natabo kay Uncle Arturo kag kay Vanessa. Pareho ba lang ito may labot ako? Apang wala ako sa may naibalaan nga rason. Kung nga natabo ato, magwa ako. Makadto ako kay Hari. Nakaibalo ako nga sa subong. Hindi pa niya mabato na natabos ng hilamay. Magwa ko dito sa kwarto ni Mama. Oy, nagwa si Arthur. Oh, saved by the bell. Hindi na ako makahalin sa balay nga ini. Si Mary. Siya nagsulod nina. Maninlo siguro sa kwarto ko. Ma'am? Ma'am? Nagabugtaw ka na bala? Hindi ako magsasabat. Mabalik lang ko di karon ah. May kinahanglan ka bala, Mary? Ma'am? Nagabugtaw ka gali? Oo. Bago ko lang nakita nga nagatamod ka sa akon. Ano ang kinahanglan mo? Nagsiling si Martin nga tanawon ko ikaw. May mga pulis dito nga makighambal sa imo. Mga pulis na naman? Maano sila sa akon? Mangusisa sila sa natabong aksidente sa ilan ni Sir Arturo kag ni Vanessa. Sila nga ara na ako. Magwa na ako. Ate, oo ma'am ah. Oh. Nga ba lang hindi ako pag-untakan sa mga pulis nila. Hindi sila gihapon magpati. Nga wala ko sang labot sa natabo ang aksidente nga to.
Wala pa gihapon makapanaog si Tia Ellen. Kadtuhan ko na lang siya. At sige. Sige Arthur. Sugata to si mami mo. Mami! Mami! Ako ini! Ba? Wala siya nagkasabat? Masulod na lang ako Mami? Ba? Hindi! Si Mami? Nagaligid sa salog? Mami? Ba? Nagalalaway siya? Bago hindi siya makasugilanon? Mami? Hindi! Ginakuyab naman siya? Nabudlayan naman siya? Hakwatong ko sa siligtaan? Karon, ibutang ko ikaw diri, Mami, ha? Ara na. Napahigda ko na ikaw liwat, Mami. Sige, sige. Magpahuway ka na lang, anay diri. Pabayin na lang ang mga pulis nga to. Paibaloon ko na lang sila sa natabo sa imo. Naabtan ko si Mami sa iya kwarto nga nagaligid sa salog. Ginkuyap naman siya. Nagahandom na siyang magpanaog apang hindi madalas ang lawas niya. Hindi bali. Kadamo pa sang tion para dira. Kinanglan nga magpaway ana si Tia Ellen. Dausan o lang, no? Madamo na nga tinuig ang nagligad. Sugod sang matabo ang aksidente nga ato. Hasta subong, wala sang kasulbaran ang among nga krimen. Wala kuno sang witness mo. Kag si Ma'am Ellen, hasta subong, wala gyapon ma-interview sa mga pulis. Kay ti, ginaabot gyapon siya sang iya nga kuyap. Ano sa imo, Mary? Kuyap po ni Inisya? O kung nagapakuno-kuno lang siya nga ginakuyap? Hay, amo man gana inang napaligban ko mo. Pero, kada gani nga hambalan ang mga pulis, dayo niya kisi-kisi kag hindi na siya maghambal. Gani ato, ginpapahuway siya anay. Subong, isa ka bulan naman ang pahuway niya nga ginhatag sa iya. Mike? Oy! Art! Ikaw gali? Saan ka nakibalo nga nagpauli na ko? Nakita ko kayo kay ina nga nagalakat pa uli. Gani nagkanto ko dahil diri simo. O gani, kamusta na si Kari? Ati mayo man si Kari. Kag nagapadayon siya sa pagtuon bilang isa ka sekretarya. Kag kabati na lang kita pilakadlaw nga nagatrabaho na siya sa isa ka maayo nga kompanya sa syudad. Mike, mahimo ba lang isiling mo sa iya nga ginapangita ko siya? Abaw! Buhaton ko na, Meg. Ihambal ko na kay Kari. Kag Mike, nabaton ka na gali bilang trabahante dito sa isa ka factory? Oo. Nabaton ako dito. Kuna mo, hindi ka na magtrabaho diri? Kag hindi ka na magbalik? Ay, magbalik ko. Iman, ari man diri si nanay. Kinanglan nga, duawon ko man sila sa masami. Kag makita ay manggihapon kita liwat, Meg Arthur. Meg, hindi na ko magdugay, ha? Amo na ko. Sige, Mike. Ato na siya. Kaayo gid lang kay Mike. Madamo na siya sa lugar ng labutan. Samtang ako iya, wala gid. Ari lang gihapon ako diri.
Kag nagapadayon sa akong pagtuon. Kung makatapos na ako sa akong pagtuon, mahalin mo ako dire. Papasimpalad ako sa ibang lugar. Pareho kay Mike. Mahimo ba lang ang tatan mo ana yung ginapangwakal mong ina, mami? Wala ka sang ginabuhat. Kundi magsagad wakal parte sa imo buhaton parte kay Kari. Kung magpadayon ako sa pagpakikita sa iya. Ang gira malapit na. Kaya ikaw wala sang ginabuhat. Kundi ang plano mo nga buhaton bato kay Kari. Wala ako sang labot. Kung may gira nga gindeklarar ako wala. Mas interesado ako sa imo. Sang sa mga tao, nga wala sang iban nga handom. Kundi yung patyon ang pareho nila nga tao. Wala ka pa pala magkahangop kung ano ka para sa akon? Ikaw na lang ang nabilin para sa akon. Ang nabilin, agod may paglaom pa ako nga makatindog kag bangin bulahan sa pila ka adlaw para sa imo. Hindi ako magpasugot. Nga usikan mong kabuhi mo. Bangod lang sa isa ka babae nga sa bagsat. Hindi pagtawag nga bagsat si Kari, mami. Isa siya ka bagsat. Kag hindi ako pagambalis ang mo sina, ha? Magluwas nga wala ko sang bisan anong nga mahimo kundi para sa imo kayuhan. Ako ang imo iloy. Kag maayo pa nga mapatay ako sang sa usikan mo ang kabuhi mo sa isa ka babae nga sa bagsat. Tagliwaton ko sa pagsiling. Bagsat siya! Managhalin siya sa pamilya sang bagsat? Tanawang iloy niya. Kang iban pa nga tao sa pamilya niya. Inipabuhatang ginbuhat ni Mike kag ni Mary, ha? Si Mary estupida. Bisan pa nga maayong trabaho niya. Maayo lang nasang samot chat sa kagasta lang inadira. Makita man sa nawong niya nga tusos siya. Kada kay balo ako, nga nagabulig siya. Agod makita mo permi si Kari. Luyag niya nga ma-establish man ang iya kaugalingon sa balay nga ini. Hindi ka magpaminsar sang bisan anong, mami. Nakahibalo ka nga wala kita sang labot sa balay nga ini. Kung magpangasawa ko, hindi ako mag-star sa balay nga ini. Kag ikaw, mami, kung mag-abot ang adlaw nga mga asawa si Martin, amo man gihapon ang matabo sa imo. Kinahanglan nga manaog ka sa nahamtangan mo. Kag mangin isa ka nga housekeeper o kung maglayas ka sang lubos sa balay nga ini. Wala siya makambal sang bisan ano. Kag nakita ko nga daw nagawiit ang iyanawong. Bayaya ko! Apang ginapaandaman ko ikaw, ha? Mas pasulabihon ko nga mapatay ka sang sa mapuslan sang babae nga ina. Sharing this moment together is what I hoped for. I've been waiting long enough, you know for sure. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Palangga ko nga anak, Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Bombo Radio Philippines. Tutuloy na #1 sa drama. Sa Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Sa Radio Bombo! Gigan sa number. Ang hair loss